ako'y di na nakita. Nadama ko ang lungkot kapag wala ka. Ikaw ang tangi kong ligaya at pag-asa sa buhay na puno ng problema. Ikaw pa rin ang naiisip ko kahit wala ka sa Pag-iliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka pa sisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong banghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikit. Ang bituin at araw niya kailan pang may magdidilim. Lupa ng araw ng waro aming pagsikta, buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mga atin at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you
near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Malipayon nga adlaw, mga utod kagabihan ko kay Kristo. Sa gihapon, ululupod kita sa pagpamalandong sang pulong sang Dios sa karon nga adlaw sa kapiyastahan ni San Antonio de Padua, pari kag doktor sang simbahan. Ang baba sang maayo nga tawo nagasugid sang kaalam, kag ang iya dila nagahambal sing matarong. Ang kasuguan sang Dios ihara sa iya tagipusoon. Mga muyo kita. Ugamhanan kag walay katapusan nga Dios, imo ginhatag sa imo banwa si San Antonio de Padua bilang bantog nga manugwali kag manugbulig sa amon mga kinahanglanon. Paagi sa iya, tabangi kami agud magkabuhi kami, subong matutom nga mga Kristiyanos, kag mangintakos kami sang imo pagtatap sa tanan nga mga kalalatan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Mateo, Kapitulo 5, versikulo 38, tubtob 42. Dabatian ninyo ang ginsiling. Kung lukato niya ang imo mata, lukata man ang iya. Kag kung bingawon niya ang imong ipon, bingawa man ang iya. Pero karon nagasiling ako sa inyo, hindi kamo magtimalo sa nagabuhat sing malain sa inyo. Kung tampaon kamo sa imo tuo nga guya, itaya man ang imo pihak nga guya sa iya. Kung isumbong ka sa korte sa tuyo nga kuhaon niya ang imo bayo, ihatag sa iya, bisan pa ang imo kunop.
Kung piliton kaniya sa pagpasan sang iya karga, sing 1 ka kilometro, pasan na ini sang 2 ka kilometro. Kung may magpangayo sa imo, hatagi siya, kag kung may maghulam sa imo, pahulamas siya. Para sa aton pagpamalandong, kita pagaupdan ni Reverend Father Leonardo Eliazar, sang Society of St. Paul Iloilo, sa iya pagpaambit sa aton sang iya reflection sa Ebanghelyo sa sininga adlaw. Maayo kag may daiton nga aga, Father Pals. Mayong aga sa imo, Sister Ninya, kag subong man sa mga maukod naton nga tagpalamati sa sining bantog nga waragwagan ang Radyo Bombo. Sa liwat, ginaagda ko kamo sa pag-upod sa akon, sa pagpamalandong sa mga pulong sang Dios sa tulad nga kaagahon, sa ika-11 nga simana sang aton kalendaryo liturgiko. Ang mga pulong sang Dios sa ginbadbad sa aton ni San Mateo, Kapitulo 5, versikulo 38 tubtob 42. Ang Ebanghelyo nagasaysay sang dumaan nga hurubaton sa Biblia, ilabi na gid ang mabasa naton sa libro sang Exodo, Levitico kag Deuteronomio. Kag amo nga pinulungan nagasaad, mata sa mata, ngipon sa ngipon, an eye for an eye and a tooth for a tooth. Mabasahan naton ini sa bulawanon nga pahina sang Biblia, kay tungod sa itong unang panahon, isa ini kamaayo nga pagsulundan. Suno sa tao, isa ini kamaayo nga talaksan para sa handom sa pagtimalos kag subong man nagapahanumdum sa mga hukom kag sa mga katilingban mismo sang ila katungdanan sa pagpangapin sa ila mga katapo batok sa mga tao nga nagadaog-daog sa mga maluya kag mahuyang. Kung aton gid padalman ang pagpamalandong, mapintas kag kaharadlukan panumdumon ini nga mga pulong. You can just imagine mga utod kung ano ang itsura sang tao nga puro bulag kag bingawon nga masugalaw naton sa dalanon. Laban-laban, base magkuripas kita dalagan sa kahadlok. Pero may katuyuan man ang ini nga mga pulong, agod malikawan ang sobra nga pagtimalos. Kay tungod, the principle of justice is that punishment should be proportionate to the crime. Gani mga utod, sa pag-abot ni Kristo, hinay-hinay niya kagin paintiende sa mga tao ang amo nga kasuguan sa daan nga kasulatan. Hindi buot ni Jesus nga magtukod sa isa ka banwa sang Dios nga dumot kaakig kag pagtimalos ang nagaluntad kag nagahari sa kasing-kasing sang katawan. Amo nga siya nagsiling sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 13, versikulo 34, isa ka bag-o nga kasuguan ang ginhatag ko sa inyo, maghigugmaanay kamo subong nga ako nagahigugma sa inyo. Sa amuman nga bagay, maghigugmaanay kamo. Medyo mabudlay inisundod sa kultura sa mga tao nga iba ang naandan. Bisan tulad sa aton panahon, nadamo nakita sang nasaksihan nga istorya sang pangbungkag sang relasyon kag panimalay tungod sa indi pagintindihanay. Inaway sa lupa, inaway sa manggad nga panublion, inaway sa mag-asawa sa ila mga ugangan, pati na ang mga ugangan kontra sa ila mga manugang. Madamo pa nga kutso-kutso kag sunggudanay. Gani, nagsugpon pagid si Jesus, hindi ninyo pagsupakon sang kalain ang kalain. Ginalaygayan kita ni Jesus sa pagpalapit sa aton kaaway.
Matandaan naton nga sa una nga libro ni Pedro, Kapitulo 3, versikulo 9, ini nagasiling, dili ninyo pagbalusi sang malain ang malain nga nahimo. Ukon ang pagyugata, kundi sa baylo, balusi ninyo sing pagkamaayo, kaysa sini ginatawag kamo agud magpanubli ninyo ang pagkamaayo. Diri makita naton nga si Jesus nagaagubay sa aton pasaka sa isa ka mataas nga lintang sang kinabuhi. Bayaan naton ang daan kag napukan naton nga pagkahintang tungod sang sala, kag magasaka kita sa lintang nga magadala sa aton sa atubangan sang maluluyon nga gugma ni Jesus. Ginpakita ni Jesus ang tanan niya nga gintudlo sa aton, paagi sa iya kinabuhi, tubtob ang iya kamatayon dito sa ibabaw sang krus. Ang pinal nga larawan kag prinsipyo ni Jesus kung sa diin napundar ang iya mga gintudlo na base sa prinsipyo sang gugma. Ang Levitico Kapitulo 19, versikulo 18 nagasiling, dili kamo magtimalos ukon magupot sang malain nga buot batok sa inyo kasimanwa, kundi higugmaan ninyo ang inyo isig katao, subong sang inyo kaugalingon, ako si Yahweh. Magpanggas kita sang gugma, agud gugma man ang aton anihon. Si San Francisco nagasiling, Lord, make me an instrument of your love. Where there is hatred, let me sow love. Kanami sini nga panalambiton mga utod ko kay Kristo, mabudlay ko tanawon, pero kung aton inibuhaton sa grasya sang Dios, matuman naton ang handom ni Kristo, maghigugmaanay kamo, subong ako nagahigugma sa inyo. Gani mga utod, kamay nga ining matamis kag malumi nga pulong ni Kristo, amo man ang magpahumok sa mga dumot nga aton ginahuptan sa aton tagipusoon. Pagi sini magapangabuhi kita nga puno sang paghidait kag kalinaw. Sa liwat, madamo gid nga salamat sa inyo pagbuylog sa akon sa pagpamalandong sa mga pulong sang Dios sa sini nga kaagahon. Kabay ang Dios nga maluluyon kag puno sang gugma, magabindisyon sa aton nga tanan. Amen. Madamo gid nga salamat Father Pal sa pagpadalong pagyed sang amon pag-intyende sa mensahe sang pulong sang Dios paagi sa imo pagpaambit sa amon tanan sang imo reflection na hanungod diri. Kabay man nga masabat naton tanan ang pagpanghangkat sang pulong sang Dios nga ihatag ang pagpakiguli sa baylo sang pagsupak, disiplina sa kaugalingon, sa baylo sang pagkahakog, kag kamatuuran sa baylo sang indi pagkamatinuoron. Hasta sa madason Father Pals, and please stay safe. Para sa mga gusto makig-angot sa mga kaparian kag brothers sang Society of St. Paul, mahimo ninyo sila makontak paagi sa ila FB page, St. Paul's Iloilo. O kon makig-angot sa sining address, Society of St. Paul, Aganan, Pavia, Iloilo. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid kinapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod, Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street,
5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa inadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Suno diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals,
fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults.
Apang dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao. Oras sa Bombo Radyo
Philippines Standard Time. 36 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4 Saga. Mga Pilipinas, may nga Western Visayas, Siyudad San Bacolod, Provincia sa Negros Occidental. Welcome na sa ato niya nga palatuntunan. Dirigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Subong sa ato niya nga mga kabombo. Lunes naman kita sa karon nga adlaw banwa pet sa karasig lang sa mga inadlaw nato, no? Pet sa 13 na kita sa bulan sang Hunyo tuig 2022. Kag sa gihapon, ako ang inyo alagad Bombo Ann Sindol Sorilia. Updi naman ninyo kami na tubtoble sa isang takna. Subong yang aga sa pagdrong sa inyo sa pila ka marigang panguna. Mga mainit na balita local, national, kag international. Subong man mga balita sa sports kag mga balita nagikan sa patag sing entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdulong sa mga balita sa inyo subong aga ang atong mga Bombo Patrol reporters sa field. Subong man ton mga Bombo volunteers kag Bombo correspondents. So nabala pila ka marigang panguna nga mga balita ato niya nga tutukan sa subong iyang aga mga top stories of the day nga ato niya nga diskusyonan. Playa ka mga marigang panguna nga mga balita ato niya nga paghahatagan sa pagtamod subong sining Lunes naman edisyon sang aton iya nga palatuntunan. Una kita sa mga nagapanguna nga mga balita lokal sa subong iya nga aga aton iya nga diskusyonan. Ang Independence Day celebration kahapon nga ginapatigayon driyas aton sa may Siyudad San Bacolod kung sa rin ang dinapit nga bisita amo si Secretary Salvador Panelo. Samtang sabahin naman iya sang probinsya sang Negros Occidental sa sining ginapatigayon man nga ikaw 124th nga end observance ang Independence Day, no? So ika-124 katuig naton kahapon ni adlaw, no? Nga kahilwayan sa pungsod Pilipinas. Kag subuman sa ato niya nga mga kabong sa dugang patya nga mga nagapanguna nga mga balita nga ato niya nga tutukan ibaloon man ato, no? Dugang investigasyon sa aton iya nga mga katapo sa kapulisan sining natabo nga pagtiro patay naman, no? Sining isa ka 30 anyos kasi si Gestoni Sabare sa natabo ini kahapon, no? Sang gabi. So hibaloon nato ng pinaka-latest nga investigation. Sino ang suspetsado dire? Aton iyang mga kabombo. Kagdugang pa nga mga balita, kahapon, ang Department of Labor and Employment sa kadungan man sa ika-124 nga Independence Day celebration, tinagpatigayon sang Kalayaan Job Fair, no? Ang dole kung sa din tinagparticipate kita, no? Ang Bombo Radio Philippines kung sa din may mga naglabot tanan sa 16 iya ka mga aplikante ang nag-apply iya sa Bombo kag sa iban pa dito nagdangat sa 104 ang ginhire gilayon, no? Sa mga ila gina-applyan nga mga kumpanya nga nag-participate iya mga kabinan sa jobs fair. So sige, no? So kadamo-damo sa mga nag-participate nga mga nagapangita sang trabaho. Alright, sige. So initaran, no, ang aton iyang diskusyonan samtang kita ang nagapangalagad sa subong iyang aga. Trigid lamang sa aton iyang aparatuntunan sa Bombo Report sa first edition. Subong kamusta mo dira Lunes kita nga adlaw pet sa 13 kita hambal ko na gani sa bulan sang Hunyo. Tuig 2022. So
kadasig lang sa mga inadlaw naton sa mga kauturan naton subong naga-monitor sa aton sa 630 kHz sa inyo siningatag sa iya ka mga radio dial o nagaupod sa aton iya mga kabinan sa Facebook Live sa Bombo Radyo Bacolod. No, nagapariser na subong o nagaupod man sa aton iya mga kabinan sa YouTube, no? Sa YouTube account sa Bombo Radyo Bacolod. Okay, sige, no? Sa mga utod naton, aga pa din nagamalataga, pa nagabulugtaw, nagapangapi na. Iba naginaparisan sang pandesal, iban subong duway na nagapare sa pandesal, nagmahal ang pandesal, mahal ang harina ta subong, no? Sa aton iya nga mga kabombo. Kaga sa aton iya nga mga kautor na bitch, keron ta naman iya subong iya nga aga, no? Naibaluan naton nga te syempre parayon iya nga nagasaka ang produktong petrolyo kung magnubo man to man kajutay pero kung magsaka sus puwerte ang pagsaka. Syempre amo ning ginambal naton iya mga kabilan sa aton nga mga kauturan miyara gid na sang domino effect. So ang ginakpare sa kape nga tinapay kon pandesal every morning. So ibaloon naman nato ng presyohan na sinasubong iyang aga, no? Sa mga kauturan ta, karabanan sa ato nagapainit-init na isang tiyan antes kita magpadulong sa aton iyang mga trabaho. Mga utod naton iyang mga remedyo general. Iba naton yung mga kauturan, no? Ara sa kaumhano, ginagaserbe na ning alarm clock ang aton iyang palatuntunan. Kaya pag abot na ya alas 4, amat-amat na bangon, iban gani as early as 2 a.m., 3 a.m. nagabulog daw na, no? Mga kauturan naton sa mga mangingisda, mga manguma, mga kasabayan naton every morning, mga utod nga mga mga security guards, mga drivers, no? Sa mga kauturan naton sa mga panimalay, mga kabulig iya sa mga panimalay, no? Kag subong man sa mga utod naton nga kinahanglan sa mga amay o iloy sa proyek nga kinahanglan aga pa ni magmalata, aga pa magbulugtaw sa saliwat bugtaw na bangon na 44 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga. Karon, no, diri sa aton man nga palatuntunan, mangina kaupod man nato ng aton iyang bombo correspondent direkta dito iya sa may New Zealand, si Sir Tide Drogasyon. Kabalo ka, dito sa New Zealand, si Sir Tide, dira siya nagatrabaho nibla sa pier, no? So, meaning, inabot lang na dito, mga shipment, no? Tanan, nga nagasulod dito iya sa may New Zealand. May hibaloon ta naman ang pila iya sa mga obserbasyon, no? Sa aton iya nga mga kauturan kaga sa aton iya nga mga kabombo, no? Kag diri sa aton iya nga pangalagad sa subong iya nga aga, no? So kabalo ka ang sa aton iya nga mga kabombo subong yung aga. Sige, dugay mga kaupod na nato, no? Si Sir Tide Drogasyon. Sige, pero subong iya nga anay sa aton nga mga kauturan, chikero naton ang aton iya nga palibot sa syudad sang Bacolod. Subong iya nga aga. Una nga hugnat sa balita sang patrol ni Bombo Gracelyn Lobaton. Kamusta, no? Sa aton nga mga kauturan, anong aton iya nga sitwasyon subong diri sa may palibot naton sa syudad sa Bacolod. Lunes na Lunes! Amalta na gani, may mga trabaho kita, may mga obligasyon kita aga pa, may mga obligasyon kita temprano pa. Subuktaw na, bangon na! 45 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga. Sige, no? Sa mga utod nato, mga call center agents niti, matamat palang galing nagapinauli sa ilas ng mga puluyan, no? Iba niya ti, matamat na kadto iya sa mga trabaho, no? Sa mga kauturan nato ng mga market vendors yati, syempre especially yung Libertad as early as 2 a.m. no? Iba nato yung mga kauturan nakapanindahan na gani kay subong niya nagaamat-amat na ni sa pagluto, no? Pero subong kamustahon nato ng sitwasyon naton sa palibot syudad sa Bacolod. Chikero nato ng unang hugnat sa balita sang patrol ni Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Grace, sa report, no? Chikero naton sa aton iya nga mga kabombo. Ang aton iya nga
palibot riya sa may syudad sa Bacolod. So kung kinanglano naton yung magmataaga pa, temprano pa, sa diwat dapat nakahimos na kita, no? Hindi ta gusto maabtan iya sang traffic, hindi iway kita nagasako-sako. Amo ni lang ginhambal sa ato niyang mga katigulangan, early bird catches the worm. So kung temprano ka pa nagamata, temprano ka pa imo iya nagabudugtaw, syempre damo pa iya ang imo nga maggiho sa isa ka adlaw. No? Damo pa ang imo sining maghiho sa isa iya ka adlaw rather than amo ning nambal sa mga katigulangan tanga di kinahanglan hindi ka masilakan sang adlaw, no? So importante gid ina siya. Okay, sige, 47 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga. Ang balta na gani sa mga kabombo naton, sa mga motorista naton, medyo relax lang, no? Sa pagmaneho sa aton niyang mga salakyan, kung medyo dulom-dulom pang dalan, easy lang. Amo ning ginambal nga mas maayo temprano kasi sinakadtuan ta para hindi kita magsako-sako or hindi kita iya nga magdali-dali. Na? So kay Chris, amo nang kabangdanan or amo nang tunaan sang disgrasya iya mga kaminan sa dalanon. So that is why importante temprano pa kita iya magmata. So kamusta ang sitwasyon naton Drea sa may palibot sa syudad sa Bacolod? Chekero naton. Una nga hugnat sa balita sa patrol ni Bombo Grace Lindobaton. Bombo Grace, good morning. Bomboan, good morning. Lunes nga adlaw, lagi kita subong sa Barangay 12 syudad sang Bacolod. Bomboan, sa likod ko mayari diri nga kapihan, no? Kon pwestohan, lang pwede ka kaon tambay-tambay aga pa. Sino mo nagkape? Yes, Bomboan. Oo. As early as? As early as mga 2 or 3 a.m. Bomboan. Aran dis la permi. No? Ari, ang ila sa niya nga ginahimo diri, amo ang mga pangapi. No? Kag sa tabok sa ni Bomboan, may ari diri sang baligyan, sang pandesal. Sakto, gid, no? Pares sa kape, no? Mainit. Nagatabo ka, nailans na gali? Oo, tabo ka, nailang gid Bomboan. Kag, sa tupad ko, may ari diri, no? Sang kaupod taman na gidagay, Bomboan, no? Sa hatag man sa information sa pauturan regarding din, no? Sa sining pagbaligya man sa tinapay, especially ang ginabakal gid pirmi sa tumakturan ang pandesal. No? So Bomboan, before sana, subong daan, mahal na gid ang presyo ng gasolina. Kasunod ang mga nagapangunat ang balaklon, no? Nagamahal man, isa ang harina. So, ang harina nga, main ingredient, no? Sang tinapay, no? Kung paghimo sang tinapay. So, ligad gani nga, adlaw, gigpaan, taman sang pahayag dari ang Department of the Trade and Industry, si Ma'am Rachel Pable Bomboan. So according sa iya, wala man pagtaas ang tinapay, but natawag na iya kung naton karon sang information dari sa nagabaligya sa pandesal kung nagmahal ya ang pabaligya ya kay ni siya nga baligya ka cart pala Bomboan. Cart lang siya ya sa tabok sandalan, no? Yes, sandiin lang siya siguro Bomboan mga baligya, pero according sa iya, permit siya. So, Bomboan, aton makaupod, no, ang aton nga utod. Nga si Sir Edsan Adoracion, ang gabaligya diri sa pandesal sa Mambulok ng area, no, sa Barangay 12. Okay. Good morning, Sir Edsan. Kapunta si Bomboan, si Bombo Grace. Good morning. Kamusta man ang pagbaligya diri? Aga ka pa, temprano pa. Oo. Aga ko kay para mamatamata ng pandesal. Tamo ka na sa naluto, oh. Fresh na eh. Oo. Mga pila man ang naluto mo? Mga ng 30 ka plain ang cheese 20. Okay. 20 ka plansa. Oo. Kamusta man ang benta? Okay lang man Kung sako, dako man ang benta, pero kung di sako, hindi man dako. Adlad lang kagibig nga gabaligya. Oo. Dili lang nga area. Sa iba niya? Kung kung napon sa Talisay. Talisay City? Okay. Aryo, tungod nga, pero may kadi gabaligya, pero may man taga, gawin, tas ang okay lang, magsadako man.
Pero may dako, no? Oo. Ari, nagamahal ko nung harina. Kamusta man? Apektado ta? Hindi man kay kung magmahal ang harina, gina-adjust naman sa slice. Sa kadakuan sa pandesal. Why siya nagabuhin, sa presyo, pero sa size, no? Tsak ko Yes. na notice na Bombo. Grace, sa una, magbakal, tagpila ganing pandesal, subong? Tagpila gani, danay, ang pandesal. Ang plain tag 2, ang may cheese tag 5. Okay. Mabaligyan, danay sa sir, no? Sige, mabaligyan na si sir. Insakto na, Yes. Bombo Grace, dumduman mo sa una, dudulo-dalag ko pang mga pandesal. Subong, ahay, hindi na siya. Ano na siya? Movable ning iya nga ginabaligyaan? Yes, Bamboan. No, ano siya, tricycle bala. Tapos dira siya ga kuwanti ka nami man, no? Ti mga kauturan, tama bakal gina iya Bombo Grace ang pandesal mo? Yes, si nanay, aga pa nagbakal sa pandesal. Pares sa kape nanay na? Oo, pares ko na sa kape, ang nanay. Are. Kaya Bamboan, meron may gini siya, actually permi ko sa Malabian, noong hapon sa Talisay City. Sorry, balik taliwat kay Sir Edson. Tagpilagay pandesal, sir? Tag 2 ang plain, ang may cheese tag 5. Ano ang pinakabakal? Ang plain kay barato. Tag 2 lang. Ang may cheese na, namit man na. Namit, depende kay kung may ara man nga nasumudan sa cheese. Kay depende sa magbakal. Lagi na Bamboan, nakatilaw na ko, no? Nagbakal ko. Nagbakal ka? Namit? Namit, Di ba kay mainit pa? pesos lang iya, gina-adjust ya lang sa size? Yes, Bamboan, according kay Sir Edson kagina, ina-adjust ya lang sa size. Say, kung magpasaka presyo, makutunta ko kung nga, wala sila pasaka, no? Kay usually, Wait, ay mga pandesal na... nga... ang pandesal, ho? Damo, gitsa gali, no? Nagahapit sa iya magbakal pandesal? Yes, kalabanan Bamboan, may duty bala kong aga. Mga pila na di ka bilog nga persona ang nagkadto ng bakal nga padulong sa ila sining mga olobrahan Bamboan. Kay nami, no? Init pa mo, no? Namit gid siya nga kanon samtang nagapadulong kasi mo nga working area or working place Bamboan. O si Sir naka-helmet pa gani. Di makadto si Sir, pauli kung pakadto sa trabaho. Ang iban Bamboan, wala ako kabalo kung papuli na sila. Aring ang mga nagbakal, padulong sa ilang obrahan. Mo, kadamo, ang isa Si Sir morning. Ang isa may bit-bit pa nga tasa, Bombo Grace, si Paris na sa kape. Yes, kape gitong unod sang tasa Bamboan, Paris gid sa pandesal. Balik taliwat Bamboan kay bakal gid di mo sa ko. Ano oras si Sir ga pwesto? Ano oras ka Sir ga pwesto, sir? Kung makabugta ako alas 3, makalabot ko siguro alas 4, kaya biyahe pa lang. Biyahe pa mga tunga sa oras. Nagadiin ka gid Sir ha? Mandalagan active. Mandalagan. Siya gid ni gamasa, ne? Ikaw gid ni gamasa? Hindi, gaano naman ako kabaligya. Kabaligya ka lang. Sino tag-iya sini? Si Ado. Tapos Ado. Ha? Si Ado. Si Ado. Sige na, Bamboan, medyo kagapot sang nagalabay. Si Ado? Ano na si Ado? Ano mo na siya? Wala, lang, busing lang. Damo ni iya nga mga cart. Mga kuan, dire sa Bacolod, sa Victoria, sa mga 3. Nagdamo man isang mga bloke bala, mga kabaligya. Oo. Tinapay lang tanan. Oo, pandesal. Pandesal lang gitanan. Sang pandesal, wala man. Basta pandesal lang. Ano pangalan sa pandesal ta, sir? Malunggay. Malunggay pandesal, rolling. Amo na siyang malunggay, Bombo Grace, namit na. Yes. Rolling malunggay pandesal Bamboan. Oo. Diba? Namit ang sabor. Yes, mabatsagan mo gitang malunggay Bamboan, no? Mga 60% iron na daan ginadala sang malunggay, no? Kag bakal gid ang klase sang pandesal nga may balunggay Bamboan, no? Kag ni God, 2 man to ka pesos ang presyo subong nga mo man. Di ang inyo ni nga size ni sang pandesal subong, ano ni kamusta? Okay lang man, hindi malugi bala, hindi man yan. Saktuan lang, ang makabaka lang man maka-afford naman ang tao. Oo. Pila man ang kita sa isa ka adlaw? Ang sa binta, sobra 5,000. Wow. 5,000? Hasta ano oras? Hasta ano na oras? Depende kay kung bakla na gid mga alas 8:30 wala na. Pero gapuli gid kami mga limit ginamon la alas 9.
Dili sa aga. Tapos, 5,000. the following morning naman. Yes, pagka morning naman maresyo. Oo. Pero kung sa hapon, baligyaman, talisay. Okay. Pisa, Sa no? Talisay, kag diri, combine na 5,000 na tanan. Hindi sa talisay, ga sobra 3,000. Diri sobra 3,000. Ga 3,500. Diri sa pwesto mo, 5,000 na di. Sobra. Tika diri ka pwesto mo. Kaya damo tao. Actually, hindi man ko di, nauna, nagpulos naman ko kami nagalin, di ba? Namabaan. Nasaan o siya nagsugod baligya? Dali lang ibang baano kay Mega Bakal pa. Oo, damo gid sa bakal. Kaya ang tubang niya dira Bombo Grace kapihan. Yes, So, kapihan, mamuan. Ang mga drivers, syempre hindi pa nakapamahaw kun aga, mapandisal kag makape kung kape lang do masakit mo, di ba? Do mahilab tiyan mo kinanglan may unon. Kinanglan may pares gid bambaan ang kape kay para nga hindi maghilab ang tiyan mo. Kay kung kape lang mamuan ti ang iba niya gabat siya gid na, no? Mas nami nga may pares. Amo ning pinaka the best nga pares sa kape bambuan mo ang malunggay pandesal sa tubangan din nila. Ano na siya subong ang pandesal nga malunggay bla tapos mainit-init ipares mo sa kape baote ka sa sampat gid sina. Di ako bambuan, ang ladlaw gabakal man ko pandesal. Actually. Oo. Lain galing akong pares, hindi kape. Ano? No, aras kaldo. Aras kaldo? Oo. Kundi busog gid. Yes, busog gid, no? Kay para may energy sa Yes. aton nga obra bambuan. So, alin sang pagbakal ko diri, ligad nga mga tuig pa, duwa lang gid ka pesos bambuan ang presyo sa Suki mo si sir. balunggay. Suko ya kagali. Yes. Kaya mo na pamuan kapag kagina na Sir Edsan, gabari na siya sa size na lang or Oo. sa size na adjust, no? Adjust lang Kaso sila nga, sa size. nga magsaka ang presyo sa harina. Kabalo So, ka, mga Bombo pandesal na Grace, pamuan na. aside sa harina, ang ining wet pagid bala, kundi ingredients man isang tinapay, ingredient man eh. Ang number one nga exporters, ang ginakwaan tabla, ang Russia, kag ang Yes. Ukraine, gid gali, no? So that is Oo. why nga affected gid. Amo na siya. Si baloon tanakaro kay Sir Tide kay ato to nagainabot lang to gani sa ila sa Switzerland pero sa New Zealand pero timantong usik. Anyway, balik ina-adra anay kay Sir. Si Sir ano ni nang ano ni gani pila nakbulan ni plak tidoig na ni siya nga nagabaligya sini. So, kay according kay Sir Edsan, kagina bambuan, nagbulos pa lang din siya ko, no? So, kasi mga binulan na. Sir, mga pila kayo bulan, sir? Mga 3 pa lang ang semana. 3 weeks. 3 pala kasi mana gani bambuan. Ano Ano sagad na sa iya, no? Kita taman, no? Nga dati Pila siya na edad ni mag-iyo. Sir? Ang cheese bala karon mamuan, i-try ko. Pila Ang nang edad cheese ni Sir nila. Bombo Grace? Yes, bamuan. Pila na edad ni Sir? Pila tang edad to, sir? 20. 20 pa lang, 20 anyos si Sir Edsan, mamuan. Ti amo ning iya nga trabaho, ano ni gani aside sa ano ni before siya nag-ubra sa pandesal, diin siya nagtrabaho. Diin ka ligad nag-obra, sir? Sa sa amon lang man, baligya, chicken joy. Do amo na Sa ni ila gali ko, no? iya. Aligya chicken joy, mamuan. So single pa? I hope so. Single ka pa, sir? Take it. Ay, take it. Take it, mamuan. Malakata. May asawa na? May asawa ka na, sir? Ay, wala pa. Ano pa lang? girlfriend. Kasintahan. Gusto Tagalog. Ti amo ning pababa. kuan Bombo Grace, amo ning nagabaka-baka siya baligya, amo ne. Oo, okay. Siguro, unahan niya pa ako ni pakasal. Pakasal ka na, sir? Wala pa plano. Oh, wala pa plano. Miga-miga lang tanay, Oo, So at least inablang nagabakas, nagahimakas Bombo Grace. Sakto ginawa mo, ang tao Isang kay pandemic, duwain isla nakagiho, why siya nakabaligya. Sa warrior ka magano ba? Sang lockdown bla kita nga taas ang alert level naton, why siya nagabaligya, Sang lockdown, sir, nga tiyempo, nagabaligya ka. Sang pandesal. Nagabaligya sila. Oo, nasugdan lang ni nga pangani nga mo ni sa lockdown. Okay, nasugdan lang ning amo ning nga business bambuan nga nagalagaw gidya sang pag-lockdown.
down, no? Business, to, near to people na lang pambuan. Kaya hindi kagwa mga tao. So, amo na. Kasako sa iya Bombo Grace, no? At least nakitaan ta do ka sako ginsang binaklanay. So amo na gali ang ila nga diskarte kung magmahal man ang mga ingredients, ang harina, ang wet na or nano dira ga-adjust lang gid sa size, no? Yes. Hindi sa presyo. Yes, bambuan. But wala man siya ga-kompromiso ang sabor bala. Okay, amo man sa Japon, no? Kaya ikaw na tistingan mo gid, no, ang sabor. Yes. Medyo may pa na bambuan, magkagat-kad o ka-crispy wala gagamay. Bawo ka namit, no? Kadamo-damo sang nagabakal dira ho. Oo. Tay baklan ta ka bambuan. Oo, sige be. Sige Si Bombo, si Bombo Lito, di ba niya, do ka namit pandesal. Duga paabot na lang man kami maghambal ka nga mabakal ko din. Mabakal na tayo bambuan. Dugangan taning binta ni Sir Edson. Okay, lapit na lang maurot, mga niniguro, malabotan, last Bombo Lito, si Bombo ano kaning upod ta? Ano Bombo Grace? Hindi niguro malabotan last size bambuan or last sheet. Oo, tikinanglan makingagaw ka bakal? Yes, bambuan. Binlan ko na ni Sir Edson. Sir, binli ko ha. Oo. Oo, si Bombo Michael nga dani nga ulatin na sa pandesal mo ho. Ay, aba. Kinanglan pa pandesalan mo gid sa mga agaya. Di ba la Mike? Kadlaw siya ho. Init pa ni. Parehos ang init sa paigugma ko simo. Dali pandesal si Bombo Michael ang special ha. Bombo Grace? Yes, bambuan. May special na nga ingredient nga hadala halin man sa akon. Delivery with love na. Yes, with love. Basta si Bombo Grace with love na yan. Okay, timayo man naming baligyan na isang pandesal subong at least no Yes. makitanta nga makauturan taga Binakal amo ni despite the fact nga daw kapigado gid sa aton iya nga sitwasyon. Bombo Grace, salamat gid. Yes, love diri sa Barangay 12. Ini si Bombo Grace din na nag-report para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod sa radyo. Bombo! Salamat sa kay Bombo Gracelyn Lobaton sa unang hugnat sa balita sang patrol gindaron sa aton subong yang aga puwerteng binaklanay sang pandesal no puwertek sako no? So pero pagbalik naton diskusyonan ta bala kay ang ining wet bala aside sa harina ginambal ti gamahal man ang ginakwaan naton sini no ang gidya ang Russia kag ang Ukraine no sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo sila na ang number 1 producer no so diskusyonan ta kay dito sa New Zealand perting shipment pero tong obserbasyon no ni Sir Tide sa aton iya nga mga kabombo sa aton lang nga pagpanumbalik dahil kita standby. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang Okay, sige. Balik na sa ato niyang aparatuntunan. Dirigid lamang sa Bombo Report sa first edition kag parayon ninyo kaupod subong iyang aga Bombo and Sindol Sorilla. Sa ato niyang mga kauturan kay sa ato niyang mga kabombo, no, sa mga dapat, no, magmata aga pa, temprano pa, bugtaw na, bango na. 9 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 5 saga. Mawili kita sang tulog or mawili kita sang bulubariko sa dapat aga pagid kita yang magmalataga pa nagabulugtaw ibang mga kauturan ho, balta na gani nagapangapi na. Kinaparisan sang pandesal. No? Or kung aga pa kita magmatati, syempre kinanglan ng kape ta may pares gid para may unod gid ang aton iyang atyan. Or para nga do hindi magsakit ang aton iyang atyan. Mo ang pinaka-importante sa tanan. So kadto kita na isaluwas ang pungsod, mangin kaupod nato ng aton iyang Bombo International Correspondent, direkta iya mga kabinan sa may New Zealand, no? Si Sir Tide Rogacion. Ibaloon nato, no, sa subong iyang aga dri sa aton iyang pangalagad. Sa aton iyang mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo, no. Sa subong iyang agadri man sa aton iyang palatuntunan. Chikeron naton, no, ang sitwasyon man dito sa may New Zealand. Ang actually ilinaway ni sang Russia kag sang Ukraine until now hindi pa masulusulbar. Grabanan gani sa mga utod nga mga Filipinos, no, nagtinguha gidya nga maghalin didto. Hete syempre hindi ka gidya kasigurado iya sa sitwasyon, debla, no? Until now way pa gidya sa gyapon marisolbar ang conflict. Tiyang ini nga conflict ang epekto sini sa pagmahal sang presyo sang gasolina, sa pagmahal sang presyo sang mga sa mga wet, debla, kay sila ning number 1 gid nga producer, no? So affected gid kita. Ang ilang nga pag-ilinaway medyo layo sila ya sa aton pero may ginatuga gini nga epekto, no, globally or worldwide. So that is why ang giyera, ang mga ilinaway hindi gid makapaayo, no?
So sa aton iya nga mga kauturan kaga sa aton iya nga mga kabombo padayon kita ang experience. That is why ang gatong man tiway gidjaya ga ano ang presyo blako di blako na nung hope yes ang world market amo man yang presyo hanay naton. So ang gatong niya may mga times nga magnubo, may magtaas tapos by tomorrow naman ang gina-expecta naman magtaas na naman diwat. Tinano niyang sitwasyon naton man. Laputon ni sa isa kagatos ng presyo sang gatong hindi na gidya maagwanta no. Pero chikeron tablanay ang aton iyang Bombo International Correspondent direkta sa New Zealand, Sir Ty Drogasyon. Sir, maayong aga, no? Upod mo diri si Bomboan sa Bombo Radyo Bacolod. May aga, Bomboan. Yes, sir. Kamusta ka mo dira, sir? Ano oras subong, by the way? Alas 9:12, ma'am. Winter na subong. Yeah. Oo. So, matugnaw. Medyo matugnaw pero wala pa man nag-full blast. Yes. Sir, kamusta? I mean, subong ti ara ka sa imo sa nga trabaho? Ari ko di support, ma'am. Yes. So makitaan nato ng mga shipment. Ano mo makitaan mo subong ang mga shipment, sir? Mayari aga ulan-ulan subong so nag-untat sila kadali bumbuan. Ano man ni siya, grain man ni siya, wheat grain. Mayara man nga lain man nga grain bumbuan, mga cereals kaabot man na di. Pero ang cereals are di sa piyak. Oo. So diin ni sila gahalalin, sir. Ang sa subong na kapamangkot ko sa ila, ang ilang gingkwaan sang ilang with Australia lang. Ang Australia is standalone. Kag-isa man ga supply sa New Zealand sang wheat, ma'am. Pero sa akon nga research, ang New Zealand, why gid sila maapektuhan sa supply, apektuhan sila sa presyo tungod sa sanction nga ginapanghatag sang iban nga country sa Russia kag Ukraine. Okay. So, meaning, mataas da subong ang presyo sa inyo, sir, sang wheat? Gasaka, gid ang tinapay. Tinapay? Oo. Kag mga balaklon, gid buwan, kaya pati ang delivery from Europe, may ara man sila sanction sa mga shipments. So, gaka-delay, gasaka, gid ang mga grocery subong namon. Sir Tide? Yes, Bombuan. Oo, sir nga, aga sanction, sir, how? Tungod to nga nag-agree na to ang mga UN countries na medyo ipto nila ang Russia regarding sa business nilang aspect. Pero kakaapektuhan ta sa bilong nga kalibutan. Gani. Prior sa sining inaway, dira ang wet bala, ako di ambal ni mo gani sa imo nga research man. Number 1 producer ning Ukraine ang Russia. So, dira ka mo nagakuha sang una? Actually, Bumbuan, before pa sa Russia, gid. Ga-deliver gid through barko. Pero subong, kay stand-alone ang Australia nga pinakalapit di sa New Zealand, kag mas makabarato. Sa Australia, sila gakuha. Ang problema nga gasaka ang wheat, kay ang fertilizer gasaka, Bumbuan. Oo. Muna nga sa aton, subong sa aton sa mga ngumata, maskin mahambal ta nga panubuon ta ang buga sa 20, masubsidize ang gobyerno, pero ang fertilizer mismo nga tag 3 mil na ang bag, gamahal tungod na siya sa sanctions kagakatabo sa war sang Russia kag Ukraine. Hindi gid siya maagwanta. Tuod na, sir, no? Tikis aga ni amo nang ginahambal sa mga kauturan ta nga paano mo man panubo man tuod sa 20 pesos kun ang fertilizer, ang abono parang tag 3,000 ng sako. So amo man na dira sa inyo, sir? Same lang ta problem? Oo. Kaysang last nga news, 40% sang bilong nga kalibutan nga i-combine mo ang wheat, ang fertilizer, kag mga nitrogen, mga chemicals, gahalin gid sa Russia kag Ukraine. So, kung ipiton ta sila, maybe makapagwa sila ginagmay. So, dira gin masaka gid kay ang supply and demand ma-affect na sa bilong nga kalibutan.
So, that is why kami diri sir kay inabla earlier, I believe na or nabatian mo to, ginpa-check ko mga presyo bla sa mga pandesal, ti amo man gihapon, pero naga-adjust sa kwan ha, sa kadakuon. Di ba ni mga libod-libod ato bla kay na to mga libod-libod nga mga pandesal. So meaning sang una siguro kun do mga inumol sa kadalagko ning pwede ta makaon nga pandesal, subong do isa ta na lang ka usang ni ang kadakuon sang pandesal. So sa inyo dira sir, paano nag-adjust or gadugang gidya presyo? Pariyo lang kadako ang tinapay bumbuan pero sa presyo naman sila dapat nagpasaka. Oo. Actually sininti mo man pero kay ti amugin man na di ang sinakaay. Actually tungod sa purchasing power sang kwarta, hindi ka diya kakita sinon or 50 nga halos adlaw-adlaw makita mo. Ang makita mo lang din nga kwarta namon is hasta lang gid sa $20 New Zealand. Kay bali ang ila nga purchasing power sang kwarta nila dako pa. Oo. So sinintimos lang. Yeah. So kung may mga shipment dira sang wet, sang amoni, ano sir, ano ka sigi-sigi man? Whole year through ni sa bumbuan. Tauranga ang ginalimpyuan ko, di ginakliningan ko. Largest port ni sa Bilongan, New Zealand. So pagtapos ni niya halin karon may gaulat na nito bumbuan sa lawod. Actually makita mo si igad bye-bye di. Tanan nga mga cargo ship ga hinulat lang to sa gwa. Kaya tungod nga nagkala-delay sila tungod sang COVID, kag tungod sang sanctions, nasun ga gadugang pa di nga daan subong nga double time sila sang export sang kiwi fruit nga amo man ang ginadala sa China and Korea. Grabe gid sir ang epekto sang ano no, sang ininaway ni sang Russia kag sang Ukraine no. We are all affected. Yes, bumbuan ay bati ko ang pandesal sa Manila tag 4 ng bilog. Oo. Gamay pa. Sa Manila to ya tag 4 bilog, kita dre may tag 2 pa. Ga-adjust na nga garing sa katagkuon. Ayan. So amo na bla ahay. So even kamo dira makitaan mo gid base sa mga shipment gani, makitaan mo gid nga apektado gid tanan because ni sang conflict ni sang Russia kag sang Ukraine. Yes, bumbuan. So, grabe ilang apekto sa kalibutan. How about sir ang gasolina? By tomorrow masaka naman kami dire no, last week saka man. Dira sa inyo sir? Saka man actually bumbuan pero sa nahambal ko bumbuan sininti mo lang masaka siya gapanaog man pero why gid siya galabaw sa $3. Lason ang mga gasolinahan mismo gaobra man sila sa promo nga kung magpagasolina ka sa mga amuning adlaw may 0.06 cents ka nga mga discount gatag sila points para mabalik man sa tao ang gamay nga mabalik nila pero hindi sila kapasaka kay actually regulated sila sa gobyerno. Amo na iya. Kay di kita diri sa Pilipinas because of this oil deregulation law do wagi kita mahimo kung anong taihop sa world market do amo na. Sa world market ka sang presyo ng gasolina pero ang kinalain naman daya sa inyo regulated. And suspended subong ang tax sa petroleum. Ang excise tax nga mo man ang ginapangayo diri sa Pilipinas nga i-suspend. Saan nagsugod ang suspension sa inyo, Sir Tide? Pagsugod gid sa aka bumbuan after a week kay may nagreklamo ng mga pumuluyo kagahambal sila nga amo na ning tax namon nga ginabayad nga amo lang ni kadasig bala nga hindi masubsidize ang gobyerno. After a week binalik nila sa normal nga presyo. Kanami no? Kay inablangga pamati gidya gilayon ng inyong gobyerno kadasig sang response and then makaregulate pa sila ya sang presyo nga kung ano to yung dikta sang world market ti kamo diri ang yung gasolina ya hindi ya masyado magtaas. Hindi masyado ma'am. Regulated lang gid siya. Gasaka lang gid ma'am sa main city Auckland kag Wellington kajutay nga sininti mo pero kung sa mga outskirt ka like kami sa Tauranga ara na kami sa mga Bay of Plenty na tawag nila. Ano na sila? Nubo-nubo na. So at least no, amo na somehow nga kumparar bala naton Sir Tide. At the same time although maski magsaka drang inyo nga mga nagapanguna nga mga balaklo ng mga tao, well compensated man.
Yes, bumbuan amo na nang namin diri maskin magsaka siya. Continue man ang saka sa sweldo kaga kung lantawon mo gid. Kung hindi ka man gid gastador sa New Zealand, makasupot ka gid kang makabuli ka sa Pilipinas sa mga paryentes mo. Oo. So, si Sir Tide has been pila ka na gani, sobra na isa ka dekada dra sa New Zealand, sir? 7 years pa lang bumbuan. Wala ka pa nag isa ka dekada? Wala pa. Oo. So, pero ang family mo, ara naman dira. Ari na di ma'am. Gobra naman di kagaskwila man ang bata ko. Isa man na di ka nami ma'am kay ang education libre, ang healthcare namon libre. So ang pinagid kasuptan mo lang ang baklon mo di nga balay para ibilin mo soli sa kabataan mo man. Ka-own ka mo dira sir mga properties. Basta as soon as resident ka, permanent resident or citizen, makabakal ka na di sang property. Kag ang bangko man mapahulam si mo. Kag ang nami di sa ila bumbuan, may ari kami di ginasupot nga kwarta, ginaiban sa sweldo, nga mo nang pwede mong mabulig sa pag-down mo sa balay mo. And the gobyerno man, maupod man sa hatag down sa balay mo. So gamay na lang gid ang suluptan mo sa down payment. Kanami Sir Tide, no? So, dira gani, di ba, damo da supposedly, sir, ang mga hiring man da, opportunity man tani, no? Para sa mga Filipino, sir? Gid bumbuan, ako ga-encourage, gid amo itong gin-share ko itong inyong mayara sa SM sang job fair. Kay do mayara, may mga agencies nga gapangita sa mga karpintero, mga halin sa Saudi bala nga nagpuli tungod sa COVID nga basi maka-apply sila sa New Zealand. Open na subong ang New Zealand, kadto di sila pwede nila mahagad ang ilang mga may talento tada nga mga ungkis ara lang na sila sa mga construction kag mga skilled workers. Mga skilled workers gido damo gidi kung kisa mayari di 6 months, 9 months, mayari di gina permanent nang di sila bumuan basta maayo sila. Gani man, no? Ina mga dako gid katama nga bulig. Sir, ano na kamo ka more or less ayan kadamo dira sa New Zealand nga mga Filipinos? Filipinos, way pa kalabot 300,000 bumbuan. Oo. Medyo tayo pa lang gid. Nami tani mga 1 million tadi para may tingog na tadi. Gani man. Oo. Si Sir Tide ka nami ni sa iya kay naga-encourage siya sa mga fellow Filipinos niya nga makakadto sa New Zealand, sir? Oo, kadto gid why ang malukang New Zealand bumbuan maghatag ka sa imo nga resume, wala age, wala photo, kag wala sang gender. Hindi sila gusto sang discrimination nga tigulang na hindi ka na pwede or babae ka hindi ka di pwede. Ang fairness bala sa pag-hire sa imo ara pa Japon exist pa. Oo. So may chance giding aton nga mga mga utod sa Bacolod dason may nakilala ko di ang bata man sang provincial veterinary naton. Si Dr. Decena. Na to. Yeah. Dr. Decena has helped so many farmers nga nagkadto diri nga from Negros. Dako gid ang pasalamatan kay Dr. Decena sang tanan nga bulig niya, especially sa mga gina-train nila sa Murcia, sa Granada. Diri sila napusla nila ang pamilya nila kanami na sang pangabuhi. Tungod man na kay doktor nga ginatudlo ni Dr. Dira ma-resign na si doktor siguro pudol na assign. Ma-retire na siya, sir. Do consultant sa nabatian ko sa Bumbo. Damo pa Japon na bubuan na mabulig ya kay damo na yung connection dire. Yeah. All right. Sige. Sir Tide, thank you so much for your time, Sir Tide. Salamat, Ged. Okay, ma'am. Okay, sige. Salamat, Ged, ang aton Bombo International Correspondent direkta sa New Zealand, Sir Tide Dugasyon. Mangin sila affected pagsaka sang wet, no? Kay manti halina sa Russia, number 1 exporter ang Ukraine, meaning ang ilinaway niya sang giyera, no, sa tanga sang Ukraine kag sang Russia. Dako ni katama ang epekto. Mangin sa din man nga bahin sang kalibutan, ugaling lang ang sitwasyon is this, no? Ang isa ka pungsod kun inablang pareho sa ila sa New Zealand, although gamay lang man sila tuod, no? Pero pareho sa ilab lang nga sitwasyon nga inang sila pagsaka sang presyo sang gatong
regulated sila ya. Meaning may siya ang gobyerno nila ya dayon niya may himuon nga tikang gen suspend ang excise tax. Amo nang kinalain naton diri sa Pilipinas. And we're praying and we're hoping kay may incoming na naman liwat nga administration. At least somehow ma-address na siya, no? Na bala na ang iban nga countries yung isa maribog man ang aton iya nga paminsaron, no? Bombo Mike balikan tang patrol. Maribog ang aton iya nga paminsaron. Ay ang kasami nga ang iban nga countries makamahimo nila ni nga somehow ma-regulate nila nga makasuspend sila sa excise tax, no? Nga aapisar magmahal ning harina ni ang flour ni ang wheat ni ang ano pa ni still okay gid sila ya, no? So amo na ang somehow kinalain naton driya sa aton sa pungsod Pilipinas. And by tomorrow, no? Presyo na naman sang gatong tamang hakroy na naman kita, no? Mayara naman sang ano ni gani oil price hike kundi was Tuesday, June 14, 2022 sa aton iyang mga kabombo. Ano na naman kita? Ano na naman? Masaka na naman kita ang presyo naton iya sang gatong. Sa buwas, 4 pesos and 50 centavos per liter para sa diesel. 1 peso and 60 centavos per liter sa gasolina. Sugod naman buwas. Ang diesel, 80 na nga daan. Nag-80 sang last week. Imaginable, ma-plus 4 pesos and 50 centavos. Pila na? 85, 84. Sus! Grabing pangkahimtang. The highest so far. Grabe, 80 tahon. Amaya nila kung grades ni, dumamalakpak ka man. Ay, hindi ka lagbong mo. Pero presyo niya sang gatong. Do ikaw yung matumpilak ni sa presyo sang gatong ni mag-amo ning plastada. No? Ay, grabe gidya. Hindi naton maintindihan. All this because amuning dikta sang world market, gay hinaway pang Russia kag ang Ukraine do, hindi naton niya maintindihan sa aton niya nga mga kauturan kay sa aton niya nga mga kabombo. Saan o pa ni matapos-tapos ning ilang nga giyera? Kay ilang nga giyera, pati kita apektado. Plus pa amuning sistema naton diri sa pungsod Pilipinas. So, debla, ginambal nga, ang iyang handom sa incoming administration mapanubo tang bugas tabay 20 pesos. But how can we do that? If amuning aton iyang sitwasyon, of course, syempre ginapangmuyuan ta na nga kabay pa no? Pero tito sa sitwasyon ta nga ito ka imposible unless otherwise nga mahimuon kita nga tikang although subong ti abi para sa mga manguma kung isubsidize ta na sila. May mga farm inputs na nga ihatag sa ila, no? Sa aton iya nga mga kauturan kay sa aton iya nga mga kabombo, ti kabay pa But if not, no? Kung sige-sige lang ni, pareho ni, ti sa world market, amuning dikta, pag tayo hope to, ti saka man tadayon niya, plus pa ning mga plus pa ni nga, inablang, hindi ta maintindihan ng mga oil companies kung pagbago pa lang to ganito tayo tus babaw to nga masaka presyo sang gatong nagsaka na tayo no inablang pamintaha man blang nga ginatawag na ano maning pagkahimtang ning aton yaman no so amo na sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo amo ina ang aton iya nga sitwasyon driya sa aton sa may pungsod Pilipinas. And we're hoping and we're praying nga sa kahit initanan niya dugay ta man gina pagsulod pa lang sang 2022 antes magsulod ga matapat na sa presyo sang gatong tayong panawagan tani ti ipanubuon ni no pilagi manubo ni kung isuspend naton anay for the meantime may excise tax. Meanwhile, nga gina-review nato ning oil deregulation law ning pila iya ka mga provisions ni. Pero wala man dira nagiho. Tag nagliga to nagsusubsidize si President Duterte si Plato 500 pesos nano to.
ang solusyon tani amo na blang ginabalain ang hampol sa bukol. Ti subong naman niya sa incoming administration. Ti we're hoping nga kabay pa no ang masolusyonan ning aton problema. Hindi na gid na yan sakto. Imin bala ang presyo sang diesel sa Hawaii niya natabo alin sang una nga nagtaas pang diesel sa gasolina. Tiyang diesel amo pa ning ginagatong man sa mga utod naton mga drivers, di ba mga jeepney drivers, gasolina kon sa mga sakyan, mga taxi drivers na no, sa mga motor pero diesel sa mga jeepney bla. Pila lang ning may income nila sa sulod sa isa ka adlaw ka mahal-mahal pa hindi man sila makahambal nga patughong ko subong kay mamahal ni buwas. Kay halos amo na blang ginambal isang kahig isang tuka. Kung anong makita mo today, amo man by tomorrow ang itughong mo abi o pagkagabi. So, why gid siya? Ay hambal ba na naton do kabudlay gid siya, no? Imagine, mga 4 pesos and 50 centavos. Sumaduga nga naman ang 80 pesos nga presyo. Inaiya sa mga regular lang ha. May ara niya gasoline station nga mahal-mahal pag ginang iya yung gatong. Doon hindi mo yung maintindihan. Kaya ginahambal to ko namin kuno na. Pero duway gidjay. Duway gidjay hustisya no? Nablang sus din kay mo yung kita nga. Tag 90 tahon ang iba niya. Tag 80 tahon lang niya. 70 plus. Iyan 90 tahon na ang iya nga presyo sang gatong mo. No? Diba na mga kauturan, taway na daya patugong. Ti mangita. Taya sang patugungan. Tanga dito ko okay man. No? Kay hindi gidya maagwanta ang presyohan na iya sang gatong sa karon. Amo ini ang ginapanghakroy sa mga utod naton iya mga kabinan nga mga drivers. Nga diba halos hindi na lang iya magbiyahe or mangita na lang to sang iban iya nga trabaho kay why do inainto mo lang yung imo sa lawas? Do ginainto mo lang yung imo sa iya nga kaugalingon. So amo na, bantayan ta naman na sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo by tomorrow ang aton iya nga presyohanay sang gatong kay maga-take effect na mayara nga sa 12 midnight no sa buwas or sa 6 a.m. o kung sa alas 6 iya sa aga. Ay, manghakroy na naman mga utod ang mga drivers maski ano kabaka-baka hinang pulaw bugtaw blasla. No? Pulaw bugtaw para nga makabiyahe anhon muna kaysa kapuraot sang sining sitwasyon gasinaka pa ang presyo sang gatong. Tidin mo bawion iban ta mga kauturan gambal na nga daan nga ati de blakon magsaka ang gatong ginapush sa Manila to na take effect atong duga nga pamasahe subong sa aton de blang minimum ta magsakay kita jeep 10 pesos ginaduso mahimuon 15 pesos amakon mo na no hindi mo ba ni mabasol mga utod ta mga drivers what kung i-push nila ini kay syempre di nila na bawion karon ang mataas nga presyo sang gatong. So that is why nga ang pagsaka sang presyo sang gatong may ara gid sang ginatawag iya mga kabinan nga domino effect. May epekto gid na siya. Yari na ato mga sister stations Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning. Maayong aga sa liwat, Bomboan. Sa liwat maayong aga sa imo, Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas, sa mga balita na Mondrea sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Kahapon, Independence Day celebration sa syudad sa Bacolod. Gin-highlight ni Mayor Bing Lunardia ang effort ni Blas sa mga opisyales, sa mga frontliners. Ini nag-away iya sa COVID-19 kiti girakabig niya nga nanginma dinalagon no ang syudad sa kampanya against COVID-19 kag ang nangin dinapit diri iyang bisita kahapon para sa 124th Independence Day celebration sang syudad sa Bacolod si Secretary Salvador Panelo.
Kag subong man ti ang sa bahin naman niya sang probinsya sa Negros Occidental, no, nagpatigayon man diri kahapon sang celebration sang Independence Day celebration naging pangunahan man ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Kag subong man sa dugang panamon diri iyang balita, nagapadayon maning investigasyon no, sa mga kapulisan sa Bacolod City Police Station 1 sa pagkilala ni sa sospetsado kag paghibalo sa motibo sa pagpatay sa kay Gesto ni Sabare, 30 anyos. Isa ni siya ka tricycle driver kag residente sang Purok Boulevard, Barangay 13, Syudad sang Bacolod. Kay sa interview namon diri sa Bombo Radio sa kay Police Major Ramel Sarona, ginkumpirmar niya si Sabare ang miyembro sang Task Force Kasanag. Inibalo pa, ano naman ang may kaangtanan sini, kaya ang ginatanaw pa kung mayara inisang record kag sa sining mga illegal blang nga mga activities man. Kag subong man sa dugang namon diri nga balita kahapon kadungan sang Independence Day celebration, ang Department of Labor and Employment ang nagpatigayon man sang Kalayaan Jobs Fair, no. So sa sining linibo ka mga nag-apply, no, mga 104 na hire ni sila gilayon kahapon, no. And kita ang kami diri sa Bombo Radio Bacolod, ang Bombo Radio Bacolod nag-join para sa sining jobs fair kung sa diin 16 man to ka mga aplikante ang nag-apply para mangin kabahin sang Bombo Radio Bacolod. So far mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Madamog nga salamat, Bomboan, Bombo Radio Bacolod, sa ilo kita. Sa Bombo Radio Rojas, welcome and good morning, Rojas. Good morning, Bombo Lindsay, kag ngayong aga, Bombo Radio Western Visayas, sa amon diri ang mga balita sa syudad sa Rojas kag probinsya sa Capiz, kinangin matalunsay kag kinangin matinalagon man ang giniwad nga pagselebrar sang ika-124 nga anibersaryo sa kailuwayan sang Pilipinas diri sa amon nga syudad kag probinsya sang Capiz. Di man kahapon nga adlaw wala man gid sang mga programa, no, playing to kag flag raising ceremony ang ginpatigayon, pero after sila daw wala naman sang programa gid diri sa syudad kag bugos nga probinsya. Kag may mga post-war veteran diri nga nag-attender, nagtambok sa among kahiwatan kag pahayag sang mga ini isa ka post-war veteran nga si retired police retired Lieutenant Colonel na si sa may bahin dito sa kahapon, no, gin-interview ini siya kag ginpahayag diri ni retired Lieutenant Colonel Romulo Magdaluyo, ang Regional Secretary Veteran Federation of the Philippines, nga nagsentro to ang iyang mensahe sa mga kabataan at isunod diri sa iya nagalaom gid sila nga mga veterano na kag syempre mga katigulangan na nga ang mga kabataan ang makasaysay pakuntani, no, sang mga nagkahinapo, no, diri sa aton nga pung sa Pilipinas pag-abot sa pagpakigbato, sakripisyo sa aton nga mga baganihan. Kagin ano nyo man, ahambal nyo man nga ti pabor gid siya sa sining ROTC nga i-mandatoryo kay man dako gid man ang para sa iya dako ang mabulig sining ROTC sa kumbaga sa hubo pala sang pagpalangga, no, ano sang mga kabataan, importansya sini sa pagpalangga sa aton iya nga pungsod Pilipinas. Nagitayag man sa nga isa ka history professor nga si Professor Terry Katigbak nga ginapayag nga sini nga daw layo na gid kag nasubuan ni siya kahapon sang nagpadulong siya sa isa ka merkado diri sa TATC sa diin ganiti natingala gid ang mga tawo, no, may mga nakaupod siya nga natingala gid sa parada tapos nagpamangkot sa istorya pa sila nga kunanong may ara kahapon nga daw kay man may parada diri sa syudad kag damo tawo, no, ti way gid sa nagtugda gid ining si Professor Katigbak sa tong naga-istoryahanay nga mga
nagabakal man kag vendor pagin payag niya diri nga masubo na gid kay wala na ya sa tao no do wala na bala sa buot sa mga tao sa karon ining Independence Day. Amo to nga ginextrasaran niya ika 124th year na nga kita nangin nakuha nato ng kahilwayan patok sa pagpangsakop sang mga Espanyol. Pagsupong gid lamang sa tugang namon diri nga mga balita, supong gid lamang aga Bombo Radio Western Visayas daw sa wala na gid hadlok ang mga tawo sa karon kay man may nagluntad nga shooting incident diri sa may Arnaldo Boulevard sa barangay Baybay sining nga syudad. Ginapayag diri nga base interview sang Bombo Radio sa kay alias Nene, menor de edad ni siya kay man ang biktima diri 17 anyos nga lalaki. Sakay ang mga ini sa isa ka miyo nga motorsiklo, 5 sila kabilog bala nga magbarkadahay. Kag nagikan ini sila diri sa atubang sang RMPH kay man diri sa atubang sang ospital may kalduhan dira to 24 hours na dira ang sang kalduhan. Nagpangkaldo sila kag nagdesisyon na nila nga mapabaybay no kun tani malibot-libot bala ang man mga kabataan subong nga mahilig mag joyride maglibot-libot. Ugaling sang nakaano na sila mahinay ila padalagan kay 5 sila sakay sang motorsiklo mo sang pag-abot na sila sa may isa ka mall diri sa Arnaldo Boulevard sa gihapon may may nagasunod sila nga 3 ka mga motorsiklo sakay man ang 3 ka mga persona kag ginpapundo atong ginasakyan nga motorsiklo sang biktima galing na naog yang biktima kay nagpayag nga wala ako daya sala pagtapos ato nga hampan nga wala ako diya sala ginluthang siya sang isa sa mga sospek. Nagdalagan ang biktima kung nakalabot sa dira man Japon, di man gid malayo, no? Nakalabot sa itubang sang isa ka pink nga hotel dira kag dito siya ginluthang na naigo sa sayang mata, no? Critical gani sa karon suno man siya mga kaupod naging padangat gani sa RMPH. Kilanta pa sa karon ang motibo sining luthang sang wala pagit sa karon makilala nga mga persona kag nagpadulong ni sila sa direksyon diri sa may barangay Baybay. Amo ni so far mga balita diri sa among syudad ug sa probinsya ng Capiz balik sa imo Bombo Lindsay. Madamo nga salamat Bombo Rita, Bombo Radio Rojas, saylo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome on ka good morning Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon nga managapanguna nga balita diri sa Banwa sang Kalibo kag bugos nga probinsya sang Aklan. Una diri naging madinalagon man kagapon ang ginpatigayon nga event sang lokal nga gobyerno sang Banwa sang Kalibo. May kantanan sa gihapon sang ini nga pagkomemorar sang ika 124th Independence Day. Nagpatigayon sila sang flag raising ceremony, wreath laying kag floral offering man sa bantayog sang amon nga mga baganihan dito sa may bahin sang Kalibo Pastrana Park. Then naging open na ini for the first time, no? Since nga may pandemic, naging open na ini para man sa mga publiko nga gusto man mag-witness kag mag-celebrate man. Syempre sang ini nga ginatamasa nga kahilwayan. Samtang Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, maswerte man nga naluwas ang isa diri ka senior citizen matapos nga matrap sa sunog dito man sa may bahin sa Banwa sang Ibahay diri sa amon sa may probinsya sang Aklan. Naluwas ang mga katapos ang bombero ang isa ka senior citizen nga natrap dito sa may bahin sa Santa Rita Street, Barangay Poblasyon Ibahay. Dito man sang nagligad nga adlaw o kagapon Hunyo 12. Base sa report ni Ibahay BFPF Auto Christian John S. Calzado, nakabaton ini sila sang tawag nga may sunog sa nasambitan sini nga lugar. Kag sang nakalabot na dito ang BFP, mabahol na sigon ang ini nga sunog rason nga nakaabot pa ini sa second alarm. Iti maswerte man nga ini ang isa ka sa 6 anyos nga
senior citizen na luwas man kag nakaangkon lang sang pila ka mga lastro sa iya sininga kalawasan kag gindalaman sa ospital. Samtang Bombolense, nag-aaray naman subong ang mga driver kag transport group diri sa amon sa probinsya sang Aklan matapos gani ini nga ginalauman na naman nga big time oil price hike diri sa probinsya sang Aklan kag syempre bugos gid nga pungsod Pilipinas hinaga nga adlaw Hunyo 14. Ginalauman nga magataas na naman ang gasolina, magataas na naman sang piso tub-tub 2 pesos ang diesel, 4 pesos hasta 5 pesos kag iniman nga kerosene nga magataas man posible 4 pesos tub-tub 5 pesos kada litro. Ay subong sa mga driver nagaluha-luha sila, nagamiha-miha sila kaina sang may interview sang amon nga patrol, siling nila waay nagid sila sa may maibakal sang ilang nga pagkaon kag waay nagid sang may maiuli sa ilang nga pamilya. Samtang Bombolense, Bombo Radio Western Visayas, subong man niya adlaw ginabulubantayan namon kay nakatalana man nga ihatod na sa BJMP ukon dito man sa may provincial jail ang inibala nga suspect sa pagpatay kay Bonaher Ambay nga si Mark Archie Torrefiel. Ay igahatod na siya subong nga adlaw pero syempre magapaidalom pa na sa mga test kaparo na lang sang swab test nga protocol man subong nga may pandemic. Amo lang ni so far ang nagapanguna nga balita diri sa amon sang banwa sang Kalibo kag kabugusan man nga probinsya sang Aklan. Back to you, Bombolense. Madamo nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa amon diri nga mga nagapanguna man nga balita at kahapon nga adlaw kadungan sa pag commemorate sa Independence Day diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Nagapanawagan man diri si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. sa mga Ilonggo nga mag-ugyon agud batuan ang ining kahilwayan subong nga moderno nga panahon. Si Defensor amo ni siya ang dinapit nga bisita kahapon sa flag raising ceremony man nga ginpatigayon sa may banwaya sang Santa Barbara, Iloilo. Bisunod diriya sa gobernador nga subong nga panahon nagakadapat gid nga magbinuligay ang tanan nga mga tawo agud nga timaangkon ang kahilwayan batok abi sa balatian, sa kagutom, sa kaimulon, kalamidad, kag insurhensya. Bangod nga inaiya ang makabig naton nga mga kaaway naton sa subong yang nga mga tinion. Timaangkon lang inang nasambit nga kahilwayan pinaagi sa pamaayo man nga pagpamuno sang kada probinsya kag kada banwa. Sa pihak man nga bahin, dari man sa gyapon sa amon, ti hindi lang isa ka baganihan kundi idolo sang iya bugos mga pamilya si General Martin Delgado. Ti si Delgado ni muning pinakauna abi nga governor sa nga Iloilo province sa diin nagserbe ini humalin sang tuig 1901 tubto ang kahapon nga pakigangutan man naton ang konsehal sa Santa Barbara nga si Councilor Christine Delgado Robles. Apo ni siya ni General Delgado nga ti tuman man ang ilang kalipay bangod ginakilala ang ilang pamilya bilang isa ka local hero nga nagpamuno sa Cry of Santa Barbara sa diinggin batak ang ining hayahay sang Pilipinas kadungan sang inauguration sang revolutionary government. Sa iban pa namon dari nga mga balita ginahanda dari subong sa Iloilo Provincial Government ang 5 ka mga multi-purpose civil defense trucks kag mangina ang 2 ka mga coasters agod nga i-deploy sa mga perimeter boundary terminals dari sa amon bangod ya sa sining pagpatuman sa local public transport route plan kahapon nga adlaw nag-start na ini subong nga adlaw lauman ang pagdagsa sang mga tao sa mga terminal bangod ang mga provincial jeepneys hindi na ya makasulod dari sa amon sa syudad sang Iloilo. Hasta na lang gid sila sa may terminal. Ang iban nagasaling ma-double ride naman sila, iban ma-triple ride pa gid bangod sa sining pagpatuman sang LPTRP sang syudad sang Iloilo. Kag buwas nga adlaw magluwas sa sining panghakroy sang aton sang amon diri nga mga driver sa provincial jeepneys. Sakit naman niho sa bulsa ang ining pagsaka na naman sang presyo sang produktong petrolyo. Sa diesel nga daan 4 pesos and 25 centavos gid to 4 pesos and 50 centavos kada litro ang magsaka. Sa gasolina 1 peso and 50 centavos to 1 peso and 75 centavos kada litro. Sa kerosene naman
4 pesos and 75 centavos to 5 pesos kada litro ang masaka. Di kada simana na lang yan nagataas na lang ang presyo sang gatong waay gid pagbahar manubo gid man abi pero ti sinintimos lang hindi mo man niya mabasol mga drivers naton kay ti ang amon man diri nagapanawagan ng mga transport group namon Bombo Radio Western Visayas nga magpasaka sang 6 pesos. Di sakit na niya sa mga commuters dari namon kung may 15 pesos ang plete bomboan. Correct. Sakit gid amo man ganing discuss manaton earlier diri Bombo Lindsay kay amo man na pareho sa inyo ang plete mahimo siya masaka siya by 5 or 6 pesos so 15 or 16 pesos. Imaginable Bombo Lindsay. Amaan ka sakit na para sa mga commuters pero amo nang hambal mo hindi ta man mabasol ang mga drivers kung tanawon mo kung magdugang naman by tomorrow sa kwan let's say for example sa diesel kundi 80 na subong magdugang ka 4 pesos and 50 centavos may mo 84, 85 tidin kay mo kakita sinaman. Gani I had an interview sa kay Sir Ty Education dito sa New Zealand ila dito Bombo Lindsay worldwide maning pagsaka sang gatong gasaka man to ugaling sila may suspension ng gobyerno nila nagsuspend gila yun sang excise tax days after or weeks after nga na gasaka ng presyo sang gatong tapos regulated to ilang gatong ti amo ning kinalain naton diri sa Pilipinas kay anong ginatayhop sa world market siya pagkadugay-dugay saka na dayon ang presyo sa aton diri mo Bombo Lindsay. Ti amo gidi galing kay kita diri nakulbaan yang gobyerno naton nga mag-suspend sang excise tax mo kung sa subsidy lang ng taon ta sa mga drivers hindi man ini bastante Bombo Radio Western Visayas kay ti iban gani uay pa ya mahatagan kung tani bala makapaminsar man ang gobyerno naton kung ano pagid bala ang pang long term nga solusyon agud nga ti hindi man bala maapektuhan sang dako ang mga drivers naton kag mangin man ang mga commuters naton Bomborita. Sige, balik-balikan ta lang ang linya ta sa may bahin sa tumulong sa Pilipinas motorista tapos ang gobyerno naton mong ginikanan ang ginikanan ginsungsunganan to sang dulce ang iya nagahibi nga bata para magipos na daw amo lang nakaangay sang mga ginapatuman or ginadumduman nga mga nga plano or sabat bala sa sinin nga tinaas nga gasolina produktong petrolyo diri sa aton nga Pilipinas Bombo Lindsay. Tingka so maaprubahan ning dugang nga 6 pesos nga plete Bombo Radio Western Visayas ti ang wage increase ng mga mamumugondo makabig na lang niya nga tapal na lang gid man tuod bangod sa pagtaas nga presyo sang tanan pati mga balaklon gani nato na nagataas man ti ano na lang niya naganubo o kun ginapaidalom subong man Bomborita o kun Bombo April. Tama ka gid dira Bombo Lindsay no kay man diri batsa gid naton hindi lang ang presyo sang gasolina pati ang presyo sang bugas nagaminahal naman no apisar nga may pagpadumdum ang DTI why gid na gyapon kay man abat sa gid gyapon nagaaray na lang sini magabot na lang sini ang aton bulsa Bombo Lindsay. Tiya mo gidi ilang taon ta kung ano pagid ang mahimo sang gobyerno naton para sa aton nga mga drivers man and especially man sa mga commuters naton. Sige lang alang na gid ang akon nga tiyempo madamo gid nga salamat. Okay, sige. Thank you so much. Bombo Radio Western Visayas. So ay kita binabili niya tiyempo standby na ha sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. May kaupod ninyo si Bombo Jazz de Jesus Madrigal kag Bombo Zalde for the second. Sige hapon ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas consistent overall number 1 sa Bacolod basta radyo Bombo. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o konsintomas sang dengue? Hinari nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kon pagdugo sang ilong, panit o kon baba, kag pagsuka o kon paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalapang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig tud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin 4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults.
Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Masami naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate. Besides Philippine Standard Time, 2 minutos na nakalipas sa takla alas 6 sa aga mga kabombo. Maayong aga, syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, bugos ng Pilipinas, na bugos ng kalibutan. Yari naman ang pagdulong naman sa inyo sa madalalako bago. Mainit-init pa ang mga balita dito sa Bomba News and Views Morning Edition. Subong adlaw Lunes, petsa 13 sa bulan sa Hunyo 2022. Mga kabombo, una kita sa aton sa mga headlines. Sa balita lokal, masobra isa kagatos ka mga aplikante, giliyon nga na-hire kadungan sa Kalayaan Jobs Fair sang Dole kahapon. Outgoing Mayor Bing Lenardia nagpasalamat sa tanan nga nagbulig agad niya mabatuan sang Bacolod ang COVID. Samtang Governor Bong Lacson nakikita sa Guam Economic Authority kag Guam Visitors Bureau. Bacolod Police Station 1, blanco pa sa nagpatay sa miyembro sa Task Force kasanag sa San Juan Street sang Sabado. Balita naman, national, duha ka mga lalaki patay matapos na dagdag sa flyover kag nagtupa sa riles sang MRT3 sa tunga sang Magallanes kag Taft Stations kagabi. Presidente Rodrigo Duterte nagpanindugan sa soberanya kag kinamatarong sang Pilipinas sa West Philippine Sea. Samtang President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. may panawagan sa mga Pilipino kadungan sang Independence Day kahapon. Balita international, napulo ka Polish nga madre nga nagtatap sa mga tigulang nagamasakit ka mga kabataan gin-verify kahapon. Linibo ka mga Amerikano nagprotesta sa dalan ng iduso ang gun control. Samtang balita sa negosyo, presyo sa diesel magasaka sa masobra 4 pesos buwas sa aga. Gasolina magasaka sa masobra piso. Sa balita sa hinampang barangay Ginebra guard nga si L.A. Tenorio, nagsabak sa ika-700 nga hampang sa Philippine Basketball Association. Balita naman sa entertainment, James Reid kag Nadine Lustre nagtambong sa Fashion Ball, kaupod ang mga abyan. Sa balita espesyal, mga customers ng isa ka restaurant sa Arizona, USA, ginaingganyo nga magdilap sa pader nga himo sa pink Himalayan salt.
Philippine Standard Time, 5 minutos na nakalipas sa taklalas 6 sa aga mga kabombo. Kagabuyan to ang aton sining nga headlines. Kagkaroon dito kita sa mga detalye na. Sa ato nagapangunang nga mga balita lokal, upod sa inyo sining nga mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro the second. Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Sa ato nagapangunang nga balita lokal, nagdangat sa 104 ka mga aplikante ang ginhire gilayon sa ila ginaplayan nga mga kompanya nga nag-participate sa Kalayaan Job Fair sa Department of Labor and Employment kahapon, Hunyo 12. Sunod sa kay Dole Region 6 Director Attorney Sixto Rodriguez, 57 ang local employers nga nagupod sa programa, samtang 7 naman ka licensed employers para sa foreign employment ang nakigbayan kung saan nagdangat sa masobra 6,000 ang job vacancies. Bangod sa pagbaha sa mga aplikante sunod sa kay Rodriguez, ini ang nagapakita lamang nga tuman kadamo ang nagakilanlan sa trabaho sa syudad sa Bacolod, kaprobinsya sa Negros Occidental. Ang Job Fair 2022 ang giparigayan sa Department of Labor and Employment Region 6 sa SM City, Bacolod kahapon, kadungan naman sa pagselebrar sa 124th Philippine Independence Day. Ang programa ang gitamugan naman sa madamo nga mga employers kalkip ng Bombo Radyo Bacolod nga nagapangita sa karon sa reporter kasubong man news writer, newscaster. Yara man sa aktibidad ang mga representatives gikan sa Department of Trade and Industry, opisyales sa SM City Bacolod, kag representante ni Bacolod City Mayor Evelio Bing Leonadia. Samtang gin-highlight sang alkalde sang syudad sa Bacolod ang mga efforts sa mga opisyales sang syudad agud Mayor Evelio Bing Leonadia, ginkilala siniyang tanan nga nagbulig agud nga mapahagan-hagan ang kaso sang COVID-19 sa syudad sang Bacolod. Kinpasalamatan man sang alkalde ang tanan nga mga pumuluyo nga nagkooperar kag nagtuman sang tanan nga mga pagsulundan nga ginhimo sang syudad agud nga mapakigbatuan kag mapanubo ang kaso sang COVID-19. Isa na diri ang pagkooperar sa pagpabakuna batok sa COVID-19 kung sa diin nangin valedictorian sa bilog nga Region 6 sa may pinamadamo nga nabakunahan kag temprano pa naglunsyar kag nagpatuman sang vaccination drive. Ginpayag man sila nga sang nagpadulong sa DOH Region 6 Bacolod City Councilor M. Ang. Ginkilala ang syudad sa Bacolod nga may most prepared vaccination plan sa bilog nga region. Suno pa sa alkalde nga may pipila pa ka mga individual ang apektado sa COVID-19 apang sa amat-amat magabalik o kon amat-amat magabalik na sa normal ang sitwasyon sa syudad. Nalatag naman ang plano sa syudad nga magbalik sa face-to-face classes. Ginpayag man sang alkalde sa speech sini nga nagaumpisa pa lang ang syudad sa pagbalik sa normal nga sitwasyon kag nagapangabay ini nga mapadayon sa mga pumuluyo sa City of Smile. Ang kahilwayan nga naangko nagikan sa pandemya kag padayon man nga magsunod sa mga pagsulundan sang national government. Nagkakangin kalipay man sang alkalde nga ang syudad sang Bacolod ang nalakip sa nauna nga mga LGU sa bilog nga pungsod nga ipaidalom sa Alert Level 1. We are just beginning again towards normalcy. Thus, we pray that our city, this beautiful city of smiles, and our people will continue to reaffirm our commitment to preserve our freedom while still being observant to the national health protocols and guidelines. Slowly but surely, we see how our national government is trying to put everything into the right place, although some ends still have to be mended or put into its proper perspective. Ang kabayan sa pagpahayag ni Bacolod City Mayor Evelio Bing Leonadia. Samtang nakikita naman si Negros Occidental Governor Eugenio Sebong Lacson sa Guam Economic Authority kag Guam Visitors Bureau agud nga malantaw kung sarang man nga maimbitar ang mga Guamanians kay iban pa nga foreign nationals nga magpadulong sa probinsya. Sa Hunyo 7 tutob 9, nagpadulong ang gobernador sa Guam agud nga maging guest of honor sa selebrasyon sa Independence Day sa nasamit na teritoryo. Kaupod man ni Lacson ang isa sa mga executive assistant city nga si Chacha Magallanes Tan, officer in charge sa Provincial Tourism Office nga si Cheryl Decena, kag Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz. Sunod sa kay Governor Lacson, inina ang iya ikatatlo nga pagbisita sa Guam kag sa una sini nga magpagbisita kung saan wala pa sang pandemic, nagadangat sa linibo ang turista. Apang sa karon tuman na lamang kalimitado. Sunod diri kaangay sa Negros Occidental bago pa lamang liwat nga nagbukas ang turismo sa Guam. Apang may mga foreign nationals naman nga nagabisita kag amo man ini ang iyaluyag para sa probinsya
nga may magbisita nga mga turista nagikan sa luwasang pungsod. Sunod diri handa ang gobyerno sang Guam nga magbulig sa Negros Occidental na tuwi sa economic activities ang sumuan sa bahin sang tourism. Nakikita man ang gobernador sa mga alkalde ka excited na ini sa pag-forward sang sister cities nga beneficial sa duwa ka bahin. Ngipayag man sini nga igapabilin sa probinsya ang pagsuksok sang face mask kag papatuman sa social distancing. Ginakabig man sini nga pahanumdom ang selebrasyon sa Independence Day kahapon nga hindi mahapos ang kailwayan nga aton ginaagom bangod madamo sa kabuhi ang nadula sadto agud ini ang makuha ang kailwayan sang pungsod. This was my third visit to Guam, and it's really a far cry to what I saw before when thousands of tourists would just be walking around. No? Subong very limited git, no? But they're happy that some foreign nationals are already visiting their area. And that is also what we want, no? That we have also our foreign nationals that will come and visit Negros Occidental. Ang kabay sa pagpayag ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Nagapadayon pa ang investigasyon sa mga kapulisan sa Bacolod City Police Station 1. Agud niya makilala ang suspetsado kag matumod ang motibo nga sa pagpatay sa miyembro sa task force kasanag nga si Jestoni Sabari, 30 anyos tricycle driver kag residente sa Purok Boulevard, Barangay 13, Syudad sang Bacolod, sang Sabado sang gabi. Madumduman nga si Sabari ang ginpatay samtang nagapungko ini sa bangko sa dalan sang San Juan, malapit lang sa Bacolod Police Station 1. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Police Major Ramil Sarona, sa Station Commander sa Bacolod Police Station 1, ginahibalo pa sa karon kon mayara sang nakaaway ang biktima. Suno kay Sarona, padayon man ang ilang pag-usisa kung may CCTV camera nga nakakuha sang footage sang insidente. Ginalantaw pa kung mayara sang record kag kung may illegal activity si Sabare. Suno kay Sarona, antes na tabo ang insidente, nagparada si Sabare sang iyang tricycle kag sang nagpungko ini sa plastic chair. Ginpalapitan ini sang wala makilala nga suspetsado kag gintiro sa ulo nga nagresulta sang iya kamatayon. Bali sa subong sige pa mo investigasyon kanina pa kami CCTV footage sa area ay wala pa kami may nakitaan. Yes, tapos kasanag ni siyang miyembro. Bali sa subong gin-check pa ginaton kung may mga records ni sa kag anong illegal activities niya. Kay sang nabalal namon kagabi, drive ni sa tricycle, then sang nagpark na ni siya, gapungko ni siya sang plastic chairs tapos amo to ginpalapitan sa kagintiro. Ang kabayan sa pagpayag ni Police Major Ramel Sarona, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 1. Samtang ipahag naman sa Station Commander sa Bacolod Police Station 4 na may nakitaan nga lapses sa tikang sa duwa ka mga duty officers nga nagresponder sa nagtuwag sa ila estasyon agud nga magpangayo sa bulig bangod mayara sa nagapanggawat sang kable sang telecommunication company sa Villa Angela Subdivision nga yara sa idalom sa ila sini nga area of responsibilities sa nga tilikdan nga semana. Sunod kay Police Major Richie Gohi, nakasabat na ang duha ka personal nga nagresponder sa lugar kay ini ang gisuporta naman sang supervising officer. Sunod kay Gohi, may nakitaan ini nga gamay nga kapaltahan bangod una sang nagresponder ang duha. Wala man nila ginkuha sa desk officer ang ngalan sa persona nga nagtuwag sa estasyon o kung ang address bangod hindi man marigar nga may wala nagapakilala nga nagatawag sa ila para mga isang bulig. Iniagod nga kuntani nga mapahibalo man sa tion nga sila ang magresponder nga wala na nila naabdan ang nagtuyo nga magkawat sang cable wire o kung sabahin sang cable wire kung sa diin na libot naman nila ang bilog nga subdivision kag wala man sila sa naabdan nga kawatan. Ikaduha, nakita na sa mga ini nga nautod na ang cable wire apang wala sila nagtawag sa investigador sa Station 4 agud nga matawgan ang bantay kable sang telco para may option na may ni kung ibuson ang kable agud hindi na mabalikan kag kawaton o kung pabayaan na lamang ka mapadagan sa stakeout operation. Bangod sa nakitaan nga lapses ginwarningan sa Station Commander ang duha ka personal nga nagresponder sa kinaligar nga nagapangawat sang kable ang ginhambalan nga sa tion nga masulit ay insidente sila ay ipaidalom sa investigasyon kag pasakaan sang nagakaigo nga kaso. Sa punto ko sila nga duha, even though nag-respond kami, pero medyo may kapaltaan kami sa mga action taken. So, warningan to sila, gagawin reprimand, nga kung maulit pa na liwat, so makanta-kanta sila formal investigation, naging pa-charge pa sila.
Ang kamay naman sa pagpahig ni Police Major Richie Gohi, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 4. Duha ka kaso ang atubangon sang hold upper sa banwas sang EB Magalona matapos makuha sang suspected shabu sang iniyang nadakpan sa mga kapulisan sang Sabado. Suna kay Police Captain Eric Duronilla, hepe sang EB Magalona Municipal Police Station, nagreport sa police station ang 67 anyos nga wala ginhingadlan nga biktima nga siya ang ginlambatan kaya ginhold up sang suspetsado sa Purok Lagarian, Barangay 3. Suna sa senior citizen, 10,000 pesos nga cash ang nataban sang hold upper. Gilan man niya nagresponde ang kapulisan sa area kung sa diin may linagsanay nga natabo kag may pinukutay bangod ginmob sa mga pumuluyong suspetsado kag nakaagom sang kapilasan sa lawas. Ginkilalang suspetsado kay John Nino Dumdumaya, single kag residente sang nasambit nga lugar, sang ginrikisa sa mga kapulisan. Nakuha sa paghinakop sini ang kapin 1 ka gramo sang suspected shabu kag nagabalor sang 6,120 pesos. Suno sa hepe, kaso nga robbery kay paglapas sa Republic Act 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang atubangon ni Dumdumaya. File na to sang complaint first hour was kay wala pa man start ang counting sa reglementary period nato. Then amo na i-file na mo na initial istorya ng mga may sa prosecutor's office, pa-file maginilay ang sa robbery, then i-evaluate pa man nila. Ang kabayan sa pagpahayag ni Police Captain Eric Duronilla, hepe sang EB Magalona Municipal Police Station. Sa anong kinapusan nga balita lokal, pilason ang 53 anyos ka lalaki matapos nga ginlabo sa lane sa street Calaon View Subdivision, Barangay Blumentritt, Murcia Negros Occidental. Gikilala ang biktima kay Rodolfo Relos, kag residente sang Lane Street, Calaon View Subdivision, Barangay Blumentritt, Murcia. Samtang ang suspetsado ang gikilala kay Archie Mojares, 58 anyos, kag residente sang Lawaan Street, Calaon View Subdivision, Barangay Blumentritt. Santo naman sa investigasyon sa mga kapulisan, ang biktima kag ang suspetsado ang nagainom-inom kag may paglalisay. Nagkatabo, nagpauli ang suspect, nagkuha sang binangon ka nagbalik agud labuon ang biktima. Nakaagom naman sa pila sa ulo ka na wala nga kamot si Relos ang gindala sa health unit sa Murcia, apang gindalaman sa syudad sa Bacolod agud nga madapatan sa nagakigong pagbulong. Samtang si Mojares ang nakahunong karon sa Murcia Municipal Police Station kanatala na pasakaan sa nagakaigo nga kaso. Philippine Standard Time, 16 minutos na nakalipas sa takla 6 sa aga mga kabombo. Tagamuyad to ang mga kaundan sa ato nagapauna nga mga balita lokal. Samahin naman sa mga detalye na sa ato nagapauna nga balita national, international, kay iban pa nga mga panguna nga mga balita aton panumbalikan. Pagkatapos, ginamang sini. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamagi?
Philippine Standard Time, just 9 minutos na nakalipas sa takla alas 6 sa aga mga kabombo kagkaron. Lito na kita sa mga detalye na sa ato nagapunang nga mga balita national. Patay ang duha ka mga lalaki matapos nga nadagdag sa flyover kag nagtupa sa riles sang MRT3 sa tunga sang Magallanes kag Taft Stations kagabi. Ang insidente ang nadugso sa MRT3 nga suspendiyo na ila operasyon las 6:37 sang gabi bangod nga ginarespondihan sa mga emergency personnel ang insidente. Ang bangkay sa mga biktima makitaan nga nagahamyangon sa riles ng tren kag duha ka mga helmet ang nakitaan malapit sa mga ini. Sa inisyal na investigasyon sa kapulisan, ang duha ka mga fatalities ay nagasakay sa motorsiklo. Sa investigasyon naman sa Pasay PNP, ang rider kag ang pasahero sini ang nagikan sa east kag padulong sa west sang nadulaan sila sang control bangod madalog ang dalanon tugas sang pagulan. Sunod sa naka-witness sa insidente, kapin 75 o kon 75 kilometers per hour ang dalagan sa mga biktima. Kasunod din nag-overtake ang mga ini samtang nga nagapasaka sa flyover. Kag pag-abot sini sa Aurora flyover, wala ini nagminor gani pag-igo sa motosiklo sa railings. Diretso ini nga nagdagdag kag malayo na ang gilabutan sang motorsiklo. Sunod pa diri siya ang naguntat agon nga tsekeron ang mga biktima kag siya ang nasakta bangod naglupad ang mga ini kag daw kaangay nga nagtupa sa high voltage kag wala na nagagiho. Sa karon ginaimbestigaran pa sa mga otoridad ang sambit nga aksidente. Samtang padayon niya nagapanindugan si Presidente Rodrigo Duterte nga hindi sara nga i-give up sang Pilipinas ang soberanya kag kinamatarong sini sa West Philippine Sea. Apang ginpahayag nga malayo nga matabo nga may magluntad nga giyera sa commissioning sang BRP Melchor Aquino sang Philippine Coast Guard. Ginpahayag ni Duterte nga nagapadayon niya konflikto sa tunga sang Ukraine kag Russia. Ang rason kun nga nagapadayon ang negosasyon sa China. Sunod diri hindi siya makakita sang rason kun nga nagluntad ang giyera gani ang Pilipinas. Nagapadayon lamang sa pagpakighinon-anon sa China. Gindugang man sini nga kun may magluntad nga gera sa tunga sang duha ka pungsod bangod sa West Philippine Sea, ang mga Filipino amo ang magaantos. Suno kay Duterte hindi makasarang ang Pilipinas sa China kag mabutang ini sa mabudlay nga sitwasyon gani siya nagapangamuyo nga masolbar ang konflikto sa pagpakighinon-anon kag hindi na magluntad pa sa pagpatay sang isa ka tawo. Samtang nagalaom naman ang presidente nga pahanugutan ini sang PCG nga magapadulong sa West Philippine Sea bilang isa ka sibilyan agud niya i-assert ang kinamatarong sang Pilipinas sa nasambit nga teritoryo. At this late day and age of our civilization, I cannot really find a very cogent reason why a war should break out. That is why tayo sa Pilipinas vis-a-vis with China. I'm glad that they have also adopted the same behavior. We continue to talk. Ang kabayan sa pagpayag ni Presidente Rodrigo Duterte. Samtang nagpanawagan naman si President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa mga Filipino nga magbuligay agon nga mangin mahilway ang pungsod nagikan sa COVID-19 pandemic kasubong man sa pagbahin-bahinay nga gituga naman sang cancel culture. Sa iya mensahe para sa Independence Day, agin post ini sa iya YouTube channel, gipayag ni Marcos nga malabot ini sa mga Filipino pinaagi sa paggamit sa ilang mga kaalam, kakaisog, mga kinaiya nga suno sa iya, ginpasa sa mga ancestors sumalin sa pagproklamar sa kailuwan gikan sa pungsod Spain sa 1898. Sunod sa iya nag-istorya ni karon sa mga experts na tuy sa plano agon nga malabot ang kahilwayan nagikan naman sa COVID-19, particularmente na para sa mga mamumugon kag mga magagmay nga negosyo nga napektuhan sang pandemic. Magluwas diri ginpag ni Marcos nga magatrabaho ang iya administrasyon sa mga pinuno sa iba na pungsod, particularmente na ang makaingod sa Pilipinas sa Southeast Asia, agon nga maka-recover sa epekto ng COVID-19. Nagalaom naman ang President-elect nga ma-eksperyensyahan sa pungsod ang kahilwayan. Nagikan sa pagtunga nga gintuga naman sa pila ka mga factors, kalakip na ang cancel culture. Sunod sa iya ang cancel culture, violente nga hate crime, kag diskriminasyon agud ang hindi mabaton sa tinion sa karon gani dapat hindi magpa-influensya sa nasamit nga mindset kapalawigon ang pagrespeto, pagbaton kag pag-intyende sa isa kag isa. Si Marcos natalana nga magapanumpa bilang presidente sa Hunyo 30.
mula sa kagitingan at pagkakaisa na ipinamalas ng ating mga ninuno, mula sa kanilang talino at galing at tapat upang makatayo tayo sa ating sariling mga paa. Dito nagmula ang ating kalayaan. Kalayaan mula sa mananakop, mula sa epekto ng pandemya, o kaya'y mula sa pagkawatak-watak. Ang mga katangiang kailangan upang makabangon at maging matagumpay ay likas na sa ating dugo. Talino, galing, kagitingan at higit sa lahat ang pagmamahal sa ating sariling Pilipinas. Ang siyang pundasyon ng ating kalayaan mula noon hanggang ngayon. Napakasarap maging malaya, napakasarap maging Pilipino. Ang kabahin sang naging mensahe ni President-elect Bongbong Marcos. Kag sa ito na katapusan nga balita nasyonal, nagalam si outgoing Vice President Leni Robredo nga padayunan sang iya nga successor ang mga proyekto nga ginsuguran sang iya nga opisina. Suno kay Robredo nagapatigayon sa karon sang transition meetings ang iya nga team kaupod ang team ni Vice President-elect Sara Duterte Carpio. Ginpasalig siniyang administrasyon ni Duterte Carpio nga padayon ang iya nga medical assistance program. Gindugang man sini nga nagapadayon ang preparasyon para sa Angat Buhay NGO nga ginalauman nga formal nga igalunsyar sa Hulyo 1. Bangod hindi na ini under sa maskin anong opisina sang gobyerno. Ang Angat Buhay ang magadepende sa volunteer donations para sa budget sini. Nagpasalig man ang outgoing Vice President nga iya pro-people advocacy ang magapadayon ipasang nga wala na ini sang posisyon sa gobyerno. Suno sa iya, wala sang pagbago sa iya nga pagtrabaho ang madula lamang amo ang iya nga ceremonial functions. Sunod diri pareho gyapon ang iya nga advokasya kag mahidlaw ini sa mga tawo sa Office of the Vice President. Philippine Standard Time, 26 minutos na nakalipas sa takla 6 sa mga kabombo kagkaron. Dito na kita sa madetalye na sa ato nagapauna nga balita international. Ginpangunahan ni Cardinal Marcelo Semeraro, Prefect of the Dicastery for the Causes of Saints, ang selebrasyon sa misa sa may Roclo agon nga i-beatify ang napulo ka ma-polish nga mga madre nga nagtatas sa mga tigulang nagamasakit ka mga kabataan nagipatay sa mga Soviet nga soldado sang 1945 bangod sa ilang nga pagtuo. Si Pope Francis ang naghatag man sang tribute sa mga ini sa Sunday Angelus. Ang napulo ka mga Elizabeth nga madre ang nagatipan sa mga tigulang nagamasakit mga kabataan ka nagpabilin nga matutom sa ilang promisa nga chastity at sa ilang nga mga bukasyon. Sila ang gipatay sa mga soldado sang Red Army sa 1945. Ang ila beatification ang natigayon sa Hunyo 11 sa Cathedral sa syudad sang Wrocław sa may Poland. Ang misa ang ginpreside sa Prefect of the Dicastery for the Causes of Saints, Cardinal Marcelo Semeraro, nga ginpaanggid ang ila pagkamartir sa sitwasyon sa karon sa Ukraine. Sa katapusan naman sa Sunday Angelus, naghatag man sa tribute si Pope Francis sa napulo ka mga madre kasunod sa iya, apisan nga nakaibalo ang maini sang risgo nga ila pagatubangon, nagpabila ng maini nga reliyoso kaupod ng matigulang kay nagabasakit nga ila ginaatipan. Nagalaw ini nga ang ehemplo sa ila pagtuo kay Kristo ang magbulig sa mga Kristohanon ang gina-persecute sa naglain-lain nga bahin sang kalibutan. Kag sa ato na katapusan nga balita international sa Estados Unidos, linibo ka mga persona ang nagprotesta sa mga dalanon sa Estados Unidos ang weekend. Agod diduso ang paghimo sang tikang tuhoy sa makasilidhi nga mga hitabo sang pagpangluthang sa nagkinlain-lain nga bahin sang pungsod. Kung sa diin makapila ka beses na ginpunggan sa mga Republicans nga politiko ang mga tikang agod nga makapatuman sang mas hugot nga layi sa mga armas luthang. Ang mga nagaprotesta nagtipon sa National Mall sa Washington kung sa diin masobra 45,000 ka mga puti nga vases nga may bulak ang ginbutang sa mga aktivista. Kaya nagarepresentar ang kada isa sang isa man ka persona nga napatay bangod sa pagpangluthang sa Amerika sang 2020. Makit-an ang mga signages nga ginauyatan sa mga protesters nga may mga nakasulat nga mga tinaga kaangay sang Protect People Not Guns kag Fear Has No Place in Schools. Sa dinlikdan nga bulan duha ka makasilidhi nga shooting incident ang nagluntad kun sa diin 19 ka mga estudyante kag duha ka manunudlo ang nadulan sang kabuhi sa isa ka elementary school sa Texas. Samtang napulo naman ka mga Black Americans na napatay sa isa ka supermarket sa New York. Sunod sa mga protesters, sila ang nagapangayo sang hustisya
nagapanindugan kay nagapanawagan sang sensible nga gun legislation. Samtang sa ato naman nga balita sa negosyo, isa na naman ka round sang oil price hike ang magasugata sa mga motorista buwas nga adlaw. Sa fuel price forecast, ginalauman niya magasaka ang presyo ng diesel sang 4 pesos 25 centavos tugtog 4 pesos 50 centavos sa kada litro. Ang gasolina ang ginaproject naman niya magsaka sang 1 pesos 50 centavos tugtog 1 pesos 75 centavos kada litro, samtang ang kerosene ang magadugang sang 4 pesos 75 centavos tugtog 5 pesos kada litro. Ang asod-asod nga pagsaka sang presyo sa produktong petrolyo ang bangod sa pagpahalog sang lockdown sa China, kasubong man sa pagban sang European Union sa Russian oil imports. Ang pagbag-o sa presyo sang produktong petrolyo ang masami nga gina-implementar kada Martes. Samtang sa ato naman nga foreign exchange rate, ang US dollar may baylong nga 52 pesos 94 centavos, ang Hong Kong dollar may baylong nga 6 pesos 74 centavos, ang Singaporean dollar may baylong nga 38 pesos 29 centavos, ang Saudi Arabian riyal may baylong nga 14 pesos 11 centavos, ang euro may baylong nga 56 pesos 22 centavos. Samtang sa average nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Caltex, Shell kag sa Petron stations, ang unleaded ang may valor 78 pesos 10 centavos, tubtob 79 pesos 9 centavos, ang premium ang may valor 78 pesos 85 centavos, tubtob 82 pesos 59 centavos, ang diesel ang may valor 80 pesos 28 centavos, tubtob 80 pesos 97 centavos, samtang ang kerosene ang may valor nga 83 pesos 74 centavos. Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang, isa na naman ka milestone sa iya nga karir ang nalabot sang PBA veteran kag Barangay Ginebra guard nga si L.A. Tenorio kahapon matapos ang iya nga ika-700 nga asod-asod nga hampang sa Philippine Basketball Association o kon PBA. Kasumpong sang Ginebra ang Blackwater Boxing sa 2022 PBA Philippine Cup nga ginhiwat sa Inares Center sa Antipolo. Ginkilala sang liga ang tumalagsahon nga nalabot ni Tenorio sa isa ka malipot nga seremonya nga ginpatigayon sa halftime break. Ang 37 anyos nga player ang wala sang may na-miss nga match. Humalin sa siya ang gindraft sang San Miguel Beer bilang 4th overall pick sa tuig 2006. Batch nga naga-feature sang future Hall of Famers. Nalabot ni Tenorio ang iya nga ika-700 nga hampang sang siya nag-substitute sa 5 minutes and 48 second mark sang first quarter. Philippine Standard Time, 31 minutos na nakalipas sa takla las 6 aga mga kabombo. Kagkaroon, litor kita sa mga detalye na sa ato nagapanguna nga balita sa entertainment. Gin-surprise na James Reid kag Nadine Lustre ang ilang mga fans sa sila ang nakitaan nga nagtambong sa isa ka fashion ball, kaupo na ila sining nga mga biyan. Si Reid kag Lustre nga anay magka-love team kag magka-relasyon ang nagtambong sa Mega Ball 2022, kaupo na ila sining nga mga biyan. Ang litrato sa maining of the night ang naglapta naman sa social media kag nangin mixed emotions sa ginhatag sa mga avid fans sa bahin sa ila sining nga love team. Ang duwa ang nagbulagay sa 2020 apang paday na maining nga nag-of the night sa trabaho. Sa isa ka interview sang Marso ginpag ni Lustre nga hindi na siniluyag nga magsulod sa love team. Sa karon gina-date sini ang French-Filipino businessman na si Christophe Barrios. Nagapabili naman nga single si James kag mas ginpili nga i-pursue ang iya sini nga career dito sa Estados Unidos. Samtang sa ato naman nga bombo health news, atensyon sa mga babae nga mahilig magkaon sang fast food. Nagagwa sa pagtuon niya ang mga babae nga masami nagakaon sang fast food ang mabudlayan nga makabusong sa sulod sang isa ka tuig. Santo sa pagtuon ng mga babae nga hindi mahilig magkaon sang prutas ang may resgo nga 8 to 12% nga mangin baog o kon hindi makabusong. Nagataas pagid ang infertility sa 8 to 16% kun ang babae ang masami nga nagakaon sang burgers, pizza, fries, bumajas, kag fried chickens, bangod ang pagkaon sang unhealthy food ang nagapataas ang infertility.
ginapahayag man sa pagtuon niya ang masaming nga pagkaon sa mga pagkaon niya ginabakal sa fast food chain ang nagahatag sang sobra-sobra nga calories sa aton nga lawas. Ini ang isa ka rason sang obesity. Ang obesity ang nagapataas ang risgo sang respiratory problems nga ginalakipan sang asthma kag hindi maayo nga paginhawa akon shortness of breathing. Bangod sa duga nga bugat nga nagahatag sang duga nga pressure sa aton nga kurason o kon heart kag baga. Samtang ang pagkaon sa mga ginprito nga pagkaon ang magapasaka sang LDL cholesterol level bangod madamo ini sang trans fat. Ang mga pagkaon nagikan sa fast food chains ang makapataas man sang blood sugar kag insulin kung sa diin isa sa mga ginutanaan sang diabetes. Bombo Salde? Sa aton balita espesyal naman mga kabombo ang tagsa ka restaurant ang mayara sa narisari nga disenyo kag pakulo kaangay lamang sa restaurant sa Scottsdale, Arizona nga nakakuha sa atensyon sa kanaman matapos nga ginaingganyo sa maini. Ang mga nagabisita diri nga dilapan ang pader nga himo sa pink Himalayan salt. Pinakauli nga ginalauman nga himuon sang customer. Pagkatapos magkaon sa restaurant amo ang pagdilap sa pader. Apa ini mismo ang ginahimo sa mga customer sa The Mission Restaurant kung sa din ginapraktis sa sulod sang 17 anyos na no. Grabe nga practice no, dilapay sa pader. Mismo mga staff kag management ang nagaingganyo sa mga tao nga magdilap sa ilan sini nga famous nga dingding nga himo sa pink Himalayan salt. Amo nigurong aton man ning ginahimo ginausar subong Bomozalde no nga Himalayan salt. Ang nasamit ka restaurant ang makitaan sa Old Town Scottsdale dito sa Arizona sa Estados Unidos. Ang The Mission ang kilala sa manamit kag saboroso nga pagkaon kasubong man ang pink salt wall nga ginbutang sa kusina. Sunod sa report, ang head chef ang nagdala sang salt rock sa restaurant agon nga magdugang sa overall ambience sa lugar. Kagud man nga maghatag sang bago nga pamaagi para ma-enjoy ila sini nga tequila shots. Bisan gross madamo ang nagahimo sang pagdilap sa dingding pagkatapos magka sup-sup sang lime kag antes nga mag-shot sang tequila. Mungkin man na mag-inom sa tequila, no? Masabi man nga ginatrapuhan kag gina-disinfect ang dingding, ago naman siguro nga matinlo man ini kag ginapahayag man nga mayara sang cleaning property ang Himalaya salt agon nga manubo ang tsansa nga matapikan sang balatian. Dauso na di karon no ato the orange gani na ya nga Himalayan salt. Sabay naman sa aton sining weather update, mga kabombo. Ang ridge ng high pressure area kon HPA ang nag-extend sa nasilangan nga bahin sa Central and Southern Luzon. Ang Metro Manila kanabilin nga bahin sa pungsod nga maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may pagulan kapag nag-uubtugas ng localized thunderstorms. Ang Luzon ang maka-eksperyensya sa mahinay tubtob kasarangan nga paguyop sang hangin sa nabagatnan na silangan tubtob na bagatnan. Ang Visayas kag Mindanao ang maka-eksperyensya sa mahinay tubtob kasarangan na paguyop sang hangin sa nasilangan tubtob na bagatnan na silangan. Ang Baybayon mayara sa mahinay tubtob kasarangan nga pagbalod. Sa bahin naman sang temperatura, ang Metro Manila yara sa 26 to 33 degrees Celsius nga antad sa temperatura. 45% ang tsansa nga magaulan kag ang hangin yara sa Kabaskugon nga 3 kilometers per hour. Mostly cloudy. Sa Baguio, 17 to 24 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 5% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin na may kabasugon nga 5 kilometers per hour, mostly cloudy. Sa Kalibo naman, 25 to 32 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 13% ang tsansa nga mag-ulan diri kag ang hangin yara sa Kabasugon nga 5 kilometers per hour, partly cloudy. Sa General Santos City, 24 to 31 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 59% ang tsansa sa pag-ulan. Ang hangin na may kabasugon nga 3 kilometers per hour, mostly cloudy. Diri naman sa aton syudad sa Bacolod, the City of Smiles, yara sa 24 to 32 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 7% lamang ang tsansa nga mag-ulan ng hangin yara sa Kabaskugon nga 5 kilometers per hour, partly cloudy.
Ang adlaw nagbutlak las 5:26 subong nga aga kamagatunod las 6:11 karon sa gabi. Philippine Standard Time, 39 minutos na nakalipas sa takna las 6 aga mga kabombo. Kamoy at tumakaundan sa ato nagapangunang nga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw, Lunes, petsa 13 na kita sa bulan sa Hunyo tuig 2022. Kag sa gihapon, ini ang inyong mga tagbalita. Bombo Zaudi Foro the Second. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Standby na kamo sa masunod nga programang Bombo Report Second Edition. Upo naman sa kay Bombo Erlin Bayonita. Basta Radyo Bombo! Kag sabahay naman sa aton siningan news analysis nga pagabasaw ni Bombo Daniel Acciones. Aton siningan news analysis may tigulo, anaron na lamang naton. Anaron na lang naton ang aton tagsa ka kaugalingon. Sining wala katapusan nga pagsaka sang gatong. Presyo sa nagapanguna nga balaklon, matingala ka lang kung ang gabaligya imo pamangkuton, hindi ka man matagaan sang klaro nga rason. Magamo sini alakat sang aton ekonomiya, ang tag-20 nga bugas daw wala na sang tsansa. Dugay naman pang hakroy sang aton mga kauturan, labi na gid ang remedyo general nga mulang gid ang ila palangitan-an. Ang aton na lang sini pagahimuon, aton kapisan aton lang pagadublihon. Kaya mo lang gid ini ang nagakaigong solusyon nga ini magutman ang pamilya naton. Sa pizza 30, magapungko na ang ginilihir naton nga mga kandidato. Kabay tumano nila ang ginpromisa nila sa mga tawo para mabuligan man labi na gid ang mga pigado agud ipabatyag naton nga nagakabalaka man ang aton gobyerno. Ang ini ang pangunahuna ang pananawa ng inpadala ni Leo Seralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub
nga magbinitog-bitog kag mangin pass-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginosar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga buliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood. 7 minutos na nakaligad sa taknang kalasais sa aga. Welcome madrid sa pagpangalagad sang Bombo Report Second Edition adlaw sang Lunes sa Petsa 13 sa bulan sang Hunyo sa mga tig 2022. Ikadawang adlaw sang Lunes ka mga bulan sa mga year 2022. Sa mga aga manginakaw po ng niwalagad si Bombo Erlin Bayonita. Upatan kita asala sa 7 ang atak na sa mga gasog dalong sa inyo sa dugang mga balita lokal. Mga nabalaga sa ato ng mga police stations diri sa may syudad sa Bacolod, kalagay pa na sa may probinsya sa Negros Occidental.
Nagpadulong padre sa Maya Province of Negros Occidental, partikularmente sa Maya Siyudad sa Bacolod, ang team halin sa Maya Philippine Drug Enforcement Agency sa Maya Probinsya sa Aklan para masundan na nila ang ining subject nga mag-amay kagagin patigayunan sa drug bypass operation. Mayupod pagid ini nga naaresto isa man ka subject diri sa Maya Siyudad sa Bacolod, Banwa. Pila ni ang recoveries sa Pedaya Aklan, nagigiban pang mga unit diri sa aton sa Maya Siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bomo Gracelyn Labaton sa report. Kamin. Bomberlin, dakop ang mag-amay kag ang isa ka persona no diri sa Barangay 1 Siyudad sa Bacolod sa ginpatigay nga drug bypass operation sang Pedaya Aklan with coordination diri sa Bacolod City nga unit kag upod man ang RSET no. So Bomberlin, nakuha sa sining tatlo ka mga suspetsado ang pulo tanan ka mga gramos sang suspected shabu kag may kabugaton ina nga akon may balor ina nga 68,000 pesos. So ang mga suspetsado Marlene amo ni Sanday Acaberto no kon si Josepane Villacober no kag iya sining nga bata nga si alias Lahong kag ang isa amo si Elric Matosa alias Terioles. So Marlene, base sa pag-investigate man sa aton sining Pedaya Aklan, ining subject person wala pa ni i-check pa ni kung may record kay user ni siya no at the same time pusher. Kag ang iya sining nga bata ang may ara kuno diri sa record nga may kangtanan sa pag naman engage sa illegal nga droga. Marlene, so Pero ang ining Bomo Grace, hindi ni sila taga Aklan, no? Ang ining subject? Hindi, Bomberlin, taga diri lang. Ang natabo lang, Bomberlin, kay tungod ang Pedaya Aklan, may ara sila sa ka-membro bala, sang ila team, nga taga diri. Kag may reported, no, halin sa informant, taga diri man, nga may isa ka drug den. So, gina-monitor na nila, kagamo ni Bomberlin, nagresulta sa pagkadakop sang tatlo gid ka mga persona, no, sa sinila nga kaagahon. Kag ti Bomberlin, ang ila sa nga pag-aatubangon nga kaso, Section 5, which is drugs trading or selling bala. Dason ang Section 6, no? Section 7, Section 11, kag Section 12. So, lima tanan, Bomberlin. Ang Section 12 maintaining na siya sa drug den, no? So, Bomberlin, ang Section 12, possession of equipment and instruments. So, ang drug den diya, ang sa Section 6, no? Okay. Tapos, ang Section 7, amo na, may visitor bala na nadakpan man sa sining drug den. Bomberlin. Pero may nakuha gid sa ilang illegal drugs nga pila ka gramos. Bomberlin, nakuha sa ila ang pulo tanan ka mga gramos, which is equivalent to 68,000 pesos STD, Bomberlin. Amo na nagalisubong nga kamahal, no? Per gram, almost 7,000 pesos. Yes, Bomberlin, no? Kamahal. Maglambot ka sa isa ka kilo, muna, 6,800,000, Bomberlin. So, Bomberlin, Din gito kani nga barangay ang drug den, Bomo Grace. ara Bomberlin na tang sa barangay 1, actually lapit-lapit lang gid na sa aton. Okay. Sige. Bomberlin, pamatian ta si Agent Ramir. Ito kasi reported ito. Actually, Aklan kami na team tapos coordinated lang kami dito sa mga tropa din namin dito sa Bacolod tsaka yung Regional Special Enforcement Team namin. So, puro Pedaya pa rin. It so happened lang na yung isang ka-team namin sa Aklan na taga rito rin sa Bacolod, bali may nag-report sa kanya na informant dito. At yun nga, yung reported, itong drug den na, na inoperate nga namin ngayon. Kaya wag tataka kung bakit yung Aklan napunta rito sa sa Bacolod. Kilala niya kasi yung katropa namin sa Aklan, kaya kami na yung nag-operate. Coordinated lang sa tropa din namin dito. So nangyari nga, bali yun, kinasana namin yung kasi yung previous namin, nag-casing surveillance naman kami. Napatunayan talaga namin na meron ngang drug din. More or less 10 grams ang recovery na dangerous drugs. Bali, tatlo yung nahuli. Yung isa kasi Acaberto, tsaka yung isa
alias alias Lahong. Bali yung Berto tsaka yung alias Lahong mag-ama. Tapos yung isa is si Elric Matusa I. Magbanwa alias Periols. Pero sino po yung subject person dyan? Yung si Aka alias Berto na si Pani Villacober. Oo, opo. So may mga record na po ba to sa mga stations na kaso ng illegal na droga? Pagkakaalam ko yung anak meron. Tapos itong ama is hindi lang yata siya nahuli pero known na siya na user tsaka Sinong ama, sir? nagpo-post yung si Aka Berto. Akaberto. Okay. Ano po yung ibang nakuha, sir, sa kanila? Yung nakumpiska sa kanila is bali 5 maliliit na plastic filled transparent plastic sachet containing suspected shabu. 2 medium heat sealed transparent plastic sachet containing suspected shabu. Tapos isang improvised na tutor, 2 disposable lighter, isang pouch na dirty white, may 500 pesos by bus money consisting of 5 tag 100 peso bill. Anong mga kaso po ang kakaharapin nila, sir? Bali, violation ng Section 5, Section 6, Section 7, 11, and 12 ng Article 2 of Republic Act 9165. Opo. Bamba Arlene. Okay. So, subong, ginaproseso ang pagpasaka kaso kay pagdaloon ang mga susado sa Aklan, Bomberlin. So, valid sila ang makustody, sini? Yes, sila gid Bomberlin makustody. Bali nagkakadto sa police station to asakop ang barangay 1 para man nga Kumbaga nag-augmenta lang nga dra Bombo Grace ang police station 2. Yes, Bomber Arlene. Oo. Awa ba nabaya pa sa problema importante dira madakpan lang ang subject. Kay badakon kaysa mera madabi sang disadvantage nga taga diri sa Bacolod na nagabaybas. Kay familiar na sa ila ang mga operatiba bala Bombo Grace. Yes, Bomber Arlene, no. Ang lugar bala kung diri ga patigay sang baybas, mas bentaha, no. Nga familiar ka sa lugar kung sa wa ka naman Bomberlin kinanglan mo gid sa madamo nga coordination diri man sa taglugar. Galing ko na kaysa ko na taga diri inang kilala na bala nila ang mga agent sang mga kapolisan nga mo na ang nagpatigayon na sang transaction. So kun pangayaw naman hindi familiar sa ila bala abi nila ya kun nagatransact lang yang customer. Yes, amo ginawang Berlin, no. Ang aton diri nga mga tropa, gahalong man na sila permi nga sila makilalaan, no. Magabot kani ang Ragbaybas operation, Berlin ang ibanda agasoksok pa na yawig, no. Soksok sang mga maka-disguise na bala. Sila sa ko galingon. Amo gining rason ko na nga ang nagpanawagan si President Rodrigo Duterte sa mga kapolisan masken pagani sa mga soldado bala nga padayon ang kampanya batok sa illegal nga droga kay why gid nagkakatap na imagine mo padayon ni ang pagreso sang mga newly identified pa nga mga drug personalities. Sakto gid Bomberlin actually ni sila patigayon bala sang recruitment man sa ilang pag-engage sa illegal nga droga. So kung newly identified ka, kag kung bago ka lang Bomber Early, no, madakpan ka, rimalaso mo, no? Kasi kung gamay-gamay lang makuha mo, ayo gid, pero kung dako-dako just like abi dito sa 6,800,000 gin-identify nga newly identified person lang, high value individual sa dayon Maberlin. Dabo sa mga newly identified meaning mga baguhanon na sila. So ang mga una to yung mga kabayo, mga runners, so managaling term no, kabayo no. Yes, kabayo. So kay Captain Pendon ko na nabatian ng kabayo. Or distributor bala, mga pushers Bombo Grace. May dugang naman nga mga nagasulod gyapon. May dugang nga nagasulod ng Berlin kag sa bulig no sang community, especially yung mga barangay officials so Berlin dasig sila ka-identify no. So sa mga tao nga nagasulod bala ng Berlin sa pagbaligya
hindi na sila magkatingala nga dasig sila ba makilalaan kay tungod nga ang relations ng community sa barangay kag sa mga kapulisan ginpatay pagin. Okay. Sige, our commendation sa PDEA Aklan kag Station 2, Bombo Grace. Thank you, Ged. Yes, Bomber Arlene. Ini si Bomber Grace din Labaton nag-report para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Grace Lynn Labaton na 2 minutos sa nabilin antes ang alas sa sa aga. Standby ka mo dugay-dugay magasulod na ang Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Bombo Radyo Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintulaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton nga makatugas ang iritasyon sa oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Araw ngayon ng Lunes, Hunyo at 13, taong 2022. Sa ulo ng ating mga balita, halos 5 pisong aumento po sa presyo ng diesel. Ipatutupad bukas itong presyo ng gasolina naman at kerosene tataas din. Si outgoing President Rodrigo Duterte dumalo sa una't huling flag raising ceremony ng Independence Day bilang Pangulo ng bansa. Yung apektado raw ng pagsabog ng Bulkang Bulusan, mas dumami pa ang Sorsogon Provincial Government. Hindi pa rin magdedeklara ng state of calamity. 45 BI personnel na administratively liable sa Pastillas Scam pinasisibak na sa trabaho. Si Defense Secretary Delfin Lorenzana naman nasa maayos ng kalagayan matapos mahilo habang dumadalo sa Independence Day rites kahapon at nanatili po sa ospital at nagpapagaling. Abangan mamaya sa ating international news, ang North Korea muling nagpalipad na naman ng missile. At sa atin pong sports, balitang Gilas Pilipinas, may tune-up game laban sa South Korea para pa rin sa FIBA Asia Cup qualifiers. In entertainment news, si Shane Tormes ng Pilipinas kinurunahan bilang bagong Miss Global 2022 sa Indonesia. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep, at ngayon sa retalya ng ating mga balita. Hindi po magandang balita itong sasalubong bukas sa mga motorista dahil na rin sa inaasahang malakihang aumento sa presyo ng produktong petrolyo. Ayon po sa mga energy sources, ang dagdag sa presyo ng kada litro ng diesel ay maglalaro sa 4 pesos at 25 centavos hanggang 4 pesos at 50 centavos. Mas maliit naman itong aumento sa presyo ng kada litro ng gasolina na 1 peso at 50 centavos hanggang 1 peso 75 centavos. At sa kerosene naman ay 4 pesos at 75 centavos hanggang 5 piso po. Ayon sa Department of Energy Oil Industry Management Bureau Director Rino Abad,
Posibleng dahilan pa rin sa mataas na presyo ng mga produktong petrolyo itong summertime doon po sa Northern Hemisphere countries. Mula Hunyo hanggang September po yan, maluwag na rin itong restriction doon pa rin po sa China. Pero sinabi ni Abad na mayroong lumalabas na report ngayong babalik naman ang China sa mga lockdown na posibleng maging dahilan para magbago ang trend sa presyo ng mga produktong petrolyo at posibleng dahilan ng pagkakaroon ng rollback sa susunod pong linggo. Samantala naman, nagpaabot din ng pagbati si President-elect Ferdinand Bongbong Marcos at Vice President-elect Sara Duterte Carpio sa lahat ng mga Pinoy kahapon kasabay ng 124th Independence Day. Sentro ng mensahe ni Marcos ang pagsisikap ng ating mga bayani para makamit ang kalayaan maging ang kasalukuyang sitwasyon na pinadapa ang bansa ng pandemyang tulot ng COVID-19. Narito ating pakinggan si President-elect Ferdinand Bongbong Marcos. Ako po ay bumabati sa lahat ng ating mga kababayang Pilipino nasa ang dako man kayo ng mundo. Maligayang araw ng kalayaan. Mula sa kagitingan at pagkakaisa na ipinamalas ng ating mga ninuno, mula sa kanilang talino at galing at tapat upang makatayo tayo sa ating sariling mga paa, dito nagmula ang ating kalayaan. Ang mga katangiang nagpalaya sa atin mula sa pananakop ay siya ring mga katangiang nagpapalaya sa atin mula sa hinaharap nating pagsubok. Uunahin ko na dyan ang kalayaan mula sa dinalang kahirapan nitong pandemya. Ang kapakanan ng ating mga manggagawa, ang ating mga maliliit na negosyo, ang iba't iba pang mga sektor na hanggang ngayon ay hindi pa nakabalik sa normal. Iyan ang mga patuloy pa naming tinatalakay kasama ng lahat ng pinakamagagaling na eksperto na ating makausap. Bukod sa kanila, kasama ring aalalay tungo sa ating paglaya ay ang iba't ibang bansang naghayag ng kanilang pagnanais na makatulong sa atin. Nitong linggo na ito ay binisita tayo ng ating mga kaibigan mula sa ASEAN, ang ating mga karatig bansa dito sa Southeast Asia. Mahalaga ang naging ugnayan binubuo ng grupo na ito para maprotektahan ang ating kapayapaan at katahimikan sa rehiyon at ang kalakalan o trade at iba pang mga interes na makakabuti sa ating bansa. Samantala, nagpaabot din ang kanyang Independence Day message si Mayor Inday Sara. Ayon kay Duterte Carpio, nakikisa raw ito sa pagdiriwang ng Philippine Independence Day. Samantala, todo naman ngayon ang panawagan ni incoming House of Representatives sa Speaker at kasalukuyang Majority Leader Martin Romualdez na isang tabi itong politika at pakinggan ang panawagan ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos na unity o ang pagkakaisa. Ito ang hirit po ni Romualdez kasabay ng flag raising rights ng ika-124 na Philippine Independence Day sa Emilio Aguinaldo Shrine sa Kawit, Cavite. Ang naturang site ang siyang lugar ng unang proklamasyon ng kalayaan ng bansa noong taong 1898. Bahagi rin ng kanyang talumpati ang apela sa sambayanan na isang tabi itong politika lalo na at mabigat pa rin daw ang mga hamon na kinaharap ng bansa. Binanggit din ni Romualdez sa nalapit na bagong pamunuan ni President-elect Ferdinand Marcos Jr. na magsisimula sa Hulyo 1. Ayon kay Romualdez, dapat na magkaisa ang lahat dahil hindi pa lubos na nakakabangon ang ekonomiya dulot pa rin ng epekto ng pandemya. Maliban sa pagbibigay pugay sa mga bayani ng kasaysayan mula kay General Emilio Aguinaldo, espesyal ding pinapurihan ito ang mga bayani sa panahon ngayon na siyang nagtataguyod upang harapin ang krisis sa pandemya. Narito pa ang tinig ni Representative Romualdez. Mabigat ang hamon sa ating lahat. We have been polarized as a nation due to political differences. Even families were torn apart by loyalties to opposing candidates in the last election. The cancel culture has reached our shores and wrought havoc on the relationship among friends. My dear brothers and sisters, it is time now to set aside politics. Tapos na eleksyon, a new set of leaders are set to assume on July 1. We need your support for our leaders. Let us work with them if we want the Filipino nation to rise again.
We need all hands on deck. The challenges ahead of us are enormous. The threat of COVID-19 is not fully over. Businesses have yet to recover to pre-pandemic levels. The jobs of our people in the small and medium-scale enterprises are still in peril. The Philippine economy is still bouncing back from the ravages of the pandemic. Mga kababayan, harapin po natin ang hamon ng kabayanihan. Let us face these challenges with heads up high, with strong conviction to secure our victory. Be heroes in our own little way. Each one of us has a great role to play in making this nation great again. I urge all of you to remain steadfast in our common quest to build a strong nation founded on the freedom, justice, and democracy. Yan po si incoming House Speaker Representative Martin Romualdez. Kasabay nga ng Independence Day kahapon na binuksan ulit itong kontrobersyal na Dolomite Beach. Kumusta kaya itong pagbubukas ng naturang pasyalan? Yan ay trending na rin po at ma-report si Bombo Dennis Hamito. Kahit nagbukas na, Bombo Gerald, ay tuloy pa rin ang ginagawang effort dito ng Department of Environment and Natural Resources sa Dolomite Beach dyan sa lungsod ng Maynila. Kahapon nga, kasabay ng pagdiriwang ng Independence Day, ay isinabay din yung pagbubukas nitong Dolomite Beach at yan ay makalipas yung ilang buwan na pagkakatenga dahil nga kinakailangan pang may mga tapusin at isinabay na rin, Bombo Gerald, yung unveiling ng Heritage Cannon dyan sa bahagi ng Manila Bay, katapat ng Raha Sulaiman Park. At ito ay replika ng 23 iba pang mga kanyon na nasa Corregidor Island sa lalawigan ng Cavite. Ginamit noon itong digmaang pandaigdig o ikalawang digmaang pandaigdig. At sinabi nga ni Environment Secretary Jim Sampulna na isa ang Dolomite Beach sa mga magagandang proyektong may iwan ng Duterte administration at kanilang ipinagmamalaki mula pa sa dating napakaruming ilog o dagat ay ngayon isa na ang tourist destination. At pinapakita natin sa ating mga televiewers at sa ating Facebook Live, YouTube Live, yung pagdami ng mga tao at yung pagpasok doon sa Dolomite Beach. At dito nga, may mga naobserbahan na ilang aberya dahil nga may mga pagkakataon, nagkakaroon pa rin ng siksikan dahil dito sa naturang dami ng interesado na makapunta doon sa Dolomite Beach area. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng pahayag ni DENR Secretary Jim Sampulna. This is another one of your legacy, the Duterte legacy, the cleaning of the Manila Bay. Today, we inaugurate the Manila Baywalk Dolomite Beach. 3.5 years ago, this beach did not exist. Instead, the bay was full of garbage and ships up to the seawall. And the sea breeze smelled foul and rotten, like the septic tank, more than that maybe, that the bay had become. Now, the breeze is refreshing. The bay is much cleaner, and we have this beach, helping restore the bay and its shoreline back to its historic glory. For this, we thank His Excellency President Duterte, who in early 2019 gave an impetus to the rehabilitation of Manila Bay as he did earlier to Boracay Island. Yan si DNR Secretary Jim Sampulna, Bombo Gerald at Bombo Jane. At kasama nga ni Secretary Sampulna itong dati ring Secretary ng DNR na si Secretary Roy Simatu at DILG Secretary Eduardo Anyo at maging SMC Chairman at President na si Ramon Ang. Nandyan din yung pinuno ng Philippine Veterans Affairs
office, lalo't kasabay nga itong okasyon ng Araw ng Ating Kalayaan, kaya present din yung ilan pa mga opisyal ng gobyerno bilang parte ng naturang aktibidad na taon na sabay, kaya't mas marami yung dumating ng mga kababayan natin hanggang hapon, Bombo Gerald, o actually gabi ay may mga nakasili pa dun sa may tarangkahan o gate nitong Dolomite Beach at hanggang ngayong umaga meron na naman panibagong buhos ng mga kababayan natin dito sa area ng Manila Bay. Bombo Gerald? Oo, Bombo Dennis, inulan kahapon yung mga nagpunta dyan dahil bandang alas 5 yata umulan na, Bombo Dennis. So hindi alintana nung mga namasyal dyan, Bombo Dennis, at syempre nandyan kasi yung opisyal ng ating mga pamahalaan na nais din syempre makita ng ating mga kababayan, Bombo Dennis. Ganun na nga, Bombo Gerald, pero ay may mga tent naman na malapit, ano? Yung ilan ay nakasilong doon at yung iba ay in-enjoy na lang nila yung ulan dahil napakainit daw maghapon. So in-enjoy na lang nila yung buhos ng ulan, pampa-refresh ka nga. Pero sabi nga ng mga nakakausap natin, hindi rin maganda kung nabilad ka maghapon, bigla kang mababasa ng ulan. Kaya kinakailangan kung pupunta dyan sa naturang lugar, magdala pa rin ng panangga sa ulan. Yung payong natin, importante, Bombo Gerald, panangga sa init, panangga din sa ulan. Okay? Kaya kung para sa mga magulang, nagsama ng ilang mga bata, sabi nga niyan, pagdating naman sa vitamins ng mga kids, alam nyo ba na may cherry pear syrup fortified with zinc? Dahil ang mga mommies hindi naman papayag na pwede na. Kaya naman, ang cherry pear ay gumawa ng cherry pear syrup fortified with zinc. Isa ito sa mga vitamins made by Cherry Pear na para sa mga kids. Ang Cherry Pear Syrup fortified with zinc ay lemon-flavored syrup na may CGF, may lysine, may taurine at meron ding zinc. Goodbye sa pwede na dahil ika nga nila pagdating sa kalusugan ng mga kids, moms knows best. Mahalagang paalala, ang Cherry Pear ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Samantala, pinangunahan naman po ni Pangulong Rodrigo Duterte itong flag raising ceremony kahapon sa Rizal Park doon po sa Maynila. Ito po yung kanyang una at huling pagdalo sa aktibidad bilang presidente ng Pilipinas dahil noong mga nakaraan ay hindi ito dumalo sa mga flag raising ceremony sa Independence Day dyan sa Luneta Park. Sa nakalipas kasing taon, ibang lugar yung dinaluhan ng Pangulo. Hindi naman nagtalumpati ang Pangulo, sa halip ay naglabas na lamang ng statement para sa araw po ng kalayaan. Sa kanyang mensahe nga, binigyang diin ng Pangulo ang kahalagahan ng pagkakaisa. Anya, magkakaiba man ang pananaw ng bawat isa, basta iwaksi lamang itong galit at pagkakawatak-watak ay susulong pa rin ang ating bansa. Naimbitahan din sa okasyon sa Luneta Park ang mga miyembro ng Diplomatic Corps kung saan halos isang oras din na kinausap ng Pangulo. Samantalang selebrasyon ngayong taon ay nakasentro pa rin sa tema na Kalayaan 2022, pagsuong sa hamon ng panibagong bukas. Nanawagan ngayon si Vice President Leni Robredo sa lahat ng mga Pinoy na mag-stick sa katotohanan ng ating kasaysayan habang ipinagpapatuloy ang Unified. Sa kanyang mensahe sa ika-124 na Philippine Independence Day, sinabi ni Robredo na maiging maghanap daw ng inspirasyon sa bawat isa. Binigyang diin din itong dapat manindigan sa kwentong hindi kailanman mababago, mananakaw at mabubura. Kwentong nagbibigay sa ating mga Pinoy base sa collective past na siyang maging daan para sa magkaroon tayo ng collective future. Pakinggan naman natin ang payag ni Vice President Leni Robredo. Taon-taon, ginugunita natin ang landas na tinahak tungo sa unang pagkakataon, iwinagayway ang bandila ng Pilipinas. Ang pakikipagsapalaran, ang mga pangalan na nagsakripisyo, ang lalim ng pagmamahal natin sa bayan. Ito ang ating kasaysayan, isang hiblang nagdurog sa mga taong lumaban, sa mga nawala, sa mga pinagong deklarasyon ng kalayaan sa kami. Hindi mapapatay ng kasaysayan, kinakapitan nito ng hangad, ng nakakamta ng tagumpay sa iisang iglap lang. Binubuo ito ng sari-saring yugto ng pagod at takot, ng tapang at kadakilaan, ng pagsisikap at pakikibaka.
at anumang kalayaan ang nakamtan ng ating mga ninuno ay isang hakbang lamang sa mahabang landas tungo sa pambansang kaganapan. Iyong napakinggan si outgoing Vice President Leni Robredo. I-update muna tayo dahil itong Bulkang Bulusan muling nag-albruto po yan kahapon. Kumusta kaya itong mga evacuees at yung state of calamity kaya idedeklara na doon sa Sorsogon? At may-report ang Bombo Radio Legazpi. Yes, Bombo Gerald, Bombo Jane, mas lumawak pa ang mga lugar na apektado ng ashfall kasunod ng pangalawang phreatic eruption ng Bulkang Bulusan kahapon kasabay ng Independence Day. Katunayan nito, may mga naiulat na rin na light to moderate na mga pagbagsak ng abo sa 6 na barangay sa southern portion ng Legazpi City sa probinsya na yan ng Albay. Sinabi ni Sorsogon Governor Chis Escudero, mas maraming lugar ang inabot ng ashfall kumpara sa unang pagsabog nito noong nakaraang linggo. 3 barangay, Bombo Gerald, Bombo Jane, ang nakaranas ng matinding pagbagsak ng abo na sabi ng mga residente, more or less, nasa 2 inches na yung kapal na ibinagsak na abo sa barangay Bacolod, Rangas at Anyog sa bayan ng Huban. Moderate ashfall naman ang naranasan sa barangay Buraburan, Katanusan, Calateo, Sipaya at Aroroy sa kaparehong bayan. Light to moderate naman ang naranasan sa katabing mga bayan ng Kasiguran, Magallanes, Castilla at Pilar sa probinsya pa rin ng Sorsogon. Sa pinakahuling tala, umabot na Bombo Gerald, Bombo Jane sa 11,343 na mga individual o katumbas ng 2,877 na pamilya ang apektado ng pag-aalboroto ng Mount Bulusan. Inihayag pa sa opisyal na talaan na sa apektadong populasyon, 438 na mga individual ang nasa evacuation center. 3 yan na evacuation center dito sa Huban, Bombo Gerald and Bombo Jane, na merong 137 na pamilya sa Huban, kabilang na dito ang 37 na vulnerable individual sa barangay San Roque, bayan ng Bulusan. Subalit nilinaw ni Governor Chis Escudero na hindi magdideklara ng state of calamity ang probinsya maging ang bayan mismo ng Huban na pinaka-apektado. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang pahayag ni Governor Chis Escudero. Hindi kami magdedeclare ng state of calamity kahit ang munisipyo ng Huban hindi rin magdedeclare ng state of calamity kasi ang apektadong barangay ay kukunti lang naman. Yan ang naging pahayag ni Sorsogon Governor Chis Escudero. Samantala, may 10 biyahe, Bombo Gerald, Bombo Jane ng eroplano ang kinancel na ang flight kahapon ng CAAP. 8 dito ang biyahe papuntang Bicol International Airport at papuntang Manila at 2 rito ang biyahe papunta at pabalik ng Naga City Airport. Bombo Gerald, Bombo Jane. Oo, dahil pinabalik na yung mga evacuees sa kanilang mga bahay noong bahagyang gumanda yung lagay ng Bulkang Bulusan. Ngayon nandyan ulit sila sa evacuation center. So ano yung magiging desisyon dito ng mga local government units dahil pabalik-balik kung sakali huhupa ang Bulkang Bulusan, babalik na naman sila sa kanilang mga tirahan. Medyo kawawa yata itong ating mga kababayan kung gano'n yung magiging senaryo dyan, Bombo dyan. Tama ka dyan, Bombo Gerald, pero ang abiso ng provincial government ng Sorsogon, pag may pagbabago sa aktibidad ng Bulkang Bulusan, ay agarang babalik sa evacuation center ang mga evacuees, lalong-lalo na ang mga residente ng Barangay Puting Sapa sa Huban, Sorsogon, na pasok doon sa 5 to 6 kilometers permanent danger zone. Sa ngayon nga, Bombo Gerald, 3 gabi na at pang-4 na araw na ng mga residente ng Barangay Puting Sapa dito sa Huban Evacuation Center at hindi pa nila inaasahan na sila ay papayagan ng makabalik. Pero may ilang mga residente na bumabalik sa kanilang mga bahay para tignan at makita kung ano ang sitwasyon ng kanilang bahay at yung mga naiwang hayop doon sa kanilang barangay. Sa bagay, mahalaga yung babalik sila doon sa kanilang mga bahay, maglinis sa Bombo dyan, dahil kapag kumapal yung bubong ng kanilang bahay, baka bumigay at masira naman Bombo dyan.
Roger to that. Bombo Gerald, may mga ilan nga tayong inabutan na kaninang umaga, maagang nag-asikaso para umuwi ng kanilang mga bahay at tignan yung sitwasyon ng kanilang mga bahay. Pero meron din, Bombo Gerald, na mga ilan na mga naiwan doon sa kanilang barangay para tignan at asikasuhin yung lagay ng kanilang mga naiwan. Oo, si Bombo Jane, may katanungan din na Bombo Jane, go ahead. Bombo John, nasa evacuation center ka ngayon. Nakita ko sa likod mo, may mga tent sa loob ng building, Bombo John? Tama ka dyan, Bombo Jane. Nandito tayo sa Huban Evacuation Center. Makikita mo sa aking likuran na magkakalapit yung mga tent at nandito rin natutulog, kumakain, naliligo ang mga evacuees. At dito lang sa aking lokasyon, 3 kasi ito, Bombo Jane, na evacuation center. Ito sa Huban Evacuation Center, meron ditong 150 individuals na dito na namalagi nung nakaraang 3 araw. Wala naman silang problema dahil patuloy daw yung delivery ng mga relief goods at walang problema sa supply ng tubig at wala rin problema sa supply ng mga higaan dahil pinadalahan sila ni Governor Chis Escudero ng mahihigaan. At kaya sabi nila, kung matatagalan pa sila dito ay okay lang. Ang pinaka-problema lang nila na natigil yung kanilang hanap buhay at yung mga tahanan nila ay walang tao at walang titingin or magbabantay sa kanilang mga naiwan na tahanan. Oo, sa mga ilang kilometro yung layo ng mga yung mga evacuees doon sa kanilang bahay dahil siyempre pag uwi sila bibiyahe pa rin at paano kung biglang nag-alboroto ulit yung bulkang Bulusan, makakalabas ba sila doon sa kanilang mga areas kung sakali, Bombo Jan? Medyo malapit lang din, Bombo Gerald, yung distansya ng evacuation center doon sa Barangay Puting Sapa. Pero ang assurance ng provincial government ay safe sila dito sa kanilang evacuation center. At kung mapapansin din ninyo sa labas ng evacuation center ay ramdam din yung sabi nga abo na ibinaba ng Bulkang Bulusan. Katunayan nga, pagbaba natin ng patrol, maaamoy mo pa, Bombo Gerald, yung asupre or yung amoy ng abo na ibinaba ng Bulkang Bulusan. Sa katunayan ngayon, patuloy pa rin matatanaw yung paglabas ng usok at ng abo sa Bulkang Bulusan. Oo, pakisalarawan na lang siguro yung sitwasyon ngayon ng Bulkang Bulusan na Bombo Jan dahil yung pinapakita natin kanina ay talagang nagbubuga pa rin ng abo, asupre, Bombo Jan. Bombo Gerald, kung isa sa larawan natin ang Mount Bulusan ngayon ay sa malapitan makikita mo pa rin na may lumalabas na usok at lumalabas na abo sa bunganga ng Bulkang Bulusan. At sa malayo, matatanong mo, Bombo Gerald, yung usok sa bunganga ng Bulkang Bulusan na may linya na mahaba, no? Mahabang linya. Ito yung ash or yung abo na hindi pa naibababa ng Mount Bulusan. Makikita mo lang na clear ang langit sa taas at makikita mo lang yung mahabang linya na hanggang umabot na sa ilang bayan ng Sorsogon at yan pala ay abo na, Bombo Gerald. Okay, so sige, mag-ingat kayo dyan, Bombo Jan. Maraming salamat. Mula rito sa Huban Evacuation Center sa Ground Zero ng Mount Bulusan, Bombo Jan Salonga. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radio, Bombo! Sa dagdag pang mga balita sa oras na ito, nakitaan daw ng ombudsman ng sapat na basihan para ipa-dismiss o sibakin na sa trabaho ang 45 personnel ng Bureau of Immigration o BI. Dahil dito ipinag-utos na ngayon ng Office of the Ombudsman ang dismissal ng 45 personnel ng Bureau of Immigration dahil sa mga kasong administratibong kinahaharap na mga ito. May kaugnayan sa pastillas scam para sa illegal na makapasok ang mga Chinese national dito sa Pilipinas. So 143-page consolidated decision, sinabi ng Ombudsman na administratively liable ang mga BI officials dahil sa grave misconduct prejudicial to the best interest of the service. Base pa sa desisyon ng Ombudsman, ang lahat daw ng wala sa serbisyo bago inilabas ang naturang desisyon ay haharap din sa parihong parusa o katumbas ng 1 taong sahod. Pero ibinasura naman ng Ombudsman ang mga kaso laban sa 40 employees ng BI dahil umano
umano sa kakulangan ng substantial evidence. 5 sa mga nabasurang kaso ay dahil sa lack of jurisdiction. Kung maalala, una rito ay nag-high ng ombudsman ng Crawford charges laban sa 42 BI personnel dahil sa umano'y pagkakasangkot ng mga ito sa Pastillas scam. Lumabas noon sa mga ulat na nakipagsabwatan si dating Deputy Commission Mark Marinas ng Port Operations Division sa iba pang mga immigration personnel para maisagawa ang naturang modus. Partikular umanong nakipagsabwatan si Marinas kay Leah Wu ng Empire International Travel and Tours para pagsamantalahan ng mga Chinese nationals. Sinasabing aabot sa 10,000 pesos ang hinihinging cash sa bawat pasahero para makapasok sa bansa at makapagbulsa ang mga ito ng 1.43 million pesos na paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Ang mga cash na nakukolekta ay binabalot sa sobre na parang pastillas, kaya naman tinawag itong pastillas scheme. Samantala, yung liga po ng mga transportasyon, maging yung mga operators dito sa bansa, umaaray na po at kinokontra itong libreng sakay ng ating pamahalaan. Bakit kaya? May report si Bombo Jovino Galang. Naglabas ng hinaing ang ilang transport group sa pagpayag ng gobyerno ng libreng sakay. Ayon kay Orlando Marquez, ang National President ng National Liga Transportation at Operators ng Pilipinas o LTOP, nasa nasabing libreng sakay ay maraming mga pampaserong jeep na ngayon ang tinatamad na pumasada dahil wala na silang nakukuhang pasahero. Napupuno lamang ang kanilang mga jeep at bus tuwing rush hour kung saan maraming mga pasahero at kakaunti lamang ang bus na pumapasada. Hindi naman po lahat ay kayang ibigay ng gobyerno yung tinatawag na libreng sakay at sino ba yung mga sasakyan na libreng sakay? Ilang porsyento ba yung naglilibreng sakay? So out of 100% doon sa dating walang libreng sakay, bumibiyahe yung mga dapat bumiyahe doon sa rutang yon. Talaga po ngayon dahil binawalan na po yung mga ibang jeep dyan sa Commonwealth, pero mayroon pa rin mga pailan-ilan na tumatakbo riyan. So yung masakit kasi na parte dyan ay tinanggal kami nung pandemya at pinalitan kami ng bus na wala man lang konsultasyon sa amin dahil nga pandemic. So pumayag na lang kami nung ibinigay sa amin ng reason bakit kami inalis ay dahil mas malaki ang volume na sakay ng ating mga bus. So hindi na kami makapalag doon. Kaya pumayag na lang kami dahil ang sabi naman nila pag nagbalik normal ng ating pandemya, ekonomiya, ay babalik naman kayo. So ang nangyari, bumalik na po yung 100% na ating ekonomiya. Ngayon, hindi na kami pinabalik sa aming mga rota. So kami, hindi kami kumukontra. Ako yung unang-unang nag-present ng air condition na jeep sa buong Pilipinas. Dahil nga gusto natin ma-modernize yung ating jeepney at makasakay naman ng Pilipino ng air condition na sasakyan na tunay na gawang Pilipino. So ang nangyari ay nawala. Yung pong modernized, marami po ang natutuwa na pasahero dahil libreng sakay. Pero mga kababayan, hindi po libre po yan dahil binabayaran ng gobyerno yung pumapastada ng mga jeep, yung mga minibus, mga bus, mga MRT, mga LRT. So yan po ay binabayaran ng gobyerno yan. Maganda lang pakinggan yung libreng sakay pero mayroon naman nabubuhay dahil tuwan-tuwa yung mga sumasakay ng libre, pero paano yung nagugutom na mga tsuper na hindi nakasali sa libreng sakay na walang masisingil sa gobyerno? Walang maisakay. Sa huli ay humiling sila sa gobyerno na dagdagan ang ibinibigay na fuel subsidy para sa mga pampaserong sakyan, lalo na at patuloy ang pagtaas ng presyo ng langis. So ngayon, ang masakit dito, mayroon naman daw ibinibigay ng fuel subsidy. Ang tanong, ilan ba ang nakakatanggap sa fuel subsidy? Di ba? So kung minsan, yung angal ng mga tsuper, totoo yung angal nila na minsan hindi daw ibinibigay sa kanila yung mga operator na nakakakuha ng fuel subsidy. Dahil ang katuwiran naman ng operator, mahal ang bili ko ng gulong mahal ang bili ko ng spare parts So marami hong katuwiran. Kaya minsan, mayroon naman operator na kaibigan ko, hinatian na lang daw niya yung kanyang driver.
kalahati na dapat para sa driver yun. So hindi kasi nagkakaroon ng mga public consultation dyan sa LTFRB. Kaya ako po, sinasabi ko yung katotohanan na nangyayari. Dito sa mga libreng ito, mga kababayan, masarap pakinggan yung libre pero sa katotohanan, ang binabayad ng gobyerno sa mga kababayan natin na libreng sakay, sila lang po yung nabibinipisyuhan. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Juvino Galang, Basta Radyo, Bombo! Samantala, patuloy ang imbestigasyon ng mga otoridad sa pagkamatay ng 2 katao matapos na mahulog mula sa flyover at bumagsak sa riles ng MRT-3 sa pagitan niya ng Magallanes at Taft Station nitong linggo ng gabi. Base pa sa imbestigasyon ng mga otoridad, lula ng motorsiklo ang dalawa at sobrang bilis ng kanilang pagpapatakbo kaya nawalan sila ng kontrol at bumangga sa railings ng tulay. Bumagsak ang mga biktima sa riles ng MRT-3 kagabi pero naiwan ang kailang motorsiklo sa flyover. Maswerte namang walang dumadaan na tren nang maaga pa umaganap ang insidente. Dahil sa pangyayari ay pansamantalang natigil ang operasyon ng MRT-3 ng ilang oras bago ito nagbalik sa operasyon. Samantala, nangako po si Pangulong Rodrigo Duterte na sasaluhin lahat niya itong responsibilidad sa madugong kampanya laban pa rin sa iligal na droga sa ilalim ng kanyang administrasyon. Sinabi ito ni Pangulong Duterte sa commissioning ng barko ng Pangulo ng Pilipinas o ritong BRP Melchora Aquino, ang Multi-Role Response Vessel 9702 ng Philippine Coast Guard. Isinagawa ito sa South Harbor doon po sa Manila. Anya, baliwala lamang daw ang mga kritisismong kanyang natatanggap kaugnay ng umano'y extrajudicial killings sa ilalim ng kanyang administrasyon. Kasabay nito, hinimok din niya ang mga law enforcers na huwag matakot sa International Criminal Court o itong ICC. Kung maalala, inihinto ng ICC ang kanilang investigasyon sa umano'y extrajudicial killings sa bansa noong November 2021. Nag-ugat ito sa reklamo ng pamilya ng mga biktima na itong kampanya ng pamahalaan laban pa rin sa illegal na droga na namatay sa kasagsagan po ng mga isinasagawang operasyon ng PNP. Base sa datos ng pamahalaan, nasa 6,000 drug suspects itong namatay sa police anti-drug operations mula po nung umupo si Pangulong Duterte noong June 30, 2016. Pakinggan natin itong tinig ni Pangulong Rodrigo. In a few days, I will no longer be president. Pero itong mga droga, huwag talaga silang baka maglukso sila sa kaligayahan. I will continue to operate. Bahala na kung paano. Basta I will continue to operate against the drug winner. Ngayon, Samantala naman, available na ngayong araw ang Gomburza Commemorative Stamps na inilunsad ng Philippine Postal Corporation kasabay ng ika-124 na taon ng Philippine Independence Day kahapon. Sumisimbolo mano ang naturang stamps sa mga sakripisyo at kabayanihan ang inilabas ng Philippine Postal Corporation Post Office commemorative stamps ng mga paring sina Father Mariano Gomez, Jose Burgos at Jacinto Zamora o mas kilala bilang Gomburza. Ayon kay Postmaster General Norman Fulgencio, kasabay din ito ng ika-150 anibersaryo ng pagiging martir ng tatlong pari na inialay ang kanilang buhay para sa kalayaan ng bansa. Ang mga stamps at official first day covers ay mabibili ito sa Philatelic Counter, Manila Central Post Office. Ang stamps na dinisinyo ni Post Office in-house graphic artist Israel Vio ay ibebenta ng 12 pesos kada piraso. Ang tatlong paring masikat sa tawag na Gomburza ay naging inspirasyon din sa national hero ng bansa na si Dr. Jose Rizal para sa kanyang historic work na El Filibusterismo. Kung maalala, noong February 17, 1872, hinatulang guilty ng treason ng Spanish court martial ang tatlong pari dahil sa pangunguna sa pag-aalsa sa Cavite Navy Yard. Sinisintensyahan ang mga pari ng public execution sa pamamagitan ng garote sa parehong taon. Considered as a national holiday among Filipinos, ang annual observance ng Philippine Independence Day.
Samantala, alamin na po natin itong babala ni Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay pa rin sa food security ng ating bansa. Sa susunod na taon po yan at mayroong pagtitiyak itong Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay dito po sa kanyang kampanya laban pa rin sa illegal na droga kahit daw bababa na siya sa pwesto. Nasa Malacanang si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Gerald, Bombo Jane, ito at may naging babala nga si Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay sa posibleng maranasang kagutuman ng ating mga kabayan, lalo na sa susunod na taon. Ito ay dahil pa rin sa ilang mga bagay at kaugnay nga niyan ay nagbabala si Pangulong Duterte hinggil sa seguridad ng pagkain sa bansa para sa mga susunod na taon. Babala ng Pangulo, baka mahirapan tayo sa aspeto ng food security, bunsod ng ilang mga kadahilanan. Ito ayon sa Chief Executive ay dahil rin sa patuloy na paglobo ng populasyon o pagdami ng mga tao o yung mga Pilipino. At habang tumatagal pang lalo dagdag ng Pangulo ang bakbakan sa Russia at Ukraine ay makadagdag pa ito sa nasabing suliranin. Una rito ay nagpahayag ng paghikayat ang Population Commission sa susunod na administrasyon na maging consistent sa pagpapatupad ng advocacy kaugnay sa family planning. At sa nalapit namang pagtapos ng Duterte administration, lumalabas din naman sa data ng PAPCOM na nasa 8.1 million Filipino couples, partners at individuals ang mulat sa pagpaplano ng pamilya. At sa iba pang dakong mga binanggit naman ng Pangulong Duterte ay kanyang tiniyak na bagamat sa mga susunod na mga araw, pagsapit ng June 30 ay siya na ay magiging private citizen Duterte, pero sabi niya ay magpatuloy yung kanyang kampanya laban sa illegal na droga. Sabi niya ay sa kahit anumang capacity o bilang pribadong mamamayan ay kailangan daw ipagpatuloy ang naturang laban sa giyera dahil napansin niya na bagamat naging maigting yung kampanya laban sa illegal na droga sa kanyang administrasyon ay lalo pang tumaas, dumarami yung mga lulong sa droga at yung mga sangkot sa illegal na transaksyon dahil umabot na sa bilyon-bilyon yung mga shabu, in particular na nakompiska ng mga otoridad. Na ito ang bahagi pa ng pahayag ni Pangulong Duterte. I will continue to operate. Bahala na kung paano. Basta I will continue to operate against the drug menace. Ngayon, yung gustong pumasok, I'm warning you. Buhay-buhay lang tayo. Either you kill me or I will kill you. Simple as that. Hindi ko papayagan. And even as an ex or former president, hindi ko payagan yung society, yung mga anak natin, sisirain mo. Putang ina, papatayin talaga kita. Wala akong pakialam. Kasi nakita ko, I've been mayor for 23 years. I was a prosecutor. How corruption? I was trying a court case of drug. Alam mo ang binigay sa akin? Pagpresenta ko sa court. That I had an inkling na ganun ang mangyari. Pagpresenta ko sa court, they move for a review, re-examine. Ang labas, ang hawak-hawak ko, tawas. Yan yung bahagi ng pahayag ni Pangulong Duterte. So abangan natin kung paano niya ipagpapatuloy yung pag-operate laban sa mga sangkot sa illegal na droga, lalo pat una niyang tinanggihan yung naging alok sa kanya or offer ni incoming President Bongbong Marcos na siya ay maging drug czar ng ating bansa. Para sa Bombo Network News, yes. Oo, medyo masalimuot yata itong nais ni Pangulong Rodrigo Duterte na ipagpapatuloy itong drug war dahil makakaladkad naman dito yung pangalan ngayon ng bagong administrasyon sakaling magkaroon ng mga extrajudicial killings na sinasabi na nagaganap dito sa ilalim ng kanyang administrasyon, Bombo Raymond.
Well, tingnan natin. Baka may binabala ang Pangulo na magtatag na lamang ng vigilante group at sila yung liquidation squad laban sa mga drug dealers, drug pushers, Bombo Gerald. So abangan natin dahil tinanggi na naman niya yung naging alok sa kanya ni President-elect Bongbong Marcos na maging advisor or drug czar sa kanyang administrasyon na Bombo Gerald. Oo, so palapit Bombo Raymond, itong pagbaba sa pesto pagtatapos ng kanyang termino. Kahapon talagang nilagari niya yung mga events, Bombo Raymond. So marami pa bang events na dadaluhan si Pangulong Rodrigo Duterte? Tingnan natin, Bombo Gerald, dahil ngayon ay araw ng Lunes, wala pa namang advice sa atin kung meron pa ba. Dahil ang sabi dati, baka huli na yun, last Monday, yung kanyang Talk to the People o yung pag-convene sa National Task Force Against COVID-19, Bombo Gerald. So mag-abang-abang tayo kung meron pang mga public engagement. Pero most likely ay meron pa naman, mahaba-haba pa naman, mahigit 2 linggo pa naman yung kanyang termino, Bombo Gerald. So tingnan natin sa mga susunod na mga araw, Bombo Gerald. Okay, Bombo Raymond. Live mula rito sa Palasyo ng Malacanang, Bombo Raymond Tinazo nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Tinawag ngayon ni Senator Pia Cayetano na tagumpay para sa future generation ang naging desisyon ng Supreme Court na pagtibayin ang validity ng Implementing Rules and Regulation ng Republic Act 9711 o ang Food and Drug Administration Act of 2009. Kinilala naman ni Cayetano ang patuloy na regulatory authority ng Department of Health at FDA sa lahat ng cigarettes at iba pang tobacco products. Pinapurihan din ng senadora ang naging ruling o desisyon ng Korte Suprema kaugnay ng turang isyo. Sinabi ni Cayetano na ang health hazards ng tobacco ay hindi raw may tatanggi dahil mayroong matibay na medical evidence kaugnay rito. Kaya naman sinabi ng senador na dapat daw ay subject pa rin ang lahat ng mga tobacco products sa maigpit na regulasyon ng mga competent health authority. Pinasalamatan din ni Cayetano na principal sponsor ng RA 9711 ang suporta ng kapwa niya health advocates, kabilang na si dating DOH Secretary Dr. Alberto Quasi Romualdez dahil sa tagumpay na ito. Umaasa naman ang senador na ipagpapatuloy ng papasok na administrasyon ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos ang pagpapalakas sa health system ng bansa at siguruhin na ang lahat ng mga mapanganib at potentially harmful products ay dapat ma-regulate. April 11, 2013 nang nagtungo si Cayetano at outgoing Senator Franklin Drilon para maghain ng motion to intervene sa kaso ng Department of Health at FDA laban sa Philippine Tobacco Institute. Miyembro naman ito ang Philip Morris Philippines Manufacturing Incorporated, ang Fortune Tobacco Corporation, ang La Suerte Cigar at Cigarette Factory. Ni-reject noon ng organisasyon ang otoridad ng FDA at nagpasaklola si Korte sa pamamagitan ng court intervention. Una rito noong taong 2011, ibinasura rin ng Las Piñas Court ang petisyon ng PTI dahil sa kakulangan ng merito para itigil ng Department of Health at FDA ang pagpapatupad ng anumang uri ng regulasyon at supervision sa mga tobacco products. Base pa sa PTI petition, nakasad daw sa RA 9211 ang Tobacco Regulation Act of 2003 na ang Interagency Committee on Tobacco ay mayroong eksklusibong otoridad sa pagpapatupad ng naturang batas kabilang ng regulasyon. Pero kinontra ito ng FDA at Department of Health dahil ang sigarilyo daw ay saklaw ng kailang otoridad dahil sa epekto nito sa kalusugan. Samantala, kumustahin po natin ang kalagayan po ni Defense Secretary Delfin Lorenzana dahil kahapon po ay natumba po ito dito sa kasagsagan ng Independence Day Rise doon pa rin sa Manila at nasa linya si Bombo Annali Soberano. Nasa maayos na ang kalagayan ngayon si Defense Secretary Delfin Lorenzana matapos mahilo habang dumadalo sa programa ng ika-124th Independence Day kahapon June 12. Sa isang statement na inilabas ng kalihim, dahil sa pagod at kulang sa tulog, ang sunod-sunod na kanyang mga international security engagement ang naging sanhi ng kanyang pagkahilo kahapon. Nadagdagan pa ito ng sobrang init ng panahon. Ayon kay Secretary Lorenzana, kababalik lamang niya mula sa isang
Singapore. Sa ngayon, nananatili pa rin sa hospital ang kalihim at nagpapagaling. Anya, okay ang resulta ng mga test na isinagawa sa kanya ng kanyang mga doktor. Lubos na nagpapasalamat naman ang kalihim sa lahat na nagpahayag ng kanilang concern sa kanya. Giit ni Lorenzana bilang isang sundalo na kapag natumba ay agad tatayo mula sa pagkabagsak. Una nang sinabi ni DND Head Executive Assistant Peter Paul Galvez, stable ang kalagayan ng kalihim at kasalukuyang nagpapahinga sa isang pribadong hospital. Ayon naman kay DND spokesperson Arsenio Andolong, nais ng kalihim na umuwi na pero pinigilan siya ng doktor dahil patuloy ang ginagawang obserbasyon. Kasama ngayon ng kalihim ang kanyang misis sa ospital. Sinabi ni Andolong na biglang nanlambot si Secretary Lorenzana kaya bigla itong nahilo kahapon. Kararating lang ng bansa si Lorenzana bandang 1:00 ng madaling araw mula sa kanyang biyahe abroad. Nilinaw din ni Andolong na wala ang Pangulong Rodrigo Duterte na mangyari ang insidente. Dumalo kalihim sa 4th plenary session of the 19th Shangri-La Dialogue of the International Institute for Strategic Studies noong June 11 na ginanap sa bansang Singapore. Samantala, sa ibang balita naman, nagpaliwanag ngayon ang pamunuan ng Quezon City Health Department kaugnay sa leaked slide na nagpakita na nasa yellow status ang syudad sa COVID-19. Kinumpirma ni Quezon City Epidemiology and Disease Surveillance Unit Chief Dr. Rolly Cruz na totoong sa kanila galing ang kumalat na kopya ng COVID report slide. Subalit ayon kay Dr. Cruz, ito ay paghahanda lamang sa mas pinaigting na monitoring ng COVID cases. Paalala ng CESU sa mga Q-citizens na patuloy magsuot ng face mask at maging ang mga bata ay pabakunahan na ng COVID-19 vaccine. Pakinggan natin ang pahayag ni Quezon City CESU Chief Dr. Rolly Cruz. For health centers, no? So, ando na siya before pa magka-alert magka-early warning system tayo. So, ando na siya. So, ang kailangan lang natin i-reiterate is yung pangatlong objective is to communicate this well to the public so that yung mga magkakaroon ng simptomas, available naman yung testing. Yun ang gusto sana namin i-communicate well dun sa public. No? Kaya po, yun. Siguro in the future version nito ay yun yung mga talking points na gusto natin Yan si CESU Chief Dr. Rolly Cruz. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio. Boom! Abangan mamaya sa ating international news ang North Korea po muling nagpalipad ng missile, habang sa ating sports balitang Gilas Pilipinas may tune-up game naman sa South Korea para sa FIBA Asia Qualifiers. At sa atin pong entertainment news, itong si Shane Tormes ng Pilipinas, kinoronahan po yan bilang bagong Miss Global sa Indonesia. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Yes, may Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! Ganyan ang Dunkin D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin Hot or Iced Coffee, Hot Choco or Hot Choco Java in one grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Kaya abangan po natin itong malaking sunog po doon sa Cebu. Halos 200 po na pamilya yung apektado ng umano'y sinasabing sinadyang panununog po dyan sa Cebu. At yung suspect hawak na po raw yan ng mga otoridad. Ayan, nandyan na po ang Bombo Radio Cebu. Bombo Radio Cebu, go ahead. Yes, Bombo Gerald, kinumpirma ng Cebu City dito sa
Dito sa barangay Punta Princesa, dito sa lungsod ng Cebu, kung saan lumamon ang sunog ng 5 sityo at nakaapekto sa 819 families. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Cebu kay SFO2 Wendell Villanueva, ang spokesperson ng Cebu City Fire Department, na patuloy pa ang kanilang ginagawang investigasyon ukol sa insidente dahil intentional yung sunog. Ngunit inaalam pa kung anong nature ang ginamit o ginawa upang sumiklab ang apoy. Nasa kustodiya naman ng kapulisan ang isang Marilu Alfeche alias Marimar na siyang itinurong sospek sa nasabing sunog upang mapanatili itong ligtas. Ating pakinggan na Bombo Gerald si SFO2 Wendell Villanueva. Na-establish na that the cause of fire really is intentional. But as to the nature, kung paano ito ginawa, I cannot disclose as of the moment because our team of investigators are still on the ground conducting an in-depth investigation para di tayo makuryente. Affair, nag-away sila but ang nag-resulta ito ng malaking pinsala. No? And then the second one is that might be kinonceal sa there's concealment. Kung ano yun, hindi namin muna i-disclose din. Basta prior to the fire, meron daw, there was an operation, may Ating napakinggan si Senior Fire Officer 2 Wendell Villanueva, ang tagapagsalita ng Cebu City Fire Department. Samantala, isinalaysay ni Villanueva na nahirapan sila sa pag-apula ng apoy dahil na rin sa kasikipan ng lugar. Tinatayang umabot sa 16.5 million pesos ang danyo sa nangyaring sunog, kung saan 819 families ang apektado. Dagdag pa nito na kumpirmado rin ang pagkamatay ng isang Ebert Feneza, 40 taong gulang, sa nangyaring sunog na umaabot pa sa 5 oras bago madeklarang fire out. Bombo Gerald. So mga ilang bahay yung natupok dyan, parang gawa sa light materials sa Bombo Z? Yes, mostly Bombo Gerald, gawa sa light materials ang mga bahay dito sa 5 sityo, Bombo Gerald. At nasa 600 to 700 houses ang natupok nitong apoy, Bombo Gerald. Okay, maraming salamat, Bombo Z. Live mula rito sa fire scene dito sa barangay Punta Princesa sa lungsod ng Cebu. Ito si Bombo Suzette Bacasura Falls para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, numero 1 sa probinsya at lungsod ng Cebu. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Muling nagpakawala ang North Korea ng ilang artillery shots. Kinumpirma ng Joint Chief of Staff ng South Korea, subalit hindi na nagbigay ng anumang detalye. Isinagawaan niya ang pagpapakawala ng mga artillery missile sa pagitan ng alas 8:07 ng umaga hanggang alas 11:03 ng umaga kahapon. Nangyari ang missile launch muli ng North Korea nang magsagawa ang kanyang leader na si Kim Jong-un ng pagpupulong sa Central Committee of the Workers' Party of Korea. Samantala naman, ipinabot ni Japanese Defense Minister Nobuo Kishi sa kanyang Chinese counterpart ang pagkabahala sa kamakailang joint flight ng mga Chinese at Russian bombers malapit sa Japan bilang isang show of force laban sa kanyang bansa. Bombo Sports News. Bandera po ang pangalan ni Naturalized Center, itong si Angie Kwame at Dwight Ramos, maging si Kiefer Venas, nakatakdang tune-up game ng Gilas Pilipinas laban pa rin sa South Korea. Ayon sa Samang Basketball ng Pilipinas, nagaganapin itong nasabing tune-up game sa darating na Hunyo 17 at 18 sa Anyang Gymnasium sa South Korea. Makakasama nila si Carl Tamayo ng University of the Philippines, Dave Ildefonso, SJ Bilangel at Gio Chu ng Ateneo at RJ Abarrientos, maging si Francis Lopez at Will Navarro ng Far Eastern University. Isinama rin ng mga baguhang manlalaro na si Renz Abando, ang NCAA Most Valuable Player or itong MVP
ng Letran at Kevin Kiambawa. Ang nasabing laro ay bilang bahagi pa rin ng paghahanda ng Gilas para sa ikatlong window ng FIBA World Cup Asian Qualifiers. Muling nagharap ang South Korea at Gilas Pilipinas noong Hunyo 2021 sa FIBA Asia Cup Qualifiers kung saan nanalo ang national basketball team ng 2 beses. Bombo Entertainment News. Si Shane Tormes ng Pilipinas kinoronahan bilang bagong Miss Global 2022 sa Indonesia. Alamin ang detalye sa report ng Star FM Baguio. Kinoronahan bilang bagong Miss Global 2022 ang pambato ng Pilipinas na si Shane Tormes ng Atimonan, Quezon. Mula sa 73 mga kandidata mula sa mga iba't ibang bansa ay wagi si Shane na dati ng kinoronahan bilang Miss Earth Philippines Fire 2020. Samantala, sa unang naging exclusive interview ng Star FM Baguio sa bagong Miss Global 2022, inamin nitong malaki ang pasasalamat niya sa mga taong sumusuporta sa kanya sa lahat ng mga pageants na kanyang sinasalihan. So una-una sa lahat, thank you so much sa buong Star Friends, Star Nation, and I really appreciate this opportunity, of course, to introduce myself. Maraming salamat po for your unwavering support. Hinig ni Miss Global 2022 Shane Tormes sa naging unang exclusive interview nito sa Star FM Baguio. Ginanap ang nasabing pageant sa Bali, Indonesia kung saan rin kinoronahan ang unang Pinay Miss World na si Megan Young noong 2013. Balita mula sa 89.5 Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Simon nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo. Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan po ng piso, kontra pa rin sa ibang currencies ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ang isang US dollar sa ngayon katumbas ng 52 pesos 94 centavos ang Hong Kong dollar, 6 pesos at 74 centavos ang Singaporean dollar, 38 pesos at 29 centavos ang Saudi Arabian Real, 14 pesos at 11 centavos habang ang Euro 52 pesos at 20 or 56 pesos at 22 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala dahil sa kinaharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo yan ang kabuuan ng Bombo Network News Morning Edition.
At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman, si Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 3 minutos na nakaligad sa atak ng alas 8 sa aga. Welcome diri sa pagbangalagad sa palatunturan Bombohanay Big Time adlaw sang Lunes pet sa atras sa bulan sang Hunyo sa mga tig 2022. Ikadawang adlaw sang Lunes ika-6 nga bulan sa mga year 2022. At napaka-welcome sa aton mga suking mga tagbarmati diri sa may syudad sa Bacolod sa probinsya sang Negros Occidental, sa bilog ng Negros Island, sa bilog man ng Western Visayas, sa mga bahin na sang kalibutan nga nakatutok na pinaagi sa Facebook Live kaga sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa palatunturan Bombohanay Big Time. Sabong aga manginakaw po ang niwalagad si Bombo Erdin Bayonita. Updara kita asala sa Nueva Media ang atak na sabong aga sa dulong sa inyo sa dalagwang mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwas ang pungsod sa man, mga balita sa Batagas sa Ginampang, kaga balita sa artista. Karon sa mga balita sa man mga tubeko nga mangina sentro sa ngaton nga talakayan subong nga aga sa mga balita lokal. Ang presyo sa diesel kaga gasolina magasaka na naman na buwas sa aga. Sa ginapagwadari nga advisory sang oil companies, ang presyo sa diesel magasaka sa nga sobra 4 pesos sa buwas, and then ang gasolina magasaka na naman sa 1 peso and 50 centavos to 1 peso and 60 centavos. Ang grupo gani sa mga taxi operators diri sa aton sa Maya Negros Occidental, Banwa ang nagahingyo sa dugang 10 pesos sa ila sining flag down rate. Kagi-check at naman karon na sa pilaman ka mga nagabiyahe sa pampubliko nga mga jeep diri sa aton sa Maya syudad sa Bacolod and then sa probinsya sa Negros Occidental. Dugay-dugay 90 pesos na ang presyo sa diesel Banwa, and mas mataas pa kung ikumpara nimo sa presyo sa gasolina. I-check at na karon sa report with Bombo Gracelyn Lobaton. Pila ka mga merkado Banwa nakareport sa kakulang sa supply sa manok, and ginapahayag naman na diri sa ato na gobyerno nga tiwala man sa shortage. Suno sa United Broiler Raisers Association, ang ining shortage sa may karne sa manok sa mga merkado ang temporaryo gid lamang. Mati-check na nato na karon nilabi naman sa may presyohan na sa manok diri sa ato na sa mga merkado sa may province of Negros Occidental, including na diri sa may syudad sa Bacolod. Inakaroon na po nato na si Provincial Veterinarian Dr. Renante Dizena. Samtang kahapon linibo man na mga naggatambong sining job fair nga ginapatigayon sa Department of Labor and Employment Banwa kadungan sa Independence Day, and ang diri sa ato na sa may Region 6 ang ginapatigayon na dira sa may mall sa reclamation area. Sige, sa iba na pang mga balita sa mga balita nasyonal. Kay na antay sang alas 4 sang kagahon nag-alboroto na naman ang Bulusan volcano dito sa may probinsya sang Sorsogon. Gini ang nagadugay sang 18 minutos. Kahapon ang adlaw Banwa liwat na naman naging dugukan sa ngaton ka mga koturan ang Manila Bay Dolomite Beach. Kadungan na sang iyang liwat ang pagabukas sa publiko. Kaya siyempre karamo na sa mga nahidlaw sini magabulubanding sagwa. Kasunod naman na sini mga restriction sa ginapatuman sa gobyerno. Sa iba na pang mga balita nasyonal,
Kaluoy man sa nga duha ka mga lalaki nga nagasakay sa motorsiklo ang kagabi pagkatapos nga nagkalapaw sa maya flyover dito sa maya EDSA kaga nagatupag gid sa riles nga train sa Manila Rail Transit. May naman nagani kaya ginunta tiglayon ang ining operasyon na banwa kagaway na lapakan sa nga train ing duha ka mga lalaki. Actually, ang initial report nag-overtake ni sila sa may flyover. So wala son gid para sa mga motorista bala ilikawan gininyo ang pag-overtake sa flyover kay hindi gid na siya allowed. Sa iba na pang mga balita national, Defense Secretary Delfin Lorenzana okay na ang kahintangan pagkatapos kahapon na nadulaan sa pangalibutan samtang nagatambong sa mga Independence Day rides dito sa may Rizal Park. Kaya silingan niya kagahon na bikamangin nag-abot halin sa Singapore and then nagadiretso dire kag Puerte kainit kahapon. Sa ulihing kahigayonan, si President Rodrigo Duterte nakatambong na gidman sa Independence Day celebration sa Pilipinas and amo ni ang first and last nga pagatambong ni President Rodrigo Duterte. Samtang sa mga balita or maning katapusan na banwa ang pagatambong ni President Rodrigo Duterte sa may Independence Day celebration ang ginapatigayon sa may Rizal Park. Actually nag-video call man ganin si President Duterte sa kaya Defense Secretary Delfin Lorenzana kasunod dato sa iyang pagkalipong. Sa balita international, ang Sri Lanka subong bangod man sa sining kapigadohon kag krisis natubang kanila banwa ang magapatuman na sang quota sa mga motorista sa fuel. So dapat mayaamo lang ni ang ilang makonsumo sa sulod sang isa ka semana kay timayara sang shortage sa electricity kag subong man liquefied petroleum gas. Kasunod sa mga masa shooting sa Amerika, nagadamo na ang mga senador nga nagadulso nga dapat mayaran na sang gun control. Kag North Korea nagapalupad na naman na subong sa pila ka mga artillery shots as confirmed by South Korea. Sige, kagiban pa nga mga impormasyon ka mga balita banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalaga na kita diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. 10 minutos na ang nakaligad sa takna nga alas 8 sa aga. Tugtaba sa bong way pagyapon naka-appoint si President-elect Bongbong Marcos ang masunod nga pinuno sa Department of Agriculture. That is why nagligad na palang nag-express na sa ilan sa niya kangawa ang United Broiler Raisers Association nga mayara sa ginawari nila bala sa sining posibleng reappointment ni Secretary William Madara bilang katigilikom sa Department of Agriculture. However, tibulubantayan lang nato na banwa kung ano diri or basi kon na maibutang man yang bag-o o kon ining lain man yang opisyal dra sa may Department of Agriculture si incoming President Bongbong Marcos. Kaya kadamo subong sa mga concern na banwa when it comes to the sector sang agrikultura, ilabin na ang ining problema sa mga local farmers naton. Subong pila ka mga merkado ang nakareport sang kakulang sang supply sang karne, sang manok and mayara man na din sang pagasaka sa presyo. Ang pahayag diri sang United Broiler Raisers Association nga ini ang temporaryo gid lamang. So hindi man nini siya magdugay ang ining pagkakulang sang supply
Actually, nagasaka man na sumong ang presyo sa manok sa may merkado. Kapon, direkta sa may Central Market, ang presyo 200 pasaka na. So, pila ka mga public market sa naglain-lain nga bahin sa ngaton sa nga pungsod ang nakareport sang lakas sang chicken na supply. Although ang pahayag dari sang gobyerno, wala man niya sang shortage. Wala man sang kakulang o kung ginakabos sa gilbalang tayo yun. When you say shortage, tayo yun, ina siya. Or pila ka adlaw, pila ka sinemana nga kulang ang ining or wala gid may mabakal nga karne sang manok ang aton sa ni mga kauturan sa merkado. In fact, iba na sinigani nga mga stalls sa may pila ka bahin na sang Luzon ang wine na gid sang mabaligya. That is why nga maskin pili nila nga magasirado na lang because banwa ang supply sang karne sang manok ginakulang or nagsaka gid ang ini mga sellers sang high price of chicken mga suppliers for 175 pesos ang kada kilo. Kada ang suggested retail price sa 190. Salingan nila daw ay gid kami diri ginansya kay baligya sa mga suppliers sa 175 ang baligya nato na bon sa mga customer 190. So ang diferensya lang dira 15 lang gid yang amon. Ang iban nga dati syempre may ginabayaran na kapang arkila or arkabala binadira sa mga mayara sa nga pasto sa mga merkado publiko. Ang presyo sa chicken feed nagsaka man abi mo. So ang feeds nga ginabubod sa manok at the same time ang presyo sa produktong petrolyo nga kung ikaw dara mayara abi for example sang poultry apektado gid ilabi na sa ilang transport cost. Kay tiyo bakal kabi sa syudad hasta nga makabot nito sa ilayang nga mga poultry farm. So wadako man ang gasto nila sa diesel kay man subong yang nga daan mas mahal ang diesel kung ikumparar naton sa presyo sang gasolina. Buwas ang gasaka sa presyo sang gasolina 1.50 to 1.70 ang diesel magsaka sang masobra 4 pesos. Sobra gid sa pilo sang igasaka sang gasolina ang saka sa presyo sang diesel buwas 4 pesos and 30 centavos to 4 pesos and 50 centavos. Karon sa udto o karon sa hapon may baluan ni nato ng final na gidabala nga igasaka sa presyo sang diesel and then sang gasolina because sa maning projected pa lang nila nga saka sa presyo sang weekend. So ang final dira nga amount or inang igasaka bala sa presyo sa diesel kag gasolina may baluan naton na karon na sa hapon. Tisiling nga diri sang pilaman na ka mga opisyales sang Department of Agriculture ang presyo sang chicken feed and then ang produktong petrolyo nagsaka. So imbes nga magbaligya sang manok ang pila sini ka mga suppliers nagkuan na lang sila concentrate bala kung sa diin nga area malapit lang gid sa ila para malikawan nila ang ining pag-incur sang additional expenses kay kamahal gid sang diesel. Iba na gani sa mga lugar ilabi na sa mga medyo malayo-layo gid wala sa mga oil depot. Why na gid to ya wasay or banog valedictorian na to ang presyo sang produktong petrolyo sa ila. Kaya manok isa na kagato sa dugay-dugay why naganubo sa 95 mo dahil kumbaga kung sa mga grado inang nagapanguna na ni sa classroom nagapanguna na ni sa klase sa mga estudyante. Pila man ka mga market or public market sa may Bataan naka-report man sang shortage sang supply of chicken and then sa may Baguio City nagasaka man ang presyo sang manok sang 30 tubdob 40 pesos. 30 tubdob 40 pesos ang ginasaka sang presyo sang manok sa pila ka bahin sa ngaton nga pungsod. Kay man sa pila ka mga areas
ang presyo nagsaka almost 50 pesos gid. For example, sa Ilagan Isabela nagsaka sang 50 to 60 pesos. Kaya man sang una, ang 160 pesos nga karne sa manok, subong 200 to 200 sa Viantena. Sa Zamboanga City, ang price range halin sa 150 pesos to 160 pesos, nahimo nga 205 to 210 pesos. Kumusta diri sa ato na sa may syudad sa Bacolod, kaga probinsya sa Negros Occidental. Yara sa piya kalinya, our provincial veterinarian Dr. Arinante Dezena. Mayon ni Cantes magaritar si Doc Dezena. Maaplastar niya paginadugang man sa ato ng mga programa for our food security because this is very important. Hindi ba nabi pwede nga salig lang kita bala sa iban pang mga probinsya. Because for example, may mga virus o may mga balatian sa mga kasapatan nga to dito, apektado kita kung kita ang naga-import. Dr. Arinante Dezena, sir, live kita sa Bomba Radio Bacolod. Upad mo si Bombo Erlin mayong aga. Yes, good morning sa aton mga listeners and sa viewers no sa Bombo Radio. Bombo Erlin, good morning. Doc, may rasang na-report ang mga kakulang sa supply sang karne sa manok sa pila ka bahin sang Luzon and even Mindanao. Kumusta diri sa aton subong Santo sa monitoring ninyo last week? First and foremost, ang produksyon sa Pilipinas 190 million last year. So may pagnubo subong nga tuig because of the bird flu. So ang Northern Luzon and Calabarzon amo nang mauna gid yang mataas ang produksyon. While ang aton sa Northern Mindanao, tatlo ni sila ka regions ang the biggest producer sang manok, especially sang broiler. Ang sa Western Visayas, number 1 kita sa bilog Pilipinas in terms of improved chicken, no? Yung mga free-range chicken, 8 million ang population. So, ang Negros kabahin sa trade restrictions. When we say trade restrictions, because of the bird flu, no? So may national nga guidelines, kag may mga local nga mga initiative ang mga governor naga-issue sa mga travel restrictions sa aton mga manok. Number 1, kinahanglan may laboratory negative sa bird flu ang aton nga mga manok, ang live. Even ang mga balot, no? So far ang Negros is still stable ang aton nga manok. As of now 240 ang pinakataas sa Victorias, 180 ang diri sa Northern Negros kag sa Southern Negros. Ang Bacolod mga 215 pesos. Nagdubo siya compared sa last week mga 10 pesos sa Bombo Erlin. Okay. Pila subong Doc ang presyon na diri sa bay Bacolod kapon na ako diri sa Central Market to 220 Doc. Yes, ang last week 215 average siya and ang pinaka lowest nato na rin sa Binalbagan and Calatrava to Busa area 180. Okay. So, diri sa Bacolod, ang pinakanubo is 215? Yes, 215 to 220. Okay. So far, ang aton supply, okay, no? Stable ang supply. So, depende na sa demand and expenses sa transport, especially subong nagsaka ang gatong, kag ang labor cost, no? Kaya nagsaka man ang wages sang mga tao. So 3 factors ang nagpasaka sa presyo. Number 1, high demand. Number 2, ang aton nga expenses because of the increase of fuel. And number 3, ang labor na shortage, no? Nagtaas ang aton nga wages. Correct. June 5 to abidok ang effectivity sang wage order. So kanagsaka last week, that is June 5 to June 11. So hustuhan gidok nag-take effect na diri ang minimum wage hike. Yes, ang aton lang nami sa Negros, may combination of backyard and commercial. We are producing broiler chicken for meat and ang aton nga backyard nga gin-maintain sa provincial government ang free-range chicken, amo na nag-augment sa supply. So ang supply dito sa mga banwa kag mga rural areas
ginadugangan sa mga local. Unlike sa other regions like Luzon and Mindanao, dependent more sila sa broiler chicken. Okay. Ako nang disadvantage nila. Aha. Diri sa ato na Doc, when we say backyard, pila ang population sini? Kag pila ba ng population sang broiler? I mean is the colored chicken. Ang colored chicken, amo na yung mga kabir, ang mga ining free range chicken, ining white chicken, amo ning dependent ang iban nga mga cities like Mandawi and Cebu. Okay. Nagkulang 15 ka mga markets. So, ikadua, hindi na sila kapasulod sa broiler chicken from other regions kaya may travel restrictions. Amo to nag-problema. Kita, may travel restriction kita, but we have enough supply of chicken. Okay. Ginagapagwa pa kita subong, Doc, to other provinces. In terms of a native chicken, dynamic na siya. But ang sa broiler, masyado na siya ka-dynamic. Allowed man sa government ang pag-transport provided ma-NMIS ka nga certification. Okay. Kag may negative nga bird flu test result before ang mga breeder before mo i-transport. Aha. Na-mention mo kagina, Doc, kining tatlo ka mga factors sa pagasaka sa nga presyo, that is demand, increase sa may production and transport cost, and then increase sa may salary sa mga empleyado. Kung mo ni Doc ang mga binula nagasaka giman ang demand or because nga nagadabo man naman og kaon bala kay gasaka man ang aton population? Yes, it is not only the problem of the Philippines, no? Worldwide nga problem. Ang America right now, 20% of their production kulang. Okay. Ang France nagkulang. So it's a worldwide phenomenon wherein the provincial government is resilient kag capable of doing this, no? Ang demand subong sang chicken kay mas barato sang sa pork mataas. So that's why ang shortage ang iban nga mga cities. So sa aton may gina-augment nga local nga mga backyard, no? Amo nang advantage sa Negros Occidental. Aha. Ang baboy abay subong, Doc, 2.90 dira sa Libertad. Correct, Doc? So ang duwa kasi isang commodity ang source sang animal protein, no? Ang kalabanan ginaobra sang kinakaon sang Negrosanon. Number one, kita nga Negrosanon are chicken eater, while ang Cebu is pork eater. So ang demand nako sang chicken. That's why may chicken inasal ka diri sa may Manokan country. So ang aton makonsumo, Doc, pila ganito 1 million heads per month. Pila gani, Doc? Kapik na siya kung may mga fiesta, no? Gadlagan 2.5 million, 3 million per month. So gadlagan mga 70,000 a day, no? Kung may mga fiesta, may mga activity, no? Right now, ang mobility sa mga tao gusto magwa, ga-increase subo ang demand. Subong gabi, Doc, kati kung mag-2.90 ang baboy, mas ginapasulapi na lang nila ang manok kay 2.15, 2.20 lang siya mo. So, 70 pesos ginang diferensya. Yes, ang ginalantaw ko nga ideya sini, let's mobilize ang aton mga food technologists nga magbihon sang mga classic menu nga which is palatable to lain-lain nga palate, no? In other countries, ginamobilize nila ni ang mga food tech. Kaya kisa, miskan ano nga klase sang ingredient, anong klase sang manok, kung hindi palatable, mas malain. That's why ang Negros yan, lain mo, tamis din mga manok. Ginabutan nga siya sugar, no? Ang ginamarinate nila. So, ang isa kahimuon sang gobyerno is to mobilize na, kag i-research kung anong klase sang palate ang sa Northern Negros, sa Southern Negros, kag sa Central Negros, special Bacolod, no? Isa kalabanan nagakadto di from Manila and other regions nagalantaw sang mayong klase sang luto. So ano ang klase sang luto? Binakol or inasal nga medyo matamis
amo na depende na sa aton mga food technologists. Kag sa mga fast food chain, abid dala na diri Doc mo no sa aton total consumption na province-wide. Yes, but disallow na mo na ang iban nga mga food chain to mapasulod sang mga manok kag sang baboy. So most of them, the source na siya sa bird flu free nga mga regions like Cebu and Panay. Amo nang advantage sa aton kay green zone ang Panay and Cebu. So maka-move ang aton nga manok kag baboy within the area. Ang kaluluoy lang gid ang Mindanao and Luzon. So movement nila mabudlay kag ang atake sa bird flu mataas, sige gapon patyanay. So amo nang advantage sang aton Negros kay free kita sa bird flu kag sa ASF. Hindi kita makapadala dito, Doc. Like, kung may sobra abidri, magkapadala kita sa Mindanao and Luzon provinces. Under the law, national guidelines and the provincial EO, makapadala ta pagwa. That's why, anan subongya, mga inasal, gaagi sa airport, gaagi sa ano. Madamo siyang pasalubong take out nga ginapadala sa kuwa. Amo nang nasa record na mo diri no kay gawa permit sa opisina. Doc, ang aton na siniyang probinsya, we are self or more than self ano ganin Doc no sufficient when it comes to supply of chicken. Yes, amo nang tuyo sa probinsya. Self-sufficient siya iskan may mga calamities, may na-store kita. So that's why ang isa ka factor nga among gina-consider right now is storage. Sang during audit, maayo lang kay may ara storage sa Sagay. May private storage diri sa Bacolod. Damo nga mga dressed chicken ang na-store niya naton. Amo nang tuyo sa province. But we have to move nga ang government initiative sa kada syudad nga dalagko butangan sa mga cold storage. Sa bangros, mga shrimps, dapat may storage like there's chicken. That's why ang probinsya nagpagawa na yan sa mga plucking machine, kag ining mga gina-improve ang mga slaughterhouses, kag mga dressing plant. So amo nang inisyatibo sa probinsya. Kag market amo gina. Kay kung may market, hapo siya mag-produce ang taga Negros. Wala ka mo ya Doc ga panagtag sang mga chicks. Yes, continuing project na ni Governor Lacson. Ang aton sa Lagran na 500 ka free range 2 weeks na old nga mga chicks kay na-harden na siya. Ang ginapanagtag ni Governor Lacson kada simana. Okay. That's government sa aton nga white chicken. Ang aton nga we will consider this colored chicken nga type. Doc, sa June 13 na lang hasta Doc no ang imong pag-serve bilang provincial veterinarian. David lawon man ta sa imo sini Doc. But you will serve as a Doc, food security consultant of the provincial government. We will just wait for the order of the governor and sa aton provincial administrator. I cannot preempt sa ila authority kag power to appoint me, no? So I consider sina because whenever hatagan ko sang chance to further serve the province as a consultant, I will accept that appointment, no? Because damo pa ta mga buligan kag as of now ang aton nga mga kakilala kag ang aton nga physically I can still serve the province in that capacity, no? Pamuyuan tala na Bombo Erlin. Pero Doc, kay subong wala pa bala naka-appoint sang incoming Agriculture Secretary si President-elect Bongbong Marcos. Kung ikaw abi makahatag sang recommendation sa incoming Agriculture Secretary, ano ang imo unsolicited advice? Well, to me, ang i-consider per me ang pag-harmonize no, sa mga national policies with the local policies. Kay kabungguan na kisa, no? Number 2, ang mga extension workers dapat i-improve naton sa local nga level kay na-devolve mga functions ng extension eh. So let the local government units
man sang aton mga frontline services sa mga barangays kag sa mga cities and municipalities. Kaya ang kulang eh. So ang masupport lang niya sang agriculture is the budget na na-devolve na 5% of the total budget. Kag ang ikatatlo gid nga reason nga dapat ang secretary may ara gid nga network, no? Halin siya dapat sa dalom. Kay kun ara ka sa economic sector lang nga level, ang wala ka na sa koneksyon sa dalom, mabudlayan ka because the production ara gid sa mga local government units. You increase the production through the field technician. Ang field technician ma-provide sang technology for the farmers to increase their production. Ang methodology, you lead the local government in terms of agriculture productivity. Kag siguro Doc mas mayo gid ko may eksperyensya gid bala no? Sa may sektor sa agrikultura bala because sometimes hindi man naton sila malipod manigar hindi taman na ma-question ang competence ang mga nagserbe na bilang agriculture secretary, but sometimes a theory or most of the time the theory is different from application eh. Yes, that's why there were many tangkos at that time. Si Secretary Escudero, those were the ginalantaw naton nga maayo mga secretary. Kaya because naka-agree sila sa sa experience mismo sa field. Kaya kalabanan mga table pen pusher lang ang kalabanan ara pungko, no? They don't have the experience running the field. Kay field na mo, sowels mo, dira dapat ang technology. Oo. Ang problema ginato na subong nga Doc ang presyo sang feeds is chicken or para man sa baboy. So dapat siguro matutukan ginato ng aton corn production. Well, to me, ang pinakahapos yun immobilize mo gid ang mga technicians. Kasi ang naghatag sang technology ang technician. Damo ta bakante sa bilog na Pilipinas. There are public lands na wala ginaobra. So in other countries, siglay ang land reform like Taiwan. 5 years. Kitaya ang land reform dugay na dugay kasi uli ginaawayan ng duta na hindi man productive. Correct. Saan in Japan ginakuha sa gobyerno kung wala ka mataas ang taxes kung hindi mo gamiton. Sa aton di budlay, no? Because may conflict ang mga national laws with the local laws. So dapat i-review, damo-damo layi nga ang kulang gidya ang manog obra. Ang manog obra ang government personnel, mga field technician. Sa ako niya, although I am not being asked by the president-elect, but sa ako lang niya, ang technician ang importante gid. So, diri sa aton Doc, matagan ka bidara chance to be food security consultant. Amo na ang isa sa mga pagatutukan gid or iban pa gid nga ingredients kanti other than magluwas sa may rice sa corn, rather may iban pa man nga mga kinanglanon nga mga legumes di Doc, no? For feeds. Yes, hapos sa Negros because once maghambal ang probinsya nga diri kita, nasunod na dayon sila like right now, kulang balot. Damo na kami ginlibot nga nag-duck racing. San Carlos, La Castellana, maghambal kita nga ang corn production increase. Because kinanglanon sa livestock, kinanglanon ang white corn sa mga Cebuano speaking nga mga Negrosanon. Hapos ni kayo, it's a matter of and I know for the fact ang aton gobernador may puso sa agrikultura because he himself is a farmer. So, ang gobernador nga diri kita, kag ang direksyon, kag mag-filter down sa mga local governments. Most of the agriculture, support, kag sa IDAR, kadamo mga offices nga nagahatag budget, kag i-harmonize ni sang gobernador
mahapos kayo ni siya sa Negros Occidental. Okay. Kay dapat tutukan gid nato ng supply diri sang pagkaon para anytime baladok nga mayara sang problema, especially mga balatian kay ti ang ining balatian nga sa sapat contagious man siya mo. So inigid kitaya diri maapektuhan and hindi mo na yung lakadako ang saka sa presyo kaya tandaan na subong abing mga balaklon nagasaka ang presyo. Ang namin lang Bombo Erlin sa Negros, subong tutukan ni Attorney Diaz ang water security. Pinaka natural source nato sa water, damo ta rivers, damo ta water tributaries, no? So ang plant requires how many percent? 80% of water. So that's ang abundant source of water ara. So wala kita problema in terms of plant. Wala kita problema. It's a matter of i-realign ang mga budget for this, no? Sa mga local governments. Okay. Hingalitan na rin dapat, Doc, because under the Mandanos ruling, ang mga LGU has bigger national tax allotment. Yes, no. Ang province kay nakamiting na kami ni Gugong Attorney Diaz, may mga field units na kami ginpatindog. There is mga district offices. Dira matugtog ang mga field technician. So sa Mandanas ruling, dapat i-decentralize, i-concentrate, kag i-devolve sa local government. Like for example, ang peace and order, sang una kulang ang police patrol kay ara sa administrative na tutok. Subong ya, the same man na sa mga technician. Operationally, ang agriculturist dito na sa field. Aga pa, dapat ato na to nagtanom na sing humay, tanom mais. I-supervise niya ang isa ka farmer, ang pulo ka farmer. Dira na focus dapat. Let the services be felt by the farmers. Kaya dapat ang gobyerno ara siya sa mga tao. Kasi lang mga stakeholders mo, hindi sa opisina, kay agriculturist ka. Amo nang obra sa mga veterinary services. May ara kami district offices, every day may ginabulong na siya, may gina-AI na siya, may gina-akastahan. So that's why na-increase ang atong production. Okay. With this, Dr. Rinante Dicena, thank you so much for joining us sa subong aga sa liwat. Mayong aga, sir. Thank you. Good morning. Maraming salamat kay Negros Occidental Provincial Veterinarian na Dr. Rinante Dicena. Mag-retiro na sa Hunyo 30 kag kung makahatag man lang siya sa unsolicited advice sa aton sa incoming DA Secretary. Dapat mas pasanyugon na pagid ang aton supply chain bala adre sa may pungsod Pilipinas. Kaya tikon na kay sa matalupang dan naton sa mga programa nga ginapatuman sa Department of Agriculture once nga ginakulang na kita ganis ang supply import na kita dayon. Subong tanan na lang gidya ang nagamahal. Ang presyo sang karne sang manok dira sa may mga merkado naton di magnubo sa 215 220 ang presyo sang karne sang baboy subong 290. Iba na gani sining mga retailer o kon na mga meat vendors sa maligya nila 300 pesos na gidang kada kilo. Karamo sa mga factors nga nag-contribute kung nga ang nagasaka ang ining presyo sa mga balaklon banwa kag basta magasaka gani ang presyo sa produktong petrolyo basta magtayuyon na gani ang increase sang oil price lauma na gid naton pagkasunod nga bulan sina magasaka gid ang presyo sa mga nagapanguna nga mga balaklon. Ilabi na ini mga gina-transport pabala. So ang raw materials para na based sa mga ginasagod ang baboy or raw materials para sa feeds sa mga kasapatan subong nga daan magluwas nga nagsaka ang presyo sa produktong petrolyo ang gina-import naton sa iban nga mga area. So kung sa iban nga mga pungsod just like Russia
under Ukraine apektado man. So kung mayara sang programa tani ang gobyerno nga mas ginainganyo gid bala, gina-incentivize, gina-subsidize, gina-alalayan gid ang aton sa mga kotoran nga mga mangunguma. Siguro hindi amo ni kadako ang aton nga problema sa may presyo sa mga nagapanguna nga mga balaklon. Bisan pa mga utanon subong sa nasiling kuna, hindi ka na makabakal sang tangko nga 50 pinakanubo 20. Maglawas ng ganyan kumatimingan mo dran sa may bagsakan balayang fresh na fresh from the farm agad kag inang ilam man niya mismo balang nga tanom sila man na nagabulante kay makatulo timing nga medyo mas nubo ang presyo. Pero kung ginbakal man nila dito sa uma kaya gindala diri sa may merkado naton sa Bacolod, syempre na makapila na kabeses magtangkas ang ilang gasto. Ang gasto nila dito sa hauling, pagbakal nila sa kung kay sino man na dira yang mga mangunguma nga nagatanom, and then kung malayo pagid sila sa may karsada, so may hauling expenses ka naman. Ipasaog mo hasta naman ang makalabot na nagadabi sa may highway. So subong yung daan te bisan magpasaog ka palang nagadugang man nagmahal man ang gasto. So bisan magsaka ang sweldo sang mga empleyado, halos mabawi man gyapon diri sa pagmahal sa mga nagapanguna nga mga balaklon. Ilabi na sang pagkaon. Kaysa nasiling tanan hindi naton niya pwede nga ipaiway talang anay ang tinae tagang aton sulok-sulok. Pwede talang mamanduan nga hindi kadadanay mag hindi kadadanay magdago okay mo nga tiyan bala. Kay way pa ko bakal sa ngakon pagkaon hindi na pwede. Subong nagmahal gid ang tanan. That is why sa mga empleyado, sa mga employers bala, kung di nag-take effect na sang June 5 ang minimum wage increase, kabay pang hatagan man ninyo sa hustisya ang inyong mga empleyado. Because ang ining mga employers, so kung mga negosyante, ginpatasan man lang ninyo ang presyo sa inyong produkto kag ang inyong serbisyo nga ginatanyag sa inyong mga kliyente na dira para nga mahatagan ninyo to sa dugang nga sweldo ang inyong mga empleyado, especially for minimum wage earners. So may pambawi na kamo sa dugang nga dira nga swelduhan o kung dugang sa ilayang sweldo. May monitoring man kuno diri ang Department of Labor and Employment, kabay pa ngay na siya ang ginahimo gid man para sa mga empleyado nga medyo agrabyado ti magpadangga tagid isang reklamo para nga matagan man siya diri ang mga workers, so kana mga trabahador. Subong mas damo man siguro sa mga nagapasulabi sa pagbakal sang manok. So amo man nga nagasaka man ang presyo. At the same time, tekwa na kaysa sa kainito na nga daan subong ang siling nga sa iba natin nila ko danay magkaon karne isang baboy. Kaysa pagkamahal mga daan subong kung minimum wage earner ka sa 450 mga sweldo, ang 300 pesos si bakal mamidra sa karne isang kilo nga karne isang baboy, iba na dira tingna duho na nga daan. Gana pahat na balang nga daan. So tinluan mo na siya, and then kung may refrigerator sa balay mas mayo gid. Galing subong ti mahal man ang ang rate sa kuryente. Ay nano na lang kita siniman. Pero ti man sig diskarte nila. For example, bakal ka dre sa kilo nga baboy, sa kilo man na yung karne isang manok, i-divide mo na nga daan into pila man ka meals. Limpyuhan na nga daan, ibutang sulod lang o kung sa plastic, ibutang sa fridge para nga kada luto mo na lang na imo kwaon kag na divide mo na gid bala. O kung sang una nagatatlo kita kag gulot ka isa, subong tag-isa na lang gidanay. Importante mayara sang mayara kita protein nga ginakaon kag may energy pa.
Banian nato ng ining masunod ang Agriculture Secretary and kabay pag malabot o kon ma-meet ang ato sa mga expectations nga taga nagyada sang atensyon ang sektor sang agrikultura banwa because kung nakaysa hindi naton bala ma-reconcile nga ang Pilipinas we are an agricultural country. Ayat kita pa naga-import, kita pa ang may pinakamataas nga volume sang gina-import nga mga agricultural goods and agricultural products from other countries. 14 minutos ang nabilin antes ang alas 9 sa aga. Pagbalik naton ang grupo sang transportasyon o kon ang mga taxi drivers kag ang mga nagabiyahe sa mga depampasahero nga salakyan banwa may hingyo na subong. Kung pwede, mabasakaan especially sa mga taxi, mabasakaan dira ang flag down rate and then para naman sa ining grupo naman o kung pila ka man nga nagabiyahe sa nga depampasahero nga jeep, kung pwede pa man lang madungdugangan man ang pamasahe. However, that is still pending sa approval sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Kaysa sa buwas sa aga, magasaka na naman ang presyo sang diesel kag presyo sang gasolina. Bombo Radyo Bacolod. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano
ang dengue hemorrhagic fever. Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, syaka, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo, kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles o kon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinloan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinloan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Mga
Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran. At minutos na nakaligad sa taknang alas 9 sa aga. Pabalikan na sa nasin nga pagpangalaga na diri sa paratuntunan Bombohanay Big Time. Nagdugang pagid ang palasaanon sang mga motorista, ilabi na sa mga nagmaneho o kung nagabiyahe sang pampubliko nga mga salakyan kag mga nagapanag-iya sang pribado nga salakyan pero diesel ang ginagamit kaya subong nga semana ilabi na buwas sa aga ang presyo sang diesel magasaka sang 4.30 tubdob 4.50 depende na sa final na gid ang kantidad na karon na sa hapon kung napila ang igasaka sa presyo sining diesel banwa. Ang gasolina naman magasaka sang 1.50 tubdob 1.60 kada litro base diri sa naunang advisories sa mga oil companies. Ang another round, some big time price hike ang ikapila na hindi na naton sa maisipan basta sa sulod sang pila ka bulan halin sa nagsulod ang tuig 2022 sa banwa maka-8 lang gid ka beses nga mayra sang rollback kung ikaanom na kita subong nga bulan 20 pila na ka semana ang nakaligad 5 months times 4 20, 21, 22 sa 22 weeks 8 lang gid ka beses nga nubo ang presyo sang produktong petrolyo pisoson lang paslan sang pila hindi magnubo sa trash tubdob 4 pesos o kon 5 ka pesos nagligad na ganito 12 pesos kaya nga saka no purya gaba maning klase kapag saka sa presyo sang produktong petrolyo kay kada mo man sa mga factors nga nagaresulta diri banwa sining pag nubo o kon pagsaka sang presyo sang sining mga ginagamit ilabi na sa mga salakyan mga salakyan na kagiba na pagid nga mga equipment isa na dira ang ining ban sang pilaman ka mga kapungsuran sang oil imports halin sa may Russia kay amo ni ang kabahin sa Pina nga ginadagdagan nila batok sa sining nasambit nga pungso due to Russian invasion dito sa Ukraine. Ang forecast tabi nila for June 14 to 20 trading week banwa ang Uni Oil nagpahayag
Ang presyo sang diesel magasaka sang 4.30 to 4.50. Ang presyo sang gasolina magasaka sang 1.50 to 1.60. Nadugangan pagidari ang pag-aray sang mga nagamaneho sang di pampasahero nga salakyan kay ang pamasahe nga dati nagapabilin sa pulo. Okay, nagaganin subong kay pulo asang sa way pag itong COVID-19 pandemic nga 8 pesos lang ang pamasahe sang mga commuters sa unang 4 ka kilometros. Iba na ganun rin, ilabi na sa may grupo sang mga operators sang taxi bala ang ginahinyo na actually nila nga padugangan sang 10 pesos ang flag down rate. Halin sa subong nga 40, himuuna siya nga 50 pesos. Bisan magingyo pa sini ang mga driver sa mga public utility jeepneys makadepende gyapon sa approval sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Sa piya kalinya, Bobo Gracelyn Labaton sa report. Kamin. Bombo Arlene, live na subong diri sa isa ka terminal man sang jeep. Kag didugay mangin kaupod naman naton ng auto diri. Sa pagkuha man sa ila sining mga reaction na naman mabalin. So meanwhile ako adri kita sa pahayag man mabalin sang Secretary General sang tono kon sang taxi operators of Negros Occidental kay Sir Mario Eusebio. According sa iya ni nagid mabulong no mahilot-hilot wala kong hilot-hiloton hindi pa dayon magtupa. So, ang ila sining hangyo sa LTFRB nga dugangan. 10 pesos ining flag down kay sa aton nga pag-ibalo Bombo Arlene. 40 pesos no ang flag down sa aton sining mga taxi no. Wala ka pa padulong sa imo kadto pagsakayo pa lang nagapatak na ang 40 pesos. So Bombo Arlene, according sa iya no, ginahulat naman nila ang approval sa magahalin sa LTFRB sa sining 10 pesos nga dugang. So kaluoy man kay wala pa na sila kuno kabaton sa nga tawag nga fuel subsidy since nagsugod ang ining first quarter sang tuig Bombo Arlene. So ang ila sining panawagan man no siguro kaluoy hindi ang mga pasahero pero kung mang 10 pesos nga ini ma-approve mabuligan no ang aton sining mga pinalangga nga pasahero nga permigid nagasakay sa taxi kung naman ta Bombo Arlene ining mga taxi drivers ta wala gid nagupod-upod no sa transport strike nga ligad nga tinikdan nga March no subong ang iban, Bombo Arlene, wala yasang ginatawag bala nga iya gid bala nga taxi no kalabanan may gid may operators. Nag-arkila lang sila Bombo Grace. Yes, Bombo Arlene. Nag-arkila lang kalabanan. Kalabanan gid nag-arkila no sa aton sining mga taxi drivers kag makita mo man no sa mga terminals nga ang pagulat dala nila Bombo Arlene hindi gid badasig madugay no ang ila paglat dugay-dugay hasta makasakay ang isabi ka pasahero so lalabot nga taas ang presyo sa gasolina kadugay man no magpuno ang ila sining bulsa. Kaiwat man abisang kaiwat man sa mga pasahero abi sa taxi Bombo Grace kaya sa subong bala sa pagsaka sang mga nagapangunang nga mga balaklon nagatipid gid ang tanan mo. So kung why ka man lang yan nagadali o kung hindi ka dyan mo nakabugat dala mo nga okay gid sa jeep so magasto lang sila pulo or 20 abi kung 2 rides. Sang nga mag-taxi ka pinamobi ka nubo depende sa kantuan mo isa ka gatos. So makatipid gid sila yung 80 kung mag-jeep sila mo. Nga gani Bombo Arlene nga nagadali-dali na gid no.
Pero ma-cheap lang saya kay tungod nga kamahal man sang taxi kumpara mo bala sa 10 pesos lang kontra sa flag down nga 40 pesos sa palabot nga malawig-lawig imo katuan. Pero may makita kita nga ara balang duang outlook kay balang Berlin gasakay gid permi sa taxi. Kaya mo na makabulig sa aton mga taxi drivers so nigad to maka 300 pesos ang sila ako no Berlin okay na ko no mo. Sa Subong, Ma'am Berlin. Okay, Ma'am Berlin. sige. So, dali na lang ko, Ma'am Berlin, makuha sa akong sining telepono, no? Oo. Cellphone. Sige. Kaya subong nga mo ginatuod ang reklamo sang mga nagabiyahe sang taxi kay magluwas nga mahal ang gasolina maiwat pagid ang mga pasahero nila. So kung kaysa dira ang iban nagapangita na sa mapwestuhan nila bala mo Grace it's either sa Guasang Mall or sa mga bus terminal. Kung kaysa gani bisan sa mall pa baski nang bago bala nag-shop way na gani gana mag-taxi kano way naguro inog taxi mo Grace. Naubos sa shopping, Ma'am Berlin. Compare mo ang presyo sa complete sa mga jeepney kada ko sang diferensya. So kung magsaka ni 10 pesos ang flag down base magdutay ang ilang pasahero but according sa ila mas mabudlay ko no kung hindi nila pag dayon ining 10 pesos nga dugang nga flag down kay tungod nga nagapadayon ang pagsaka sang gasolina. So samtang nagahulat sila Ma'am Berlin amo na ang pinaka immediate nga way no para makapiyan-piyan kag makabawi-bawi ini mga buhat aton mga drivers. Oo. Kaya man kung magsaka ang flag down rate, basi kung pataasan man na ang per minute bala, kahit subong nagapatak na siya pila gani piso per minute. So kung traffic, medyo manako-dako na ang imong bayad Bombo Grace. So kung mag 50 na, so medyo bulubog at gid man no? 50 pesos ang flag down rate. Siguro mga waiting time sila madugangan man na siya mo. Imbis nga piso, basi mag-uno 50 bala kung dos. Mag-adjust man Bomberling gamay, no? Kung matigayon ini ang dugang na pesos no? Sa flag down. Pero kay ginalantaw sa atong sining Secretary General sang tono, na amo ni siya ang pinaka mas maayo, no? Na himuon nila. So, gawlat ka sila kung maaprubahan ini sang LTFRB o kung hindi. Pero kay samtang gahulat, maano danay puro gaet na Bomberling. O gani man, subong nga mo ginang concern nila, kay man nagapila sila sa mall, kung kaisa gani nagkalabutan sila pila ka oras mo. Pinakamanubo na ginabid na 30 minutos mo nga hulat. Dason, ibante, okay lang na kumapatay mo ang makina sang auto mo, pero asang ilang taxi, pero kung na kaisa, sige man andar, sige man konsumo gyapon. Kainit pagdaan mo ba? May lang po may pasalungan ka palang lapad-lapad. Wala kang ubay, grupo sa mga taxi drivers, magulat pasahero. Just like Abby dito sa Northtown Ceres Terminal, kalapad. So yan ang pasilungan nila samtang nagahulat. Kapag kapit na sila, samtang may mga pasahero pang wala kaabot na magasakay sa ila, Bomberlin. Okay. Sige. Bomberlin, pamatian ta ang pahayag ni Secretary General Mario Eusebio Santono. Pangabay nga manaog na, gipanaog, may natuod, pero gamay lang, mas nagadugang pagiging saka. Binabutlayan kaso kung suntoy kay ang personang amon metro daan na nang naana bilang taripa. So, kasi kung yaga reklamo kitang mga drivers nato nga biglayan di sila makabatakid kay tungod ni nagtaas ang presyo especially na kitang diesel. Amo nang gusto ko kani mabalaan kung anong plano sa gobyerno ta sa sina kung manaaw pag ginabra or hindi na para maka-adjust man kita bala sa aton ng petihan. Oo. Ano tani sir nga mga kung ano nga ano na paagi na lang ninyo agi sa plate pila abi inyo ano dire ina hangyo. Subong ginatan-aw na mo no kay pag nagligad to may petition na kami na nga
may madugang bala plus 10 lang sa flag down. Bali, hindi na kami magpa-calibrate towards ng metro kasi tungod na magasto na siya sa badugay. Pero flag down, automatic lang sa plus 10 may sticker na ginabutang ng LTFRB nga kada flag down plus 10 lang. Tapos, in kaso pala nga, let's say, manubogit balik liwat, so pwede lang na siya makakas ng tikida. So, hindi na kinanglan na mag-calibrate sa mga metro. Bali, ano lang na siya, bali additional lang sa plus 10 sa metro instead of the calibration. Oo. So, pila gani iya pagkungkung pa lang, pila na gani iya sukot? 40. Subong 40. Subong. So, natabo na ito mga 4 years ago, natabo naman na sa una nga nagdugang ng plus 10. Tapos pag nubo sa tasang gas, tulak man lang to. So, subong napaila naman na petition. So, nahulat pa kami kung anong approval sa LTFRB. Okay. So, bali, mangin 50 na siya kung ma-approve. Kama-approve. So, ang 10 pesos nga saka na, sir, buligan na ka muna, sir, sa paano? Sa totoo lang, hindi siya muna siya kadako. Pero at least, ang nalagasan na namin niya somehow ang mga drivers tayo hindi na gitla matamaan, katama, kagasta ang pasahero tayo hindi man matamaan. Kasi kung kaste na nga madugang na naman sa aton nga pasahero mo, tayo na nga ng pasahero, kasi may banan pagit. Pero tikiran lang sa pangita medios kay kung hindi ang driver hindi na mabuhi. Kung once hindi na sila mabuhi, hindi na magbiyahe mga taxi. Kaya itong mga sasakyan, magdululog na natanan. So, kung saan dapat ito compromise lang naman sa parts ng mga operators and drivers nga, adjustment na gilang na, kaya why na tamahimo Tama na katama sang presyo sang gasolina ka krudo. Buwas na daan, di bala, ang diesel taligad, mga 80 na. Sa buwas, dugangan, pag 84 pesos, mga pila na sir? Oo. Nakakama. Aside sa amo na, sir, wala nang ginahingyo niya subong. Sa yung mga, maupot ang operators ito, as ang iban outside kaya ang mga drivers. Kaya Santa subong, kay ang nag-follow up ko sa mga upot naman sa Taguilo. So, ang petition ko para sa 10 peso nga increase sa meter sa flag down lang is basi may hearing na within this month. Hopefully, ma-approve siya. Kaya mo na ipa-implement na as soon as possible. Pangabay man ta sa aton yung mga pasahero nga ang amon na it's not niya para makaginansya kami. Actually, recovering pa lang yapon ang taxi subong pero way pa mahimo kay tungod nga nagsaka dito ang fuel. So, aton driver as na aton yung mga sinanglan tagid na para sa aton mga maintenance para lang ma-maintain tagyapon ang servisyo naton dala. So, kapayo man kami pag-insindi sa mga pasahero naton. Although damo naman subong mga pasahero nga maka-insindi maski wala pa ganis ang plus 10 bisa nagahatag naman sila. Nagahatag extra kay insindi mas sila so naging pasalamatan ta. Ang punto malanda namon is we need to compromise para ang service pala natin hindi man ma-compromise man. At least sa quality service magyapon na provide ng taxi for pasahero sa Bacolod. Sa fuel subsidy ang bahay sir, nakabato na kamo? Wala pa. Ginapalo pa gyapon naman subong. Wala pa gikabot ang sa among part sa taxi bila. So ni nga tuig wala gid siya? Wala pa. Wala pa man na dapat karon sa ginapalo pa namon. Wala pa gid ang Iloilo ya do ara na nagwa ang lista so far from sa Bacolod. Wala pa gid so man ginapalo up permian si Sarpi kung ano san na magwa. Hahay, so waway gyapon no, Mombo Grace. Although payag last week sang LTFRB Region 6, may mga unclaimed cards dira bala sa may Land Bank Bacolod. So base sa mga operators, kindly check kung nang-monitor ka mo subong, kindly check sa Land Bank Bacolod kay mas damo ang wala na claim sang sa na-claim subong ang mga fuel subsidy cards. Kaya di pa man sa ila, imagine mo sa 6,500 kada nang unod sang card, Bumugres. Yes, ako nga bully din naman yung intense sang muni bala klase nga crisis sa nagapadayon ng pagsaka sa oil price. Okay. Sige, may jeepney driver dara. Yes, Bomberlin, no? May ari diri sang kuwaan sa pag-reaction. Nag-drive sang jeep, padulong bala Bomberlin sa Handungan, mga
kilometers from here, no? Sa terminal pala, diri sa limited public market. So, si Sir Paterno Puna, Bombardier, no? Puna, TON. Si Bombardier sa mga drivers diri sa area. Puna, babaga Grace, Puna. Puna. Oh, C-O-N. C-U. C-U. Okay. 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 Puna. Ngayong aga, kamusta ka? Ngayong aga. Sa subong sa Langit siya. Okay. Diba, sir? Kamusta ka, sir? Kada medyo gakuriit din sa kamalalon sa katong at ang balaklon. Mga pila ka nakatuig nga nag-drive ng jeep, sir? 50 years. Sa kumpanya at anay sa muna. Series liner, truck rider sa Cebu, kusog sa Red Bull Lines, sa Victory Liner. Pero sa jeep, yes, sir, pila nakatuig? Sa jeepney, mga 20 years. 20 years na. Kailan lang kita to, sir? 69. 69. Bombarlin, 69 years old, sir. Kapatayan pa sa pagpasada, no? Sa nga jeep. Sir, kamusta man sa pong kay tungod nga nagaano kita, panghakroy kita sa ning padayong pagtaas ang presyo sang petrolyo, ning diesel la, sir. Sa ako lang nabala nga ginatagaan ang mga driver sang kuan ang fuel company. Pero when nakakalabot sa amon, why di kami katilaw? Alin sa umpisa hasta sa bunga. Why did? Sila, sir, ang plate gani pa hanumanan. Sa subong, i-adjust ni sa 90 pesos. Naligat sila, ha? 15.50. So, nagsaka ka mo 450. 450. 450 pesos. 4 pesos and 50 centavos. No? Pila man ang makasakay diri sa malaba nga jeep? Depende sa capacity. Ang capacity, i-reduce 2 ka pasahero. So, anong less na 27, 25. 5. Saan nag-reduce, ha? Di kay sa medyo tiyatag na namon pabor sa pasahero nga hindi tama ka buto kaya nagpasaka. Pero sa pagpasaka namon sa lite, conforme man ang pasahero. Wala mas nagreklamo. So, may ara kami, sir, nga hangyo din magpasaka pa, lete? Daw, alang-alang guro. Okay, kung mapasaka kita lite, apektado ang mga pasahero. Kaming mga driver, may pamilya kami, kaya sakay mo. Ano ginabutang man ninyo kagalingon sa mga pasahero? Oo. What sa galing lang at kumapasaka ka mo pa plate? Oo. Sa subong sini, daw may ara pundo ang aton gobyerno nga parada sa Puelta, abe. Kung sa akon nagitani, ina nga pundo, hindi na pag i-akadto sa mga LGU, abe. Kay, hindi na makalabot sa amon. Ginapitan ka? Oo. Sa mo ginapitan, di ko makalabot sa natungdan. Bukog lang. Bukog lang. Huwag swerte, pati bukog, huwag gani. Oo. Para sa ako, no? Kadamo na natabo nga, nag-abot na nga subsidy. Pero, maski kay saway, pilaw. Nakadugay mo din? Oo. Muna nga, kung may aragid magpundo ang ating gobyerno para sa kira nga kwanta, gatong ka,
hindi na natag individual panghatag. Kundi, itabor na lang na. O itabor na. Kaya sa subong sina, ang tanan nagagamit ng oil, makabenepisyo. Para sabi, ang mga mangunguma, may antraktor sila, kabakal na krudo, kabakal na gasolina. Nag-abil sila sa atong gobyerno. Para sabi, sa mga datong kumpanya, sa mga outlet, kabakal na krudo, hindi na tama ka mahal ang ila sa tax rate nila sa negosyante. So ang mga negosyante naman, hindi na sila makapasaka mo sila nga ataasan ang presyo tungod kay mahal ang freight. Huwag na sila rason. So, tatas na nila. Yes, Bomberlin. Ang namin ni tatay nga ihatag na lang sa mga fuel stations ang subsidy para nga bisan sino man dara makapatughong maka-avail. Bomberlin, ang ginanamin ni tatay, ang kwarta nga ihatag tani sa ila o kung ang ihatag sa gobyerno, itabo na lang sa pagbakal sang oil tayo. Amo na tay? Oo. Para kung Bomberlin nga mapanubuan ang presyo. Oo. Saan namin tatay. Pero ano namin niya nga itabon man, ihatag sa fuel station na lang. Yes, Bomberlin, ihatag sa fuel station. Para tanan tayo, no, maka-avail. Bisan pribado man na yan sa lakyan mo, or mabakal man na bidra mga mangunguma, may mga hand tractor, may mga traktora, may mga tracking, tanan, talalapod, maka-avail. Kaya kung sa card tayo, ano wag ka mo yung may nabaton, subong? Depende sa dire sa itiduan daw kilalang kabilog ang nababaton. Ahay. Mas mayo to bisang unang ang discount. Do may discount lane bala kamo tayo sang una sa mga gasolinahan. So mas mayo ato. Mas mayo. Kada patughong mo may discount kaya mo. Ina nga discount basig hatag na nga pundo sang gobyerno. So automatic kada litro buhinan lang niya sang gasolinahan. Okay. Sa isa nyo ka-trip nga nitay, mga pila ni ka litro inyo maubos? Isa na mo ka-trip. Alin dire sa Libertad, Bandumanan. Isa ka litro kanto nga. Sa mga salakyan, nga gagmay ang makina. Pero ang salakyan nga dagpo makina, 3 ginakalitro. Isa ka way. Okay. So 3 times 80 plus subong mga 250 imo magasto. Ti may mapabatak mo man na siya sa amo mo nga trip? Sa amo nga trip, may subragin daw tayo ang driver. Kamay lang. Mga pila man tayo madala ninyo pauli? Sa subong Timpone, sa Kamalalo, sa Gatong. Kung isang makadala 100, 200. Ahay. Pila na ganing diesel subong tay? 80-55. Tibwas masaka siya 450, 85 na tayang kada litro. Tiba si 50 na lang madala ninyo pa uli? Swerte. Why na gid? Pila inyong boundary? Ang boundary depende sa seating capacity sa salakyan. Kung dako-dako seating niya, mahal-mahal man ang boundary. Okay. Sa imo nga gina-drive, pila imo arkila? 550. 550. Why na siya nagtaas? Why ba nagnubo sang why pang COVID? Amon lagi na ito. Amon na gid ni siya. Okay. Tikon mapasaka, abi pamasahe, let's say, abi mag-22, basi jutay na lang tayo madulhog. Laban gini. Kaya nagatipid man girantanan. Imbes mo dulhog sa isa ka balay 3, buwan na mo dulhog. Correct. Okay. Taga din gani ikaw, Tatay Paterno? Ako taga Cebu ko. Okay. Pero nakapangasawa ko taga dire sa
1972 at pasubong arin ko. Ito din yung barangay tayo. Saan gumanan? Handumanan gid. Ano nga purok ni tay? Purok Saturn Village. Purok Saturn Village, Barangay Handumanan. Okay. So, amo to imo yang nga rekomendasyon para sa gobyerno kung may mga nagapamati man yang mga opisyales, idiretsyon na lang gid sa gasolinahan para nga kung sino dira magpagasolina maka-avail sang discount. Kahit total bisan ang mga nagamaneho o nagapanagya sang pribado nga mga salakyan, kung mga tracking tanan man kita gabayad buwis mo. So, kung ano ang gina-avail dira sang iban na mas mayo kung ma-avail gid sang tanan na tatay Paterno. Okay. Sige, thank you gid Sir Paterno Kuna. Halong-halong ikaw mo sa biyahe, sir. Salamat. Mama Grace. Mabayli. Grabe, no? Di buwas 85 na ang diesel, Mama Grace. Shin, base 50 na lang gining mandala nila pauli na ano na lang kita sini. Sobra isa ka kilo nga bugas. Wala pang hana kung baling mga ginhawat. Sakit. Gani. Umarlin sa mga drivers, tama yung ano sila kay intindi para sa mga pasahero, kay may mga pamilya, mas laga biyahe, nasakay man sa ibang abi o sa mga ibang pangasalakyan. Okay. Sige, Mamo Grace, thank you gid. Sa imo nga pag-observe dira, medyo dugay-dugay man mapuno, no? Ang isa ka jeep. Medyo kung ba rin dugay-dugay, mga labos, siguro, lapit 30 minutes, no? Okay. Ti dapat mapuno ginabi antay sila maghalin kay kun hindi puno, pierde man ang mga driver. Yes, Kumbarlin, dapat puno ulitan. Kay by the way, Kumbarlin, ilang asosasyon, madiri sa ng drivers, ang pangalan sa Integrated Jeepney Drivers Operators Association. Kaya nagwa na sila sa isa ka transport group, Kumbarlin. Okay. Sige, Mamo Grace, thank you gid. Yes, Kumbarlin, ini si Bombo Grace din na ba to? Nag-report para sa Bansang Radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod, sa Radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Grace din na labato na direktadra sa may Libertad Market sa terminal sa mga pampasahero nga jeep nga nagabiyahe Handumanan Libertad kay subong 20 pesos ang pamasahe halin sa may Handumanan, halin man lang ni sa nagsugod ang COVID-19 pandemic, halin din sa unang 14.50. So ini pagid ni siling biyang mapanubuan kay nagaduging naman subong ang pagasaka sa presyo sa produktong petrolyo. Bandan na nato na karon na kung nagidang final figure dari o kung amount ba lang igasaka but siling dari sa Department of Energy Oil Industry Management Bureau through Director Rino Abad ang masunod ng mga factors sa muni ang sa likod sa projected fuel price hike. Summertime sa Northern Hemisphere countries halin subong June hasta Setyembre. Pag pahalog-halog na sang China sang lockdown kay nakaibalo kita sila ang may pinakamadamong nga populasyon sa bilog nga kalibutan kag ang ban sang European Union sa Russian oil imports. That is why nga ang mga European countries nagpangita sa iban na naman nga source sang produktong petrolyo. Yabo ni ang isa sa pila ka mga factors sa banwa nga nag-contribute sa pagasaka sa presyo sa diesel kag gasolina. 39 minutos na nakaligada sa taknang alas 9 sa aga. Walabos na ang aton nga tiyempo diri sa palatuntunan na Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa Bombohanay sa Udong. Dirigid lamang sa matudtod nga numero 1. Upta na kita buwas sa muman sa gihapon nga oras sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Ano ang
ang masaming rason sang pagsakit sang aton tiyan. Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet o kun pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod o kun pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma?
kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatsyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga naging paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham,
mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Hindi ako pag-into ha? Masaka ko bola. Total, may flashlight man ako. Makadto ako sa kwarto ni Lula. Hindi. Nadumduman kong natabo sa akong damgo. Nakita ko si Badet sa akong damgo. Nawala sang ulo. Badet! Hindi ka magsulod sa pertahan sa kwarto ni Lula, ha? Papadahin ako. Masulod ako sa kwarto ni Lula. Ari na. Badet! Masulod ako. Sugaan kong pertahan diri sa sulod sang kwarto ni Lula. Bay! Hindi! Sa salog!
madamos ang dugo. Hindi! Badit! Badit! Hindi ako magpasugot. Nabisa na nga akong abyan. Ginpatay sa kung sino man nga sapat nga ina. Manawag ako sa kusina. Makuha ako sa patalom. Apang antes ko ini gamiton, patuluan ko ana ini sang agwa bendita nga ginhatag sa ako ni Joy Mario. Ari na ako sa sulod sang sikreto nga pertahan. Bah, may nagahigda sa salog sa unhan. Palapitan ko siya. Ari na siya. Badit? Mig? Hindi. May pila siya sa liog. Kag nagagwa ang priska nga dugo. Badit! Badit! Luwason ko ikaw! Badit! San... Mig... Karika! Karika! Tabangan ko ikaw! Buligan ko ikaw! Karika! Bagwa kita dire! Hakwaton ko ikaw, ha? Ay! Hindi ko siya madala! Kamugat! Nabuhian ko siya! Natumba kami nga duha sa salog! Hindi! Badit, hindi ko na mahimo sa imo. Hindi ko na mahimo. Luwason ko ikaw. Hindi ako gusto nga mapatay ka. Karika, pabangunon ko ikaw liwat. Para nga makagwa kita dali. Badit! Hindi! Hindi! Payahin na ako. Hoy! Kung sino ka man, hindi ako magpasugot. Nahalitan ko kabiyan ko. Ang butilya sa akong kulintas, buksan ko ini. Ari na. Ang iyan na hung. Amat-amat nga nagbaylo. Kag makita ko na ang mabuot kag inusinti niya nga nawong. Naghibi siya. Kag makita kong kasubo sa iya mga mata. Sang makita niya ang ginauyatan ko nga butilya sa kulintas. Kalitan kong kahigayunan. Tinguhaon ko nga madala si Badit sa idalong. Badit, karika. Alsahon ko ikaw liwat. Ari na. Lula! Daddy! Tabang! Tabang! Ay, salamat. Nakaabot na gid man ako diri sa balay. Si Sandro? Dito nagahalin ang tingog niya sa kwarto ko? Ay, madali-dali ako. Katuan ko siya. Sandro! Sandro! Ara na ako! Lula, si Badit! Dalaw natin siya sa ospital! Oo, Sandro. Magkalma ka lang. Kalma lang, Lula. Nakabatay ka pala sa ginapanghampal mo nga ina. Paano ako magkalma? Nakita mo, naging biktima sang demonyo ang abyan ko. Nga nagahupot ka mo sang demonyo diri sa balay, Lula. Nga! Nga, Lula! Tungod-utod mo siya! Ano? Ako? May utod nga demonyo? Sandro, apo ko. Tungod demonyo siya. Buot pala silingon.
Kapatay man ako, Lola! Hindi! Abot mo si Lingon, la? Ha? Si Ismael, anak ni mami mo sa una niya gabana. Kaginatipan namon siya diri. Tungod palangga gid siya katama ni mami mo. Siya man ang nagadala sang swerte kag manggad sa balay nga ini. Lula? Ano nato ng swerte kag manggad? Kulang kabaylo? Amo ang pagpamatay sa mga inosente nga mga tao? Paano ininadala sa imo konsensya, Lula? Paano? Daw hindi ako makapati sa natukiban ko ngayon, Lula. Daw hindi ako makapati. Sandro, apo, wala ka lang makahibalo kung daw ano inikabugat sa akong dughan. Isa ka bes, ginhandom ko nga magpanginmatay para nga hindi ako maumid sa sekreto nga ini. Kinahanglan nga mauntat na ini, Lola. Amo man ina ang gusto ko. Apang hindi ako makahibalo kung paano. Hindi ko gusto nga masakitan ang iloy mo. Palangga ko siya katama, apo. Kag naipit ako sa sitwasyon nga hindi ko masarangan ang magdesisyon. Kung kaisa, hindi ako makahibalo kung ano ang husto kag sala. Paano natabuhin ni Lula? Palihog! Sugiri ako! Diyos ko! Amo ina ang madulom nga sekreto sang aton pamilya. Kag bisan mabudlay nga batunon, kamahin kag ihapon sa pamilya nga ini. Kag nagakahadlok ako, nga kaugtan mo ako. Apang buhaton ko ang tanan, para nga hindi ka malitan ni Ismael. Gusto hindi ako makapati sa natukiban ko ngayon ni Lola. Gusto hindi ako makapati na sa isa lang kapisok, nagbago ang tanan. Sandro, apo, kundani, hindi ka lang maakig sa akon. Hindi mo ako pagkaugtan. Buhaton ko ang tanan para hindi mabutang sa katalagman ang kabuhi mo. Lola, sa isa kadlaw, nakita ko ang amay ni Ismael. Ano? Oo, Lola. Nagbalik siya. Hindi mahimo, ina. Paano natabo? Nakita ko mismo kung paano siya ginlamon sa duta. Lola, nakita ko siya nga nagasunod-sunod sa akon sa nagligad nga adlaw. Wala akong makahibalo kung anong mahimo nga natabo. Wala, Lola. Dad? Si Bandit, ina? Dad? Ako nang bahala, Dre. Magsulod ka mo ni Lula mo sa piyak nga kwarto. Dad? Magpamati ka sa akon, anak. Kinahanglan mo nga magpakabakot. Okay? Ari ako. Hindi ko ikaw pagpabayaan. Buhaton kong tanan
Para hindi ka masakit sang bisan sino. Ma, magpangla ka mo ni Sandro sa piyak nga kwarto. Kagbisan ano ang inyong mabatian, kagbisan anong matabo, hindi ka mo magwa sa kwarto, ha? Oo, Gregorio. Nakasulod na sa kwarto si Mama kag Sandro. Karon, akwaton kong bangkay ni Badet, kag dalon sa idalom. Magwa ako diri sa kwarto, kag manaog. Wala untat ang pagtupa sa ulan. Kag daw nagabas kong pagid. Ay, kamaskog isang ulan. Wala dayon ako makahalin sa merkado. Hindi. Si Sonia? Oh, Diyos ko! Anong natabo sa inablos ko? Naabtan niya ako. Lula, si Manang Sonia. Katuan ko siya. Hindi. La? Nalipat ka sa ginhambal ni daddy mo. Diri ka lang sa sunod sa kwarto. Lula, papatas mo lang sa konsensya mo. Kapamatian lang si Manang Sonia. Nga mo silang sitwasyon. Balawi nga tinuig yung nagserbisyo siya sa panimalay naton. Tapos, Apo, pasensya ka na. Pasensya ka na kung naumid ka. Magasapat ka mo! Ang bugos ko nga kabuhi. Ginhinguyang ko sa pag-atipan sa inyo. Tapos, patya ng ninyong hinablos ko. Iyakusar ko ka mo! Mga demonyo ka mo! Dalo naton siya sa ospital, Sonia. Wala sang dalon sa ospital, Gregorio! Purita? Ipabilanggo ko ka mo! Buhi pa ka mo! Apang ginasunog na ang mga kalag ninyo sa impyerno! Hoy, Sonia! Pasi kung nalipat ka, nadalahig na sa impyerno ang kalag sang hinablos mo. Kakumplot ka ni Mama sang ginhaboy ninyo ang bangkay sang labandera diri sadto, hindi bala? Ama, gani hindi ka na mag-inarte dira. Nagasobra na ka mo! Kintampa mo ako. Nagdakausnang gid ako sa salog. Kulang pa ina, Sonia! Purita, husto na! Sonia, buligan ko ikaw nga makatindog. Hindi! Hindi ka mo magpalapit sa akon! Mga demonyo ka mo! Magabian sa dagarinyo sa pagpumati ang magabatahong magsukon sa itong sugilanon kaysa itong palatuntunan mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradio Bombo! For everything that's true, count on GSM Blue. Let true things come your way. In your life you have a star. So choose what you sa baging barkada, GSM Blue ang kasama. GSM Blue. Choose what's true. Okay lang to make mistakes. Kung sa sarili totoo at hindi fake. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Choose to chill and enjoy the true flavors of Mojito, Margarita, Gin Pomelo, and Cosmopolitan with GSM Blue. Drink responsibly. Sa lapit nga tiyanggi may mabakal nga traffic. Amo nga kami ni Mami, sadya pirmi. Kay inog snack time, pirmi may Chucky. Presyong bulilit nga sulit kay bulilit. Ang Chucky Bulilit Pack, mabakal
Bakal na sa pinakalapit nga sari-sari stores. Sa SRP nga 12.50, may ara na chocolating nga kanami at may ara pa kanami sang gatas. Sulit! Kaya make snack time, Chucky time! Presyong bulilit nga sulit kay bulilit. My chocolatey body, Chucky! Para sa heavy-duty hugasin, mag-Smart Dishwashing Paste. Bawat mahig, Smart Dishwashing. Smart, linis, solid. Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. May double tanggaling formula. Solid magtanggal ng heavy-duty sebo sa kawalit kaldero. Solid din magtanggal ng bakterya. Kaya number 1 na ang Smart Dishwashing Paste. Bawat mahig, linis, solid. Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ACS. Ang Pride with Fabric Conditioner. Ngayon, may blooming na bango ng Sakura. Sakura, Sakura ang bango. Sakura, Sakura ang pride ko. Blooming ang labada ko. Pride, Sakura, Sakura. Pride with Fabric Conditioner. May Sakura Blooming Pearls para sa labadang blooming sa linis, labadang blooming sa bango for as long as 24 hours. Ang labada ko. Pride, Sakura, Sakura. Para sa blooming na labada, i-Pride Sakura mo na. Pride Sakura Blossom. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sakit na naman ang bahaga ang likod ko. Ta, okay ka lang? Ma, hindi na kuya. Kapoy-kapoy na gid. Maski pagpuli, damo Japon ang lubrakon. Kainchindi ko na. Kapit di. Haplasan ta na likod mo sang efficacent para ka-relax ka. Sa sakit nga ginabatyag, efficacent oil. Haplos, haplos ayo. Ma, salamat gid. Kag sa efficacent. Ka-efficacent, ubod sa ginhawa. Methyl salicylate camphor menthol is the generic name of efficacent oil extra strength. If symptoms persist, consult your doctor. Pagdating sa kaligtasan mo, Dito ka sa San Miguel Ethyl Alcohol. It has 70% ethyl alcohol. Ito ang bangmang alagang San Miguel. San Miguel Ethyl Alcohol. Hambot pagatipan na San Miguel. Bakal na sa selected supermarkets, convenience stores, kag suki na tindahan nationwide. Ato pa nga ang hangkat mga true hero. Sa neuropathy hindi magpapago. Kada magbinhod, mag-alay, o may tuslok-tuslok na mabatsyag, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. D3 Bio Health News. D3 Bio. Ako si Maria. Taas gid katama ang akon nga blood sugar. Nagtesting ako inom sang D3 Bio 1 capsule 3 times a day. Amat-amat balik sa normal ang akong blood sugar. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. Paano bala si D3 Bio makaprotekta sa imo utak? Number 1, D3 Bio improves metabolism in your body. Extra virgin coconut oil contains medium chain triglycerides that increases your metabolism by increasing your thermal temperature, your core temperature. Ano bala mabulig sini? This will cause better blood circulation in your brain. Cerebral circulation of blood will basically make your brain more healthier. Why? Your brain is the most voracious organ of your body. It consumes 20%. Dalok. Consumes 20% of the oxygen you breathe, another 20% of the glucose that you consume. Amo na siya. Kung maguba ang mga neuron, sir boy, sa imo nga brain, minig pa gakatumba ng mga poste, dire ma-start ang gitawag Alzheimer's disease. Correct. Brown out sa utak. Brown out nga ang lipatan nami ni siya sa mga palautang niya. Uy!
Karoon na bala. Ang D3 Gusto niya mag-brownout niyo utok para lipatan utang. Hindi mo mag-inom D3 Bio. Ang D3 Bio, di ka padamo sa imong metabolism ka panasig. Meaning to say, nami healthy ang brain. Ang D3 Bio liwat. May isa pa gid ka purpose. Gina-produce yun yung ginatawag nga ketones. What are ketones? Ketones are byproduct once your medium chain triglycerides are metabolized by the body. Ang ketones does not only gives your brain energy, it also cleans your brain from beta amyloid plaques. These dead proteins in your brain causes the disruption of signals between one neuron to another. Ikaw naka-D3 Bio siya, Sir Boy. Ginatinluan. Ginasilhig na, sir. Nasilhig sa D3 Bio ang tunga-tunga sina. Meaning to say, ang wire o ang synapse sa aton brain which basically connects one neuron to another, ginatinluan, ginakuhaan sa beta amyloid plaques. D3 Bio with Physio. Ako si Darlene, isa ka full-time law student. Mas sapos kag mas madasig ko mamemorya ang akon mga tulunan. Tungod sa D3 Bio, amo ini ang ako nangin sekreto sa law school. D3 Bio. Ang D3 yung may Physio. Ang Physio yung may D3. D3 Bio. Lantawab lang mga mga gabasa, mga ga-study. Siling lang namin ko ng mga chocolates, mga tamis. While nag-study, kaya daw ka-active ang brain. Active gid man, kasi sa ginasiling na ni Sir Boy, dalok-dalok ni mga brain niya. Correct. Pero, ang oxidative stress nga matuga niya, grabe kalala, matumba ang mga postida. Sa kalawig. Sa tuman niya kagamit sang glucose, Dok, damo man siya ma-produce nga free radicals. Amo nang matabo. So, kag matumba ng mga neurons, tumba ang pusti. Sa pero okay. Tingala ka, solihi. Musulin sa kaala man ako sang bata pa ko. Subong niya, nag-idada ko 40 ito, kapigaw na ako memory. Kaya nga man, wala matudlo isang nagakaigo nga kaunon para sa brain. Correct. In short, Sir Boy, kung halimbawa, studios ko. Ang akong trabaho is more on tuon. Abogado ka, doktor ka, researcher ka. Mas palabihon ko ang mga ketones from D3 Bio nga inumon ko. Kaya wala latak ni mo. Dahatag energy, pero wala latak. Less ang free radicals ang matabo. So, kung may edad ka na, medyo malipaton ka na, or bisan di pa ka malipaton, try nga mag-supplemento sang D3 Bio, Sir Boy. In short, Sir Boy, ang D3 Bio nga ginainom mo over ordinary nga D3, kaya niya mabuligan ang may problema sa Alzheimer's, dementia, mga seizures, like epilepsy. Kayang-kaya. Kayang-kaya na. Alam na kung bata pa gid, pasigyon mo pa inom sang D3 Bio, Sir Boy. Ang epilepsy, makorek pa na siya. Kung may mga inflammation ka sa brain, like meningitis, or ano klase nga mga inflammation nga ara sa brain, dako gid niya mabuli. Even migraine to ka? Yes, even migraine. Tapos, isa pa sa makorek, Sir Boy, it's the anxiety and depression. Anxiety. Ang aton gut bacteria nga ginapadamo ni D3 Bio produces majority of the serotonin. 90% of serotonin is produced in the gut. Ina kung gainom ka D3 Bio. Ina kung ginom ka D3 Bio. Because D3 Bio, the BCO in D3 Bio is the prebiotic. Ang pagkaon sa imo nga good bacteria nga among ga-produce sang serotonin. Kita mo nga advantage. Ang ordinary nga D3, it's not prebiotic, Sir Boy. D3 Bio. Ako si Gabriel, nagalibogin ang akong ulo kung paano magpaniwang kaya wala na tayo mag-exercise. Tilawan ko inom ang D3 Bio with BCO. 2 weeks ko pa lang pag-inom. Nabatsagan ko ng paghalog sa akong dilargo. Naglagamay ang akong nga buyon. D3 Bio. Ang D3 yung may Physio. Physio yung may D3. D3 Bio. Health News. D3 Bio. Ako si Karen, kadamo gid sang akon hair fall, nag-indi manami ang akon nga kutis. Nag-try ako tumar sang D3 Bio kang naghining akon buhok kang nagkinis ang akon kutis. D3 Bio. Ang D3 yung may Physio. Ang Physio yung may D3. Para sa damit na ka-bloom sa bango, subukan ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-Con, bangong kumaga-bloom. Charm Fat-Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh Technology. Damit ay ka-bloom sa bango. Charm Fat-Con, Duha kasunod-sunod nga pagkilala ang nabaton sang DYWB Bombo Radio Bacolod bilang nagapanguna nga istasyon nga ginapamatian diri sa Bacolod. Una, ang pagdeklarar sa Bombo Radio Bacolod bilang number 1. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri,
Ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pag... Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot o kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinuga nga naghigugma sa imo sang tampan. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing,
may isa ka handumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love. Thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Eliasar, nga ginpasakop ti Tia Bining, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong paratuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. Inosente nga kasing-kasing. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. Sang tinion nga ato, ginpaminsar ko kun bala. Husto ang ginbuhat ko. Ang natabo, ginusoy ko ang dalan pabalik sa balay. Apang tubtub subong, hindi ko gid malimtan si Arnel. Tubtub subong, ginapamensar ko gihapon kung anong nangin kabuhi ko, kung ginusoy ko ang dalan pakadto sa amon talabuan. Ote, amo man bala sinang gusto mo nga buhaton? Gusto mo bala nga tubtubuhi ikaw? Amo inang paminsaron mo. Kung anong nangin kabuhi mo, kung ginpakigbato mong paghigugma mo kay Lovely? Ibutang naton nga natabuin ha. Wala mo ginsunod ang balatsyagon mo. Kag nagkasubo ka. Karon, hatagan ko ikaw sang kahigayunan nga balikan ang kahapon mo. Kung sa diin mo gintalikdan si Lovely. Ano ay hankon? Tilawan mo nga ipakigbato ang ginabatsyag mo para sa iya. Ano ay han ang matabo? Nakahibalo ka sang sabat, Zar? Tilawi lang nga batunon siya. Kag atubangon nga may kaisog. Kag dira, mangin malipayon ka na anak. Nakahibalo kagid sang dapat mo nga buhaton, Zar. Mahulat ako sang imo sa batbuas, ha?
Sigurado ka ba lang nga kaya mo nga mag-eskwela? Oo, Yaya. Bisan hindi mo ako kaupod. Yaya, hindi na ako bata. Gusto ko nga pamatud-an sa Eliazar nga ato nga hindi na ako bata jutay. Parehos ang pananaw niya sa akon. Dali na. Idulong ko ikaw sa salakyan mo. Ato na dito nagahulat ang driver mo. Manong, palihog. Padasigat yuta yung pagpadalagan sa salakyan. Kay malate na ako. Ay, puisit. Nga pala nga hindi makuha sa pensar ko si Sar. Litsit siya. Ba? Nga daw. Do hindi man inindalan pa kadto sa amon eskwelahan? Manong? Sa din ka ba kadto? May hapitan ka bala? Ba? Wala siya nagkasabat. Manong? Hindi. Sa espeho? Makita ko kung sinong nag-drive sa salakyan ko. Si Cesar? Anong ginabuhat mo? Nagka-drive sa salakyan mo. Nga hindi ka nabala sa akon? Ibalik ang salakyan. Si Manong ang mag-drive para sa akon. Siyang nag-drive sa salakyan ni mami mo. Kung mo, ako na lang ang mag-drive sa salakyan ko. Padulugay ini. Kay magwa ako diri. Hindi pwede. Kag nga hindi. Akon ini salakyan, no? Dalon ko ikaw sa lugar nga gusto ko. Kag wala sa magkapugong sa akon. Ano? Kami nahamtang sa mataas nga bukid. Kaguntulo ko ng aras sa idalom. Do mga subay na lang kagagmay. Nagindala mo ako dire. Nakaibalo ako nga nanamian ka sang amo sining nga lugar eh. Gani dire ko ikaw gindala. Gusto ko man nga masolo ka. Nagdasig ang pagkubakubas ang dughan ko sa kinahambal niya. Kaya siyempre, gusto ko nga isinggit sa bugos niya kalibutan nga I love you, lovely! I love you! Hoy, tama na. Kadamo na sa nagatulog sa ato, no? Lovely? Kinuyata niya ako sa kamot. Subong, hindi na ako mag-apply bilang driver bodyguard mo.
kundi ma-apply ako bilang boyfriend kag magapalangga sa imo. I-hire mo bala ako? Sir! Lovely palihog, hindi ko mag-ipit. Ha? Luha inis ang kalipay, sir. Tungod, kinaigugma ko man ikaw. Lovely? Ay, sir, kinakot mo ako. Hindi ko lang mapulong ang kalipay na ginabatsyan ko subong, Lovely. Hindi ko mapulong. Ay! Nagalibot-libot ka samtang ginakot mo ako pa ibabaw. Ay, sir, ibutang ako. Ibutang ako. Hindi mo pa bala ako pag idulong pauli? Mayapitan lang kita sa makadali. Pagkatapos, madiretso na kita sa pagpauli. May simbahan? Oo. Dali ka. Manaog kita diri sa salakyan. Masunod kita diri sa makadali. Sige. Dari kami masami nagasimba ni tatay sa una. Dari ako nagapangayo permi sa mga bagay na gusto ko pangayoon sa mahal nga Diyos. Kag magpasalamat sa iya. Kag dalipay ako sa nagakatabo subong sa aton. Kag bilang panugod sang bag-o, kag malipayong nga kabuhi ko, mapasalamat na ako sa iya. Mapasalamat ako sa iya. Kaginhatag ka niya sa akon. Oh, sir? Oh, lovely. Kagusto ko man nga isumpa sa tubang ni Lord nga pagkamahalon ko ikaw tubtub sa katubtuban. Hindi ko gid ikaw pagbayaan, lovely. Hindi. Sir? Hindi ako makahibalo kung anong ihambal ko. Lovely. Kag isa ka ang bata pa ako, diri ako nagkadto para magpangayo sa isa ka gwapa nga kahampang. Nakaibalo ka bala kung anong natabo pagkatapos? Ano? Gindala ko ni tatay sa balay ninyo. Kag dito ko ikaw nakita una.
Sinupradahan mo pa gani ako eh. Kidaw kapilyo man abi sa imo tulokon mo. Gitawag mo ako nga stupid. Pero subong, ikaw nang pinakamalahalon nga tinuga sa kabuhi ko. Kag wala na sang iban, Sar. Happy Valentine's. Happy Valentine's too. Madali lang ha, kay plaster ko na yung kamera. Antes kita magpaligo sa swimming pool. Gusto ko nga makuhaan sa Laragway ang tanan niya mga halandumon sa kabuhi nato. Halika ha. Okay. Sigurado ka ba lang nga safe kita sa doong nga ini? Basta kaupod mo ako, safe ka. Hindi inang buot ko silingon, no? Ha? Ano man gani? Hindi ba lang mahibalaan ni Mami nga ari kita diri sa lugar nga ini? Hindi ba lang nga nag-out of the country si mami mo? Husto ka. Pero wala ina nagkakahulugan nga pwede na kita nga mag-out of town bisan san o nga gusto naton. Ano gid lang ginakabalakan mo? Si Christy man na nakaibalong nga may relasyon kita. I know. Ang tanan na lang gani na hibalaan niya eh. Magluwas na sa isa ka bagay. Ano ina? Amoy niyo. Sir? Kaya ka. Dito kita sa atong pribado nga paraiso. Pilyo ka. Sa una nga kay kayunan, gintugyan kong akon kaugalingon kay Sar. Kagula ako sa gihinulsuran. Tungod kinahigugma ko gid siya. Wala sang tupong ang kalipay nga ginabatsyag ko. Feeling ko, pirmi lang ako ara sa panganod. Hindi upang para sa akon pagtuon ang relasyon namo ni Sar. Sa baylo, mas na-inspire pagid gani ako eh. Kag ang pamatuod, amo nga nagtaas pagid ang grades ko. Kag ara na ako sa dean's list. Alas 11 na galis ng gabi. Apang nagkabugtaw pa ako. Nagka-review pa ako. Ang picture ni Sar, ginhimo ko nga bookmark. Ari sa akong libro. Kuhaon ko. I love you, Sar. Ba?
May mga petals sang rose nga nagsulod sa kwarto ko. Halin sa bintana. Nakaibalo na ako kung sinong may kahimuan sina. Anay ka bala? Kay makadto ako sa terasa diri sa kwarto ko. Lantawan ko sa idalom kung ara siya. Ba? Wala man ako sa nakita. Sige na lang Total, makita ay man gihapon kami buwas. Hindi ko na lang siya pag-isturbuhon Nakahibalo ako nga bag-uman lang siya nag-abot halin sa night classes niya. Mabalik na lang ako sa sulod sang kwarto ko. Sir? Nakibot-ibot? Wala ka makatalopangod sa akon. Tukod palipon na ako sa madabong nga tanom diri sa tirasa mo. Kaabtik man sa imo ba? I miss you. Bisa nagkita ay naman kita kaina. Daw isa na katuig gani para sa akon Karika. Ay, kinakot mo ako. Ibutang ko. Dito ko ikaw ibutang sa kama mo. Dali. Pilyo ka gida. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyan, sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang kasaysay ni Eliasar nga ginpasakop ti Tia Bining kagaton man ginatagan sang kabuhi diri sa atong pratuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Inosente nga kasing-kasing. Direksyon Marnie Mungkal. GTX 500. Setting Grace. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice
advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo yara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve. I'm dead, my dearest. Sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Rosie. Kay raming mang balakid sa iyong daraanan, sadyamang matinig ang kailangan mong lakaran. Ubod man ang bigat, ang iyong pinapasan. Huwag kang mag-alinlangan, kayang-kaya mo yan. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Rosie. Huwag kang umatras, huwag kang huminto, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Buhaton ko nga kung tanan nga masarangan ng usang. Salamat, Gidhari, ha? Sige. Mahalin na ako. Nakatapos na ako pakaon sa mga ido. Ato na siya. Ang laom ko. Kung ako lang nagakabalaka kay Rosie. Apa nga mo gid silang iya pagkabalaka kay Rosie. Samtang nga wala man sa sang labot diri.
Kung ako lang sundon, hindi gid ako maghalin dire. Apang hindi maluyag si Tita Muli, magpakita pa ako dire. Apang ginbilin sa ako ni Tito Peter ang pag-atipan sa mga kabayo. Kaya hindi ako makabalibad dira. Pero ang matuod, ang mga kabayo, among ginabuhat kong rason. Agad bisan paano, makita ko pirmi si Rosie. Rosie, anak. Nakita ko nga nagniwang ka na gid. May problema ka bala? Wala man, Nay, Ano sa imo kung magbakasyon ka na isang pila ka adlaw? Maglingaw-lingaw ka. Nakita ko nga ginaseryoso mo gid ang imo trabaho diri. Madamo ka man sa makuha nga kabulig diri, Ara man ang mga tao sang imo amay. Kung gusto ko maglingaw-lingaw, wala man sang malain nga matabo sa uma. Kay ti, ari man ako nga makatanaw sang ila ginahimo. O ano sa imo? Hindi na kinahanglan, Nay. Wala man ako sang problema, gid Ang matuod, nagakalingaw gani ako sa trabaho ko kung gusto mo, maglingaw-lingaw ka, Nay. Silingala ako kung nagakinahanglan ka sang kwarta, Kaya tagan ko ikaw. Hindi. Hindi mahimo nga bayaan ko ikaw kung nag-aisahanon diri, anak. Tuma na sa ako nga makabisita ako sa amiga ko diri. Dawiya gani ako sa imo, anak Nga wala ko sang nahimo, agod nga buligan ka. Wala sang kaso, Nay, Tuma na sa akon, nga ari ka sa akon luyo. Kagusto ko nga malipay ka. Kag hindi ako maluyag nga magbakasyon ka sa iba nga pungsod para lang nga malipay ka. Hindi na ako maghalin diri, anak. Hindi na ako magpalayo sa imo. Luyag ko nga makaupod ka permi Amo lang inang akon kalipay. Ang lalaki nga nasa piyak sang lamesa. Wala pa huway ang pulo pasiplat niya saban. Nabihag ko siya. Nakibalo ako sina. Ang lalaki. Nagyuhom siya. Hindi siya makabalibad. Kunyuhuman ko siya. Nga doon sa naganganga. Aran siya. Nagpalapit siya sa akin. Hindi siya makabatas nga tanaw na ako. Pwede nga makapungko ako diri, miss? Aba, oo. Hindi man ako ng table nga ini Thank you. Wala ka balas ang kaupod diri? Basibla kung may mahakig, ha? Aba, wala. Wala ako sang kaupod. Isahanon lang ako. Wala man ako sang kaupod. Pariho gali kita? Ang mamatuod. Ako, ginalingaw ko lang akong kaugalingon. Amo man ako. Sino ka gani? Ako si Lynn. Lynn? Katahom sa ngalan mo. Thanks. Waiter. Hatagi pa ako dari sang ladies drink. Kag beer. Yes, ma'am. May nakasining na bala sa imo nga tuman katahom sa imo, Lynn? Wala po. Ikaw pa lang. Kung amo,
Bulag ganing mga lalaki nga nakakilala sa imo? Amo siguro. Aling order ninyo, sir, oh. Sige. Makahalin ka na. Sige, sir. Nakita ko nga may pikas siya. Pareho sa mga pikas ang sindikato. Amo na ining ginapangita ko. Din ka ba lang stay in? Diri lang sa palibot. Nag-start ako ya sa isa ka balay diri sa syudad. Nagapangita ako sa trabaho. Trabaho? Nagapangita ako sa trabaho. Ano nga trabaho? Bisan ano lang, basta trabaho. Ang matuod, nagapangita man ako sa partner ko sa akong trabaho. Pagsabanta ko, nakita ko na siya. Sino? Ikaw. Ako? Kag nga ako. Ano nakita mo sa akon nga? Ako nagustuhan mo nga maka-partner, Darrell? Siksik ka. Matahong ka. Kag may ambisyon sa kabuhi. Nabingo mo, Gid. You see? Pero, ano ang trabaho ngayon, ha? Sex trade. Sex trade? Ay, anong bot silingon sina? Nagakinahanglan ako sang matahom nga babae. Maalam. Kag aalis to sa tanan nga butang. Kag nakita ko ina sa imo. Okay. Game ako. Matagan ko ikaw sa mga babae nga matahom. Listo kag sexy. Wow. Kuna mo, sa ulogo naton ining partnership nato. Okay. Bilang pamuno, pamuno sa aton partnership, sa akong apartment ka karon matulog. Panuho nato ng aton madason nga tikang. Okay. Basta ikaw, partner. Mamuli? Ikaw gali? Nga mo ka palang nakapauli, mamhaw? Alas 10 na inis ang aga, ho? Kag sino ka nga magpamangkot sinasakon? Wala ka sang labot? Ay, sorry lang gid, ma'am. Pero nagpamangkot sa akon si Ma'am Rosie kung nakabugtaw ka na. Kag anong ginsiling mo? Siling ko, wala ka pa makabugtaw, ma'am eh. Maayo. Amoy nang ihambal mo kung maagahan ako sa pagpauli. Dito ako nang tulog sa akon amiga. Kag wala na siya sang salakyan nga maokupar pa para magdulong sa akon diri. Gani nagtulog na ako sa ila. O talali na. Kaghanday ako sang pagkaon. Ate, oo ma'am. Ato na siya. Nakahibalaw ako nga nagabutig siya. Sa diin gid bala siya ay naghalin man. Ara si Hari sa kwadra. Kadtuan ko siya. Masagilanan ako sa iya. Hi, Hari. Ikaw gali, Rosie? Kamusta na si Barney? Wala na siya nakakadto diri, no? Si Barney? May babaye nga ido na to siya nga ginaupod-upod karon. Amo gali? Oo. Amoy na hindi na siya makaupod sa akon kung magkanto ako diri permi. Man, may nawilihan na siya dito sa amon mo. Wala kaso Basta malipayon siya dito. Oo Piho nga nalipay gid siya.
kita mo naman ha. Wala na siya gana din nag-upod sa akon. Natak-an na siya siguro eh. Pareho man gali sa imo eh. Natak-an ka man bala magkadto diri sa balay, hari? Aba, wala ah. Nga matak-an man ako man. Pero, kwan, abi. Madamo ako sang trabaho sa balay. Madamo sang ginasugo sa akon si tatay. Amo gali? Ay, oo gali. Nadumduman ko. Nagsiling gali si tatay nga mabakal ko no kami subong sang abono. Gani kinanglan ko na nga magpaalam sa imo, Rosie ha. Natapos ko naman akong trabaho diri. Oo, hari. Sige, amo na ako. Nakita ko. Nagsubo sang hinali ang dagway ni Rosie sang magalin ako. Apag nakita ko sa bintana si Tita Muli. Kasakit ang panulok niya sa akon. Kung ako lang, hindi gid ako magalin dito. Bangod gusto ko gid nga malipay si Rosie. Kag nasubuhan ako. Ano kay si Tita Muli? Nabla nga akigid siya sa akon. Nga haayahan? Nakabaton ako sa sulatan kay Baldo. Baw, kadasig sa imong balos ba? Pero sa piya kabahin, nalipay man ako. Arayhan ang isugin niya sa akon man. Anay ka, basahon ko ini. Dear Tom, Salamat kay maayo na galing imo kahimtangan dira. Kung sa akon diri, maayo man. Kag Tom, isugid ko nga daan ini sa imo. Sa pila ka adlaw, makagwa na ako sa prisuhan. Kag sinong makapakot, makitaay naman kita liwat. Pantay lang ang akong pag-abot. Your friend, Baldo. Hala, makagwa na siya kuno sa prisuhan? Makagwa na siya? Pero saan siya makagwa? Kay 20 anyos ang presyon niya dito sa munting lupa? Ano yan ang buhaton niya nga makagwa siya man? Indian kita sindi delikado sa pulis, Darrell? hindi ka magpalibog. Ari sa akong payroll ang mga pulis. Ang tanan nga pulis? Hindi man tanan. Pero umahapos silang madala sa silaw sang kwarta. Ang kinahanglan ng naton, nga makakuha kita sang matahom nga mga babae. Kag pwede naton mabaligya sa iban nga pungsod. Oh, mahapos sila nga pangitaon. Kag may natandaan na ako. Matahom, lamharon, ugaling may nagabalabag. Kag sino naman inang nagabalabag? Isa ka babae. Babae? Anong babae? Isa ka babae nga hilabtera. Isa ka buisit. Ginabantayan niya ako eh. Kag gusto ko nga madula siya sa akon panas. Amo lang ina? Amo lang ina. Kung madula siya sa akon banas, madamo ako sang makuha nga babae, Darrell. Kung mo, kabiga nga patay ng babae nga ginasiling mo. Sinong iyang ngalan? Si Osang. Osang? Amoy nang ngalan niya. Siya ang nagaupang. Agud makuha kong babae nga mo makahatag sa aton sang dako nga kwarta. Osang? Daw sa mabangis matuod ang ngalan niya ina. Pero wala niya sang mahimo sa akong hitman. Si Ormok. Ormok? Oh. Siya ang ginasaligan ko sa tanang nga problema sa akong negosyo. Hindi hamak ining business naton, Lin.
Kag kinahanglan kong masaligan nga tao pareho kay Ormoc. Sugiri ako sang parte sa usang ina. Kag makabati ka sang resulta sa labing madali nga panahon. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Rosie, ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Kamusta? Ka-good day sa tanan? Welcome sa aton programa nga bulig ginadulong sa aton sang pinakasikat kag pinakaepektibo nga bulig batok sa COVID-19 ang Life Extension Vitamin D3 kag Life Extension Clinic, The Science of a Healthier Life. Mga kaabyanan, suno sa isa ka medikal nga pagtuon nga nagapakita sang dako nga papel sang vitamin D3 supplementation sa pagpanubo sang tsansa nga ang isa ka tawo makaagom sang infection sa respiratory system nga dala sang virus. Kung sa diin, amo ini ang isa sa mga ginatuga nga halit sa aton sang bag-o nga coronavirus antes mahulog ini sa pneumonia. Ini nga pagtuon ang ginhiwat sang January 5, 2017 kag nakabutang na sa Journal sang American Geriatric Society. Ang ini nga pagtuon ang ginlakipan sang 107 ka mga pasyente nga ara sa 60 years old tanan ang ila mga edad. Bali gintunga ini sila sa duha ka grupo. Ang isa ka grupo gintagaan sang halos 4,000 IU nga vitamin D3 o kun kapareho ini sa 4 ka soft gels sang Life Extension Vitamin D3 kada adlaw. Apang ang isa ka grupo ang gintagaan sang dummy pill o kun wala unod nga kapsula. Ini sila gin-monitor tubtob sa 12 ka bulan kag ang resulta nagapakita nga ang grupo nga gintagaan sang vitamin D3 ang may ara 40% or 40% nga mas manubo ang risgo nila sa acute respiratory infection nga nagakinahanglan sang atensyon medikal nga ginalakipan sang acute bronchitis, sinusitis, kataro, influenza kag pneumonia. Ini mga kabyanan ang isa naman kamabaskog nga ebidensya sa patag sang siyensya nga makabuligid ang adlaw-adlaw nga paggamit naton sang Life Extension Vitamin D3 agud kita makalikaw sa mga viral infections o kun aton mapanubo ang aton risgo nga kita ang makaagom sini. Ilabi na gid subo nga tama gid ka peligroso ining bag-o nga coronavirus kung sa diin ginakabig ini nga isa man ka viral infection nga kasubong man sa acute respiratory infection ang iya mga sintomas. Kag isa lang ang brands ng vitamin D3 nga napamatud-an nga epektibo, de kalidad, kag gina-recommend sa mga medical doctors subong. Ang Life Extension Vitamin D3 nga ginhimo pahalin sa isa ka prestigious world's leader in anti-aging medical group, ang Life Extension Foundation, Florida, USA. So makasigurado kita nga safe, potent, effective, science-based and advanced formulated supplement ang Life Extension Vitamin D3 nga approved FDA Philippines and FDA USA. Kag subong aton pamatian si Dr. Abigail Fortich. Ako si Dr. Faye Abigail Fortich, isang private medical doctor. Ang Life Extension Vitamin D3 ay isang vitamin hormone na kakatulong
pagprotekta laban sa sakit na cancer. Ang Life Extension Vitamin D3 ay mabisa rin sa pag-control ang blood sugar level lalo na sa mga diabetic patients at iba pa. Ang Life Extension Vitamin D3 ay dekalidad, puro at epektibo na food supplement na kailangan natin araw-araw. Kaya as a medical doctor, inaanyayahan ko kayong lahat sa pag-inom ng Life Extension Vitamin D3. Kag para makasiguro kita nga madipensahan kag maproteksyonan ng aton bilog nga pamilya kag mga pinalangga sa kabuhi against coronavirus, mag-inom sang Life Extension Vitamin D3 adlaw-adlaw. Mabakal ang Life Extension Vitamin D3 sa mga butika kag sa tanan nga Life Extension Clinic branch. Kag dapat Ano ang masaming nga rason may sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties.
Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga sab-a sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisia. Isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang cortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalagip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections. Dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatsyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer.
Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga naging paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human-to-human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtog 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa ka balatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus.
Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay. Nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtub sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dinggi ang isa ka tawo kung ikaw Philippine Standard Time 28 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 11. Welcome sa palatuntunan na bumbuhanay sa Udto Pizza 13 sa bulan sa Hunyo ting 2022. Lunes karon nga daw, Lunes edisyon sa ito na pagpangalagad, magadulong na magita sa mga nagabaga, nagapanguna ng mga balita lokal, nasyonal kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bumbo Daniel Lecciones. Tubtub kita sa tagna nga ala 1:30 sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong nga udto pag-updahan kita sa aton nga mga Bumbo reporters. Subong man sa aton nga mga Bumbo correspondents nga na-assign na sila tagsa ka mga areas of responsibility. Welcome na naton matag palamati sa bilog nga Western Visayas. Subong man sa aton matag palamati sa bilog nga kalibutan pinagi sa aton website sa www.bumboradio.com. Kag pagi man sa aton nga Bumbo mobile app. Sa karong banwa, makita kag mabatian kita pagi sa Facebook Live kag subong man YouTube channel sa nga Bumbo Radio Bacolod. Sa aton karon nagapanguna nga mga balita, una kita sa aton mga balita lokal. Si Mayor Bing Leonardia naghatag sang iya sinipahayag angot sa ginaplano nga pag-repurpose sang 800 milyon, 800 milyones ka pesos nga pundo para sa Bacolod Coliseum. Samtang isa ka leader sang NPA nadakpan may kaso ini nga may mga kaso ini nga murder. Kag sa ato nagapanguna nga balita national, 45 ka mga personnel sang Bureau of Immigration nga nadalahig sa Pastilla scam ginapasibak na sa ilang nga trabaho. Gusto sang ombudsman nga palinon sa trabaho. Ining nasambit nga 45 ka Bureau of Immigration personnel nga naulamid sa Pastillas scam. Di 45 ka bilibo sa pagkadamo-damo. No chance na ni sa iban nga wala trabaho nga kwalipikado sa Bureau of Immigration. No pwede ka mo maka-apply kay 45 gid na madula. Kag sa balita international, chemical plant sa Ukraine naigo sang missile attack sang Russia. Amo nato ng mga top stories of the day sa balita lokal, nasyonal kag international. Ato ni pangalagad karon sa pang Lunes edisyon sa palatuntunan bumbuhanay sa Udto. Samtang sa pila ka mga isyu kag topiko nga aton pagatalakayon, mangin kaupod naton karon ang committee chairman sa Committee on Education, si Councilor Rinicito Novero. Gin-refer naton sinisiya Banwa ang ining ginatalakay naton nga isyu nga pagguba sang campus ground, ining track oval sang Bacolod City National High School nga gintambakan sa mga construction materials, mga waste construction materials nga daw hindi na mapuslan karon ang ila sini nga playground. Amat-amat man to hakot sa nagligad, pero do pila man lang to kadlaw nga hinakutay, subong gin talikda naman. Dapat nga mahimo sini kay matapan antes pa man magasugod ang klase. Kay kung ano ni kanami sa unang katapan, dapat ibalik nila sa mutong nga estado. Kag subong man mangin kaupod man naton karon si Police Colonel Martir, ang City Director sa Bacolod City Police Office. Istorya nato ng ining asod-asod nga shooting incident nga nagluntad din sa syudad sa Bacolod. Ang asod-asod yang krimen nga sa diin although nga makasiling lang yapon ang aton nga mga otoridad nga isolated case ini, pero kung sige-sige ang isolated nga ini mangin alarming na nimo.
Ibaluon nato na bisa aton nga city director kung ano ang mga plano nga ay igapatuman niya, ano ang pilagka mga game plan ngay muon sa aton nga otoridad sa aton nga Bacolod City Police Office para nga malikawan, no, kag mapunggan ang posibleng nga mga krimen nga nagakatabo sa syudad sa Bacolod. 34 minutos banwa ang nakaligad sa tagna nga alas 11 diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbo Hanay sa Udto. Sini nga semana bantayan naman naton ang liwat nga pagsaka naman sa presyo sang gatong bawo. Wala na isang katapusan, no? Ang aton kitaya sa nagligad, nagpaymuyong kita kay tungod sa pandemic, tungod sang coronavirus nga nagtuga sa aton sang kalitan kagkugmat. Ti kadamo sang wala nagagawa na priso kita sa aton puluyan. Ang pila naton kamakuturan. Subong daw matapos na ang COVID-19, ang iyang pandemya, liwat naman kita ni magpakuribong sa aton puluyan. Hindi naman kita magkagwa basta-basta kaya nga wala na kita sa igasto sa gasolina. Imagine nyo na nga magsilingabi nga gasolina maglabot 80 pesos kag hinali maglabot sa 100 pesos. Siling sang kilala ko kay kundi ginambal ko kagapon nga ang Mayo sini ang laban-laban sini mapaymuyong gilaman man lang tamo. Imagine mo na ko nang imo nga salakyan ginutang mo na sa bangko. Bisa ibutan lang auto mo 15,000 ang bulan balayran mo. Sa subong basi mas mahal pa ang igasto mo gasolina kaysa ginabayad mo nga bulanan nga 15,000 mo bulito. siling sa kilala ko siya ti habulan lang anay nga auto Kag samtang nagabayad, hindi lang anay pagpagawa ng auto. Tubtub nga makatapos bayad. Pagkatapos bayad, ti way ka na budget, way ka na sang problemahon sa monthly nga balayran mo. Ang imo na lang yang atindiro ng yang gasolina ti mo na napagamit mo may na kay after 5 years or after 3 years giinaw-inaw gyapon imo salakyan. Ay banwa. Perti nga mga kuano, perti nga mga kabudlayan ang ginapangatubang naton subong sa palabuton. Kag amo na gani nga dapat isitasay lang anay ang politika. Kay concentrate kita sa matutuon nga alawayon ang away naton sa sining padayon nga pagsaka sa presyo sang gatong hindi ta man pwede nga punggan, hindi ta man pwede nga pabulag-bulagan lang kay tiamo nang kamaturan kag ini ta man mabasol sa aton gobyerno ang pagsaka sa presyo sang gatong kay nagsaka giman ang bilis ni sa world market ang basulon tagid si Vladimir Putin nga tungod sa paggiyera niya sa Ukraine nga sa subong sobra na isa kagatos kaadlaw nga bombardiyo hanay wala niya pa gani gyapon man pasurinder ang Ukraine. Diya mo gini ang rason ko nga ang nagsaka ang presyo sang gatong tungod sa giyera sa pagilinaway sang Russia kag subang man Ukraine. Di agunto kita sini sa aton yang mga kauturan nga may mga salakyan kag sa mga nagabiyahe agunto gid subong ang diesel nga daan perti man ka dako na sang ginsaka sang presyo sini. Ti kalabanan sa mga jeep di pasahero gagamit sang diesel. Kung magsiling abi ang mga operator nga siya ti sige bawion ta lang sa pagpasaka man sa plite kay para nga bisan mag 200 pang litro sang gatong kayang-kaya lang yapon. Gani kayang-kaya lang yapon kay baka-bakal lang kamo yapon makabakal sang gatong pero ang pamangkot na ang bulsa sa mga sumalakay kaya pa yan nga magbayad sang sobra ka taas nga plite. Basi bala nga minimum tadi nga plitihan maglabot sa taga 25 pesos blaw. 38 minutos na kaligad sa tag ng alas 11 may isa ka katapo sa New People's Army kag may posisyon ini sa hublag ang nadakpan banwa kag sa pagkadakop sinisiya ginusisa ang iya sini nga mga personal records na ibaluan banwa nga ini siya may mga kaso nga murder may ginapamatay ang ining nasambit niya nga opisyal sang NPA nga na tigayon nga madakpan
may report si Bombo Gracelyn Lubaton sa siniyang pagkadakop sang isa ka leader sa New People's Army. Sa piya ka linya, Bombo Gracelyn Lubaton, please come in. Bombo Grace. Bombodan. Dakop nino ang isa ka communist NPA terrorist leader dito sa Gihungan City. Sakop na siya Bombodan sa Negros Oriental kag Area of Responsibility sang 62nd IB. No? Kag according kay Lieutenant Colonel William Pisasi Jr., ang commanding officer sa 62nd IB, na ining nadakpan, no, ang kilala kay Macario Fat Sr. Macario Fat Sr. Kag ginakilala man no, sa alias o kon sa pangalan ng Lawin. Bombodan. Isa ni siya Lawin. ka... Yes? Si Commander Lawin. Oo. Sa ni siya Bombodan ka Vice Co sang Section Guerrilla Unit under sa Central Negros 1. Bombodan. So nadakop gina siya wala sa ka-surrender ha. So nakuha sa iya Bombodan ang isa ka unit caliber 45 pistol and duha ka magazines nga loaded no sang 11 ka live ammunitions for caliber 45 pistol Bombodan. So ini siya ang naga-organize manira sang local bala nga grupo sang leftist o NPA dira sa barangay Sandayaw no sa siyudad sang Gihungan. Kag Bombodan sa pagkadakop sini sa iya, timing gid may ginauyatan siya nga armas but wala siya kapalag no kay kadamo sa mga aton mga kasunduluhan kag na corner gid siya no. So ang iya sining nga iban pa nga background Bombodan, regular na gini siya yang isa ka leftist no kag ginakabig man nga leader sa mga barangay kag may bata ni siya nga nakabig man nga NPA member no. So ginapilit na ni sang pamilya nga mag-surrender Bombodan, wala gid ka surrender no, na ano pa nadakpan pa siya. So ang iya sining mga pending nga kaso o kung warrant may ari na siya kuno multiple murder kag separate dira Bombodan ang isa ka kafgo bala nga napatay sang bulan sang March o isa sa mga nagapatay no upod man ang iya nga grupo Bombodan. So nagapadayon sa gihapon kay actually ining nadakpan Bombodan lugay naman nila gina laot gina monitor no ang sa katong mga tropa dira sa 62nd IB kag natinguhaan gid nga malakpan siya kag wala na makabato. So ang iba nga mga upod sini kay dira sa Sandayaw sa siyudad sang Gihungan Bombodan nagaluya naman ang mga grupo o kung makawalang grupo. So sa mga Go ahead. Yes. So sa mga nabilin pa Bombodan kay may ara nga propaganda nga kung mag-surrender ka sa government no patsun kaw. Pero hindi na matuod no kay actually madamo kita sa programa diri sa gobyerno ta. May ara ka sang batunon nga iklip abi no kag ti ara man subong ang aton nga NTFL ka wala man naguntat. So amo nang mga bentaha no kung ikaw nga NPA member mag-surrender sa aton sini nga gobyerno Bombodan. So suli ang ginapaintindi sa mga grupo to sa kabukiran sa aktual nga nagkatabo kaya sa pagkamatuod sila ginawag ka panawagan sa gobyerno nga magpanaog na sila kay sa tagsa ka mga surindiri may mga livelihood assistance sa ginatag ang gobyerno Bombo Grace. Yes Bombodan kag kung mag-surrender ka gina-post gila nila no kaya para makita man kay actually Bombodan ining mga NPA members nga naga-surrender nabatian nila sa programa man sang kasadaluhan paagi sa aton mi sa Umboradyo Bacolod no nga sa pagpalayag ang mga programa sang gobyerno para sa ila kung ma-surrender sila ara gid no wala gina palayo upon ginadalok sa ila Bombodan kag wala na upod ya ang pagpatay sa ila kung mag-surrender sila.
Sa pamatian ta ang pahayag sa commanding officer sa 62nd IB, si Lieutenant Colonel William Pisaso Jr. Regular na armado ng NPA ng Central Negros Front. Ngayon, siya rin yung nagko-control sa may mga local NPA kasi na na-organize sila dati diyan sa mga inter-barangays ng Gihongan. Siya rin yung nagsusupervise diyan. Sila yung pag pumapasok yung mga armado diyan sa area, sila yung nagpa-facilitate diyan. Sila rin yung mga nagtuturo kung may mga itong mga target sila. Kasi kung maalala nyo nung March, mayroong pinatay na kafgo doon sa Sandayaw, yung detachment doon sa Sandayaw, Barangay Sandayaw. Actually, ito yun sila dahil sa area na ito. Actually, after noon, nagsanda kami ng mga sustained na operations doon. Na-encounter din tayo doon sa area na yun. Nakuha natin yung mga gamit nila. May mga baril na nakuha tayo, pero nakatakbo yung grupo. Pero tinuloy-tuloy pa rin namin. Ito yung isang result dahil sa sustained operations na ginagawa natin dun sa area. May nagturo sa itong isang armado na actually naka-ready to eh. Yes. Naka-gear siya sa baril niya eh. Buti na lang hindi lumaban. Nakita niya siguro na marami yung tropa. Okay. 62nd IB, no? Ano po? Guys? Hindi ko nakuha. 62nd ID po yung tropa, no? 62nd ID. Okay, sir. Regarding po sa na-capture na si Macario, ano pa po yung mga nakuha sa kanya at background pa niya, sir? Yun, may dala siyang baril. May 45 siya, may mga bala. Yung initial interview doon sa mga kamag-anak niya, kinukonvince naman daw siya na surrender. Pero yun lang siguro dahil medyo matagal na siya na armado, ayaw niya. May mga anak po siya. May anak siya. May anak siya na armado rin. Kaya nananawagan kami na mas maganda mag-surrender na lang kasi makaka-receive pa sila ng benefits. Kaysa ito, makukulong sila or kung lumaban pa, baka magka-encuentro, posible pang madisgrasya. Yung asawa po, NPA din po? Hindi naman, pero kasama actually doon sa nung nakita yung yun din yung kasi ang sinasabi daw kasi sa kanila kahit mag-surrender sila papatayin sila hindi naman ganoon part ng propaganda ng NPA yan mga taktika nila kasi ito nga hindi nga nag-surrender nakabaril pa pero buti na lang at hindi lumaban trinato naman natin ng maayos nandun na siya ngayon actually sa police station ng Gihongan City. Oo. Okay. Mula po ba siyang mga pending na kaso po? Meron actually. May nakita, may warrant siya for multiple murder. Pero yun, aayusin na lang doon sa PNP. Okay. Itong multiple murder kasama na doon yung pagpatay sa Castro. Hindi, iba pa yun. Iba pa yun. Kasi yun. bago lang yun. Bago lang yun. Bali, mga grupo yon na NPA ang pumatay sa Castro. Oo. Oo, sila rin nag-grupo. Actually, marami na sa kanila na demoralized. No? Tumatakbo nga tapos hirap na. Pero yun nga, yung balita kasi sa kanila na kapag mag-surrender sila, ay papatayin sila. Kaya siguro ganun. At saka marami na rin nagbibigay ng information sa atin, yung mga tao mismo sa barangay. Kasi kung nandyan sila, hindi nila alam anong mangyari. Hihingan sila ng mga pagkain, tapos tatakutin yung mga hindi makipag-cooperate. Tapos yung isang human rights violation talaga na ginagawa nila. Yun yung pumapatay sila ng walang kalaban-laban. Tapos pagbintangan na
informants or supporter ng mga ng government, yun yung isang mahirap na gawain nila. Okay po. So, kamusta naman po ngayon yung barangay Sandayaw, sir? Actually, okay yung barangay. Kung itong mga nauna kasing mga nung panahon nung una na naka-organize sila doon dati. Pero yun nga, pasalamat din tayo at yung mga tao doon sa area ay tumutulong sa atin para isumbong kung pumapasok itong mga armado na ito. Okay. Magpasalamat ulit kami sa mga tao na nagbigay ng information dito sa mga pag pumapasok itong mga armado na ito. At mananawagan ulit ako sa mga naiwan pa ng mga NPA na mas maganda mag-surrender na lang para matulungan pa natin sila. Matulungan pa kayo ng gobyerno, nabigyan ng benefit, livelihood, at saka magkaroon ng matahimik na buhay kaysa ganito na parati tayong naghahabulan dyan na hindi natin alam kung anong pwedeng mangyari. Tapos kung mahuli man, yun, makukulong. Kung maengkwentro man, posibleng mamatay. Pero kung mag-surrender na lang sila, ay matutulungan pa natin sila. Yun lang naman yung sa akin, yung Bogay. Malaki yung paghihina nila, pero hindi tayo matatapos doon kasi nandyan pa rin sila anytime kung hindi mo sustain yung ginagawang mga peace and development programs nitong mga LGUs natin. Pasalamat din kami sa mga LGUs dito sa area namin na very supportive sila, very active sila sa task force LCA. Yun. So far, okay siya kung magtuloy-tuloy ito in the near future na mawawala talaga itong armado dito sa area. Bombo Grace? Yes, Bombo Dan. Ramadan, we give them lenient treatment, good, no? Dakpan. Laban-laban di may mga murder cases gali na Yes, may ara siya Bombodan sa pending case, no? Muni ang multiple murder kay madugay-dugay na ni siyang nagakabuhi bilang isa ka NPA kataas naman sang iya ang posisyon, no, sa bahin sang Barangay Sandayan, Gihungan City. Sige. So, Bombodan, amo na nga report nga nagikan sa patrol, ini si Bombo Grace Lynn Lubaton, para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent, overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Salamat gid Bombo Grace Lynn Lubaton. Ti amo na, no, isa ka mataas nga leader sa New People's Army ang natigay ng Madakpan. Na-recover siya control kag posisyon ang 45 kalibre nga pistola, may magasin kag mga bala, kag ini siya ang madugay-dugay naman sa hublag, kag sang ini ang matigay nga Madakpan, no, kag aron nagkaroon sa paginakop sa ato ng mga otoridad. Ini nga nasamit mga kabiran nga pag dakop ko na nasamit yang leader sang NPA nga natigayon nga Madakpan. 8 minutos ang nabilin kag magadangat kita sa tagday nga alas 12. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na bumbuhanay sa Udto. Sa aton nga panumbalik mga kabiran, mangin kaupo naton karon na dugay-dugay ang Bumbo News Center. Magabalik kita pagkaligid lamang sa nga pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human-to-human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with 7 minutos mga kabiyanan na nabilin kag magadangat kita sa tagnang alas 12. Diri sa ato nga pangalagad sa palatuntunan na bumbo hanay sa Udto. Antes ang Bumbo News Center, diri kita anayo sa sidinggin headlines sa Tugagina nga 45 gid ka mga katapo sa nga Bureau of Immigration ang ginarekomendar mga kabiyanan nga pahalinon, no? Pahalinon ini sa ilang nga trabaho bangod sa pagka-involve nila sa siding pastillas scam, no? 45 gid kabilog. Baw, di kadamo, no? Kadamo mangin na bakante sa Bureau of Immigration. Ginmando karon sang Office of the Ombudsman ang dismissal, no? Sa 45 ka mga personnel sang Bureau of Immigration o kun BI bangod sa kaso nga administratibo nga ginapangatubang sa mga ini sa may kang tanan sa pastilla scam. Mga kabyanan, pastilla scam para sa illegal nga makasulod ang mga Chinese national diri sa Pilipinas. May ginalikit ang kwano ginahimo pastillas bla, ginalikit ang kwarta ang ginabayad sa mga Chinese nationals nga questionable ini nga mga Chinese nationals nga nagasulod diri sa pungsod Pilipinas. Although nga 45 ang girekomendar for dismissal, mga kabyanan, may lima ka mga nabasura bangod sa lack of jurisdiction. Amo ni ang ginasiling bala nga tarong ang trabaho ta intranta sang tinunto, no? Tigin intrangin nila sang kuano, ginintrangin nila sang tinunto ang ila sidiya nga trabaho. Sa 143 page consolidated decision ginpayag sa ombudsman nga administratively liable ang mga Bureau of Immigration officials bangod sa ginatawag nga grave misconduct prejudicial to the best interest of the service. So bangod sini, tiyan mo na, no? Ang ginekomendar gid ang dismissal base pa sa desisyon mga kabiyanan sang ombudsman, ang tanan nga mga wala pa sa o kun ang tanan kuno nga ang tanan nga wala pa sa serbisyo antes ginpagwa ang nasamit nga desisyon, ang magapangatubang man sa pariho nga silot katumbas sa isa ka o kun katumbas sa isa ka tuig nga kuan nila sini nga sweldo. Pero ginbasura naman sang ombudsman ang mga kaso batok sa 40 ka employees sang BI bangod sa kakulangan sa mga substantial evidence. Ang lima sa 40 ka mga ang lima mga kabiyanan gikan sa 40 ka mga ginbasura bangod sang lack of jurisdiction. Kung madumduman sa ato ng mga taga-palamati, mga kabyanan, nag-file ang ombudsman sang graph charges batok sa 42 ka mga BI personnel
bangod sa ginaaligar pagkaulami dila sini sa pastillas scam. Nagagawa sa report sang nagligad nga nagkipagsabuatan, nagkonsabuhanay si Anay Deputy Commission Deputy Commission Mark Marinas kag ang Port Operations Division sa iban pa nga mga immigration personnel para mapatigayon ang nasambit nga mga modus operandi. Partikular nga nagkonsabuhay si Marinas kay Lia Wu sa Empire International Travel and Tours para para nga hingalitan ini mga Chinese nationals nga makasulod din sa Pilipinas kabaylo ang dako nga kantidad nga kabayaran. Ginpahayag ba kabiyan nga naglabot sa tag 10,000 pesos ang ginapangayo nga cash sa tag sa kapasahero para makasulod sa pungsod kag nakakuan sila, nakatipon sila sa tanan nga mga Chinese nationals nga nakasulod din sa Pilipinas, nakatigayon sila mga kabiyan nga nakatipon sa mga 143 million pesos. Amo na ang kadako ang ilang natipon, imagine nyo na banwa kung ano kadako nga kwarta ang ipang tunga-tunga nila. Ang mga cash nga nakulikta ginaputos ini sa sobre kag ginalikit nga daw kakay sa pastillas. Amo na nga ginatawag ini mga kabiyanan nga pastillas scheme. No? Ang ilang nga ginimo do mga pastillas mo ginalikit ya bumbulito sa kwan sa white envelope. Sige. Anong Bombo News Center para sa atong Bombo Network News. Stand by. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amo balhas kag Magandang tanghali Pilipinas! Anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition, ikalabintatlo sa buwan ng Hunyo 2022 sa ulo ng ating mga balita. Panibagong pagtaas sa pamasahe ay pinag-aaralan daw ng LTFRB dahil naman sa mga malakihang aumento sa presyo ng langis. Ang Department of the Interior Local Government naman nakabantay sa mga absent na local chief executives kasabayan ng Bulusan eruption. Ang Metro Manila maaari daw muling isailalim sa alert level number 2 kapag tataas pa ang bilang ng hospital admissions. At sa ating international news, US senators inanunsyo ang mga hakbang sa pagsugpo sa gun violence sa kanilang bansa. At mamaya sa ating balitang palakasan may update tayo dahil may Pinay weightlifter na naman ang nakasungkit ng 2 gintong medalya at may silver pa sa World Youth Weightlifting Championship 2022. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito. Pinamamadali ni Senate Committee on Energy Chairman Senator Sherwin Gatchalian ang paghahanap ng pamahalaan ng mga karagdagang sources of energy dito yan sa ating bansa. Kasama na ang natural gas at pati na yung fuel sa paligid ng ating mga isla na posible umanong ma-maximize. Ayon kay Gatchalian, hindi may aalis na agad na maramdaman ang pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo sa pandaigdigang merkado pagdating dito sa ating bansa dahil inaangkat natin ang nasa 99% ng ating langis.
Kaya nais ng mambabatas na palakasin pa ang pag-produce ng produktong petrolyo sa iba't ibang pamamaraan, maging ang paggamit ng mas maraming electric vehicles kaysa naman doon sa mga karaniwang diesel-powered PUVs. Una nga rito ay inihayag ni Gatchalian na pinakamahalaga pa rin na batas ngayon ay yung para sa pagpupundo doon sa mga pantawid pasada program at dagdag na ayuda na rin para sa mga taong apektado ng ganitong sunod-sunod na pagtaas ng presyo at paglobo ng halaga ng langis. Samantala, mga kabombo, kuha tayo ng ulat tungkol kay Pangulong Rodrigo Duterte. Umaasa raw ito na walang antala doon sa magiging pagtatayo ng kauna-unahang subway system para sa ating bansa. Kasabay huyan ng pagpapasalamat rin sa tulong ng bansang Japan. At may pag-uulat si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Dennis, Bombo Jane, labis ang pasalamat nga ni Pangulong Rodrigo Duterte sa patuloy na tulong ng bansang Japan sa pag-angat at pagpapalago ng ekonomiya ng ating bansa. At partikular nga niyan, Bombo Dennis ay todo pasalamat si Pangulong Duterte sa bansang Japan dahil na rin sa tulong na ibinibigay ng Japanese government bilang suporta sa Pilipinas, lalo na sa economic development, partikular sa pagsisikap ng bansa na may sakatuparan ang kauna-unahang Metro Manila Subway Project. Kahapon, nang formal na pinasinayaan ni Pangulong Duterte ang proyekto at personal ding nasaksihan ang pagbaba ng tinatawag na tunnel boring machine sa MMSP compound sa Barangay Ugong, Valenzuela City. Kung maalala, noong buwan ng Pebrero, pumirma ang Pilipinas at Japan ng 253.3 billion yen o katumbas ng 112.1 billion pesos loan agreement para sa Metro Manila Subway Project Phase 1. Ito na ang ikalawang tranche ng Official Development Assistance Loan kasunod ng unang tranche funding ng 104.53 billion yen na pinirmahan noong March 2018. Na ito ang bahagi ng pahayag ni Pangulong Duterte. Japan has continued to help us to the extent that yung ibang Davao City, the new highway and bridge and everything, it would seem really that we are a part of the Japanese government. Parang isang probinsya tayo, we are the, being treated as almost a part of Japan that should be developed in due time. Kasunod nito, hinimok din ni Pangulong Duterte ang incoming administration ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na ipagpatuloy ang big-ticket projects. Kailangan daw ito para sa economic recovery sa gitna pa rin ng pandemya ng COVID-19. Na ito muli ang bahagi ng pahayag ni Pangulong Duterte. I now call on my fellow workers in government, especially those who will take on the reins of power and those who will remain once I step ahead of office, to continue to dream and pursue big-ticket projects that will sustain our ongoing economic recovery and realize goals and aspirations of our people. Let us then look to the future with courage, optimism, and confidence as we move forward to a more progressive, robust. Kaugnayan nito ay umaasa naman si Japanese Ambassador Philippines Kazuhiko Koshikawa na magiging matagumpay ang kauna-unahang subway project sa bansa. Ngayon rin itong unangako rin ito na tuloy-tuloy ang tulong na ibibigay ng bansang Japan para sa mga proyekto ng bansa. Ang subway project ay magkakaroon ng 14 hanggang 16 na istasyon at inaasahang makumpleto sa taong 2025. Ang partial operation ng unang 3 station ay nakatakda naman ngayong taon. Kapag nakumpleto na ang MMSP o yung Metro Manila Subway Project, ay tatakbo mula Mindanao Avenue sa Quezon City hanggang Ninoy Aquino International Airport sa Pasay City.
Na ito naman ang bahagi ng pahayag ni Ambassador Kazuhiko Koshikawa. Now that tunnel mooring machine has been lowered underground, our eyes are already looking beyond the completion of the subway. Japan has provided the Philippines with the state-of-the-art simulators under the grant aid program. Because we know that human resource development is essential for the safe and long-term operation of the railway systems. Ladies and gentlemen, Japan has taken pride in contributing to the construction of Metro Manila Subway project. And we feel more than honored to be a major part of the Philippine government in its bid to provide more comfortable and convenient life to as many Filipinos as possible through the infrastructure development. Ang bahagi naman ng pahayag ni Ambassador Kazuhiko Koshikawa. Bombo Raymond? Yes, Bombo Dennis. Okay, so napapag-usapan yung isinasagawang tunnel, ano? Ito'y daanan pa lamang nung kumbaga release ito, Bombo Raymond. How about yung unit na mismong gagamitin dyan sa subway na yan, Bombo Raymond? Maaari na ba itong makita? May model na ba ito? At papaano naman yung mga proseso para dyan? Well, sa ngayon, ang pinapakita pa lamang ng Department of Transportation, Bombo Dennis, ay yung tinatawag na 3D o 3-dimensional presentation. Wala pa yung actual talaga na mga tren na dadaan dito sa subway project, Bombo Dennis. Pero ang mahalaga rito ay ang target, ang partial opening ay by 2025 ay maaari na operational na ito. Asahan naman natin na kapag ang Japan ang nangontrata o nagtayo, talagang maasahan dahil kilala ang bansang Japan sa technology advancement at ganoon din sa innovation at sa mga infrastructure projects, Bombo Dennis. At isa pa sa pinakamahalaga dito, Bombo Raymond, yung hindi tayo pupuwersahin o aapurahin sa pagbayad doon sa grant sapagkat ito nga ay grant, Bombo Raymond. That's right. Ang usually ay pag ito, ang ating pagkakaalam, ang pagtanggap ng mga loan agreement na yan, mga grant, ay usually payable in 25 years at malit lamang. Halos sabi nga ni Pangulong Duterte noon ay parang bigay lang. Actually, parang hindi nga kikita rito ang Japanese government, Bombo Dennis, sa kanilang ipinagamit na loan agreement para sa Metro Manila Subway Project na ito, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaso nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 9 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Abangan mamaya, Metro Manila, maaari daw muling isailalim sa mas mataas na alerto kapag tumaas pa yung bilang ng mga nakakapa o pinapasok sa ospital dahil pa rin sa COVID-19. Yan at iba pang mga balita, susunod na. Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Yes, may Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! Ganyan ang Dunkin' D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin' Hot or Iced Coffee, Hot Choco or Hot Choco Java in 1 grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin' D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Nakapagtala ng 106 volcanic earthquakes ang Bulusan Volcano sa Sorsogon sa nakalipas na 24 hours. Sa ulat ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology of PHIVOLCS, sa bilang na ito 48 ang volcanic tremors na tumagal ng 20 minutes. Nagbuga din ang bulkan ng 4,627 tonelada ng sulfur dioxide noong linggo. Napansin ng kagawaran ang napakalaking pagbuga ng mga plume na umabot ng hanggang 500 meters ang taas bago ito naanod patungo sa kanluran, hilagang kanluran na direksyon. Sinabi ng ehensya na nananatiling may bisa ang Alert Level 1. Sinabi rin nito na posible ang biglaang phreatic eruptions. Muling iginit ng PHIVOLCS na ipinagbabawal ang pagpasok sa 4-kilometer Permanent Danger Zone o PDZ ng nasabing lugar.
At kaugnay niyan, kuha tayo ng update dyan sa Kabikulan sapagkat yung pagbabantay ng DILG dun sa mga absinero o pawala-wala ng mga local chief executives ay muling ipinaalala at kaugnay pa rin ng Bulusan eruption. May pag-uulat ang Bombo Radio Legazpi. Bombo Dennis, Bombo Jane, nagpaalala ang Department of Interior and Local Government o DILG Sorsogon sa mga local chief executives ng mga affected areas ng Mount Bulusan eruption. Nakatutok umano ang DILG sa presence o yung attendance ng mga opisyal, partikular ng mga alkalde na dapat on top of the situation sa pag-aalboroto ng Bulkang Bulusan. Sa panayam ng Bombo Radio Legazpi kay Julius Ortiz, Provincial Director ng Sorsogon DILG, hindi umano magdadalawang isip si Secretary Eduardo Año na magpadala ng show cause order sa mga LGUs upang magpaliwanag kung sakaling wala sila sa panahon ng pag-aalboroto ng Mount Bulusan. Sa initial monitoring umano ng DILG, present naman ang mga LGU executives sa mga affected areas ng Sorsogon. Samantala, wala naman umanong magiging problema, Bombo Dennis, Bombo Jane, sa transition ng mga LGU officials kung aabutin ng June 30 ang aktibidad ng Bulkang Bulusan dahil magkakamag-anak man ang mga ito. Kaugnay niyan, Bombo Dennis, Bombo Jane, pakinggan natin ang pahayag ni Julius Ortiz, DILG Sorsogon Provincial Director sa panayam ng Bombo Radio. Hindi lang during volcanic eruption, even typhoons and other man-made calamities, ang local chief executive po should be in their AOR, the governor, the municipal mayors, the punong barangays. Kasi magagalit po ng aming secretary Anyo, padadalan po sila ng letter, yung show cause order na mapag-explainin sila, mapag-Englishin sila, o bakit wala ka dyan sa AOR mo. Bombo Dennis, samantala sa kakakuha pa lang nating mga impormasyon, ayon kay Sir R. Vilodronio, Incident Management Commander ng Huban MDRMO, anytime soon posible nang pabalikin sa kanilang mga tahanan ang mga evacuees sa mga evacuation center ng Huban, Sorsogon. Okay, Bombo, dyan. Kumusta yung lagay ng panahon dyan sapagkat malaking epekto? Kung uulan, may positive and negative effects daw, sabi ng DOST. So, kumusta naman ang kalagayan ng ating mga kababayan dyan at yung panahon na rin? Tamang-tama ang pagtatanong mo, Bombo Dennis, dahil sa mga oras na ito ay medyo lumalakas na yung buhos ng ulan. At yan din yung inaantay ng ilang mga residente at ilan sa mga opisyal na maging parang blessing ang buhos ng ulan dito sa Huban para ma-wash out yung mga abo na ibinaba ng Mount Bulusan. Ay, sige, maraming salamat. Mag-ingat kayo dyan. Live dito sa Huban, Sorsogon, Bombo Jan Salonga nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radio, Bombo! Sa iba pang balita, nakataas ngayon ng yellow alert sa Quezon City matapos makapagtala ng aabot sa halos 30 kaso ng COVID-19 kada araw sa nakalipas na linggo. Ayon kay Quezon City Epidemiology and Disease Surveillance Unit Head Dr. Rolly Cruz, maliban sa pagtaas ng average daily cases, may dalawa pang indikasyon na naobserbahan mula noong Hunyo 9. Ang average positivity rate ay dumoble sa 3.10% mula sa 1.5% noong Mayo 27 hanggang Hunyo 2. Maliban dito, lumubos sa 3.4% mula sa 1.1% noong nakaraang linggo ang forecasted reproduction number. Naniniwala si Cruz na may posibilidad na tumaas pa ang COVID-19 cases sa mga susunod na 2 linggo. Tayo ng dagdag pang ulat sa ating mga kasamahan, mga kabombo, sapagkat marami nag-enjoy dyan ho sa Dolomite Beach sa Maynila, pero sangkater, pasintabi sa mga kumakain, sapagkat sangkaterbang basura daw yung napadpad dyan sa may area ho ng Manila Bay matapos yung pagbuhos ng ulan. Kumustahin na natin ang sitwasyon. Bombo Gerald Ule, please come in. Bombo Dennis, Bombo Jane, sa ngayon tuloy-tuloy itong paglilinis ng Metropolitan Development Authority or MMDA dito pa rin sa mga kalat na nandito ngayon sa may Dolomite Beach. Kung makikita dito sa aking likuran, kasalukuyang kinukuha ng mga tauhan ng MMDA yung mga napadpad na mga basura dito kasabay ng malakas na pag-ulan kahapon. So nakita natin kanina may mga water lily yung mga nandito sa Pampang. Pero ang masaklap dito, Bombo Dennis, meron yung mga plastic, meron yung mga pinagkainan,
itong bote, yung plastic bottle ng mga tubig na galing mismo dito sa mga namasyal. May nakita pa tayo kanina, Bombo Dennis, bote ng alak yung nandito na tinitipon para ilagay sa isang sako at yan ay ibabasura. So far kanina marami-rami na itong nakita nating kinokolekta nitong mga itong MMDA dito, yung mga tauhan ng MMDA. Kaya naman todo yung panawagan ngayon ng Department of Environment and Natural Resources dito sa mga pupunta dito sa Dolomite Beach na talaga namang yung mga kalat nila, wag nilang ikalat dito. Mayroong basurahan at dahil dyan ay medyo naghigpit ngayon itong DNR. Bawal yung mga pets ngayon dito, yung mga aso at kung ano pa dyan. At bawal din yung manigarilyo dito, Bombo Dennis, sa ngayon. So una nang iginiit sa kabila ng mga puna na nitong Dolomite Beach ay isinabi ni DENR ASEC or itong si Acting Secretary Jim Sampulna na safe itong Dolomite Beach dito dahil sa ngayon marami yung mga nakaupo dito lamang sa Dolomite Beach dito sa Maynila. At kung nanyan, pakinggan natin itong si DENR Acting Secretary Jim Sampulna. By now, contrary to the earlier claims of critics, it should be clear that Dolomite sand is not harmful to people and natural ecosystems. Dolomite is widely used for beach nourishment in many countries such as Singapore, France, Portugal, South Korea, the United Arab Emirates, and the United States of America. This Dolomite Beach, spanning the whole stretch of Manila Baywalk, provides scenic and safe public recreational space for beachgoers and a perfect spot to witness Manila Bay's famous sunset on your right side, left side. We would like to inform the public that in its soft opening in October 2021, it drew 386,590 visitors in dozen days. Yes, Bombo Gerald. Yes, yan si Acting Secretary Jim Sampulna ng DNR. So sa ngayon, mayroon naman yung mga payong dito, Bombo Dennis, kung saan ngayon umuupo yung ating mga kababayan dito na namamasyal. Pero kulang, Bombo Dennis, itong mga payong dito, mga ilang piraso lamang. Kaya yung iba kanya-kanyang dala ng payong at nag-e-enjoy naman kahit sobrang init ng panahon dito, Bombo Dennis, ngayon. Lalong-lalo na dagat ito. Pero hindi inaalintanan ng mga namamasyal at nag-e-enjoy. Nakaupo sila dito sa Dolomite Sand na talaga namang pinupuntahan, dinarayo ngayon ng ating mga kababayan, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat, Bombo Gerald. Siguro dapat na itagubilin din, maggumamit ng sunblock yung mga kababayan natin. Napakainit pala dyan. Sige, thank you so much, Bombo Gerald. Okay, so live mula pa rin dito sa Dolomite Beach, dito sa lungsod ng Maynila, Bombo Gerald B. ulit. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Si PNP OIC Chief Police Lieutenant General Danao naman hinamon ng driver ng SUV na sumasagasa sa security guard na lumutang at patunayan na hindi gumagamit ng iligal na droga. Alamin ang karagdagang detalye sa report ni Bombo Annalise Soberano. Galit na inihayag ni PNP OIC Chief Police Lieutenant General Vic Danao na baka adik at baka gumagamit din ng illegal na droga ang SUV driver na sumagasa sa isang security guard sa Mandaluyong City, kaya ayaw nito mag-surrender sa mga otoridad. Nagbabala si General Danao na sa owner nito na si Jose Antonio San Vicente Sr. na patunayan na hindi siya gumagamit ng illegal drugs. Sinabi pa ni PNP OIC Chief na walang tao na nasa matinong katinuan ang sasagasa sa taong nakita niyang nabangga na. Tanong niya pa nga kung anong klaseng utak ang taong gagawa nito. Babala ni Danao sa kanya, maghintay na lang siya ng warrant of arrest dahil ipatutupad ng PNP ang batas. Nabatid na sasampahan na ng kasang frustrated murder ang owner ng SUV at abandonment of one's own victim.
Ipinatawag naman ito sa Land Transportation Office ng 2 beses pero hindi din sumipot. Kinasuhan na rin ng PNP ang mga security guards ng isang subdivision dahil sa pagpigil ng mga ito na pasukin ng mga pulis ang bahay ng nasabing SUV driver. Inihayag pa ni Danao na kinasuhan din ng reckless imprudence ang suspect na si Mr. San Vicente batay sa record na din ng LTO. Kaya dapat lamang na i-revoke na talaga ang kanyang lisensya. Pakinggan natin ang pahayag ni PNP OIC Chief Lieutenant General Vicente Danao Jr. Yes, so I think yung pangalan yata na nandun, I think yun din yata yung anak. I'm sorry, I don't have the full name, pero as far as I'm concerned, I think it's San Vicente. Yung last yata. name. Yeah, I forgot the full name, sorry. Okay. Pero it's Mr. San Vicente. Warning sa'yo, Mr. San Vicente. Kapangalan pa naman kita sa first name. Okay? Sana hindi ka maging San Vicente. Take note, ha? Kung marunong kang umintindi sa sinasabi ko, huwag ka sanang umabot sa punto na magiging Santo Vicente ka. Connections in the government, as far as I'm concerned, we do not have or we do not adhere or we do not agree or pinapayagan yung mga connection na yan. If you are a violator of any laws, rules, no, and regulations and any ordinances, you are obliged to face the law. Sabi ko nga, you have your own day in court. Now, ayaw mo magpakita, napakasimpleng problema naman sana na kaya pa nating ayusin, ayaw mo magpakita. So you wait for your warrant of arrest to come out. Yes, so hintayin mo yung warrant of arrest. San Vicente, yung apelyido mo, di ba? Huwag ka lang sana maging Santo Vicente. Yan si PNP OIC Chief Lieutenant General Vicente Danao Jr. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Ang China may pahayag na ho hinggil doon sa mga protesta ng Department of Foreign Affairs dyan sa mga usapin sa West Philippine Sea. Alamin natin ang tugon ng China. May ulat si Bombo Marlene Padiernos. Yes, tama ka dyan na Bombo Denise Bombo Jane na iginiit nga ng bansang China na nagisilbing traditional fishing ground sa mga Chinese fishermen ang pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea. Ipinahayag ito ni Chinese Ambassador to the Philippines Wang Shilian na bilang tugon sa inihaing diplomatic protest ng DFA. Hinggil pa rin sa ulat na mayroong isinasagawang illegal maritime operations ang nasa mahigit 100 Chinese vessels sa Julian Felipe Reefs na sakop naman ng Territorial Sea ng Kalayaan Island Group. Ito ay sa kabila ng pag-aasa ng China na may pagpapatuloy pa nito ang maganda at matatag na relasyon sa ating bansa sa pag-upo ng susunod na administrasyon. Paliwanag ni Chinese Ambassador, magkaiba ang pananaw at posisyon ng China at Pilipinas pagdating sa usapin ng West Philippine Sea. Pero ito daw ay maliit na bagay lamang o maliit na bahagi lamang ng relasyon sa pagitan ng dalawang bansa. Samantala, Bombo Dennis, Bombo Jane sa kabilang banda naman ay nanindigan pa rin si Pangulong Rodrigo Duterte na hindi susukuan ng ating bansa ang pinagalaban nitong sovereign rights sa West Philippine Sea. Sinabi ito ng Pangulo sa kanyang naging talumpati sa 124th Independence Day rights sa Rizal Park kahapon. Aniya, sa nakalipas na mga taon na nagsagawa sila ng kanya-kanyang mga pagbisita at pag-uusap ni Chinese President Xi Jinping, ay nilinaw daw niya dito na hindi maaaring isuko ng ating bansa ang soberanya sa nasabing lugar, kabilang ng exclusive economic zone sa kadahilan ng mahalaga ito sa ating kasaysayan. Kaugnay niyan, pakinggan natin yung bahagi pa na naging pahayag ni Pangulong Rodrigo Duterte. It is a gamble. But, you know, we have at one time in our national life that we have to assert what is ours. Wala man akong, kaibigan ko si President Xi Jinping. And we have talked a lot in the so many visits that I did in the past years. Pero I made it clear to him, iklaro ko lang sa kanya, na we cannot give up sovereignty over the waters sa Philippine Sea, including the exclusive economic zone, because that is vital for our national life.
Yan ang bahagi ng naging pahayag ni Pangulong Rodrigo Duterte. Sa kasalukuyan ay wala pa rin nagiging tugon doon sa pinakabagong inihaing diplomatic protest ng DFA, ang Chinese Embassy. Hinggil pa rin doon sa mga isinasagawang maritime activities ng China sa loob pa rin ng teritoryo ng ating bansa. At live para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 26 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Bombo International News. Iminungkahi ng bipartisan group ng mga U.S. Senator sa mga hakbang upang sugpuin ang gun violence kasunod ng mass shooting sa Texas at New York. Ngunit ang nasabing hakbang ay kulang pa rin sa panawagan ni U.S. President Joe Biden para sa pagbabago. Kasama sa mga panukala ang mas mahigpit na pagsusuri sa background para sa mga bumibili ng baril na wala pang 21 years old. Taasan ang mga resources para sa mga estado upang maiwasan ang mga armas na mapunta sa mga taong itinuturing na isang panganib at pagsugpo naman sa illegal gun purchases. Ang nasabing plano ay nagdaragdag ng mga kinakailangang mental health resources, pahusay ng school safety at support para sa mga student at tumutulong na matiyak na ang mga mapanganib na kriminal at yaong hinatulan bilang may sakit sa pag-iisip ay hindi makakabili ng mga armas. Nauna nang pinuri ni Biden ang anunsyo at hinimok ang mga mambabatas na ipasa ito ng mabilis. Bombo Sports News. Umaani ngayon ng mga pagbati ang Sambuangenya na si Rose Jen Ramos matapos na makasungkit ng 2 gintong medalya at isang silver medal sa isinagawang World Youth Weightlifting Championship 2022. Ginanap po yan sa bansang Mexico at kanina lamang hong umaga yan, mga kabombo, oras yan dito sa Pilipinas. Si Rose Jen ay 16 anyos lamang at residente ho ng Barangay Mampang. Ang World Youth Weightlifting Championship ay isang weightlifting competition na nagsimula noon pang Hunyo 11 hanggang 18 ng taong kasalukuyan ay magtatapos naman ho yan. At nasa 205 ang competitors mula sa 39 na mga bansa. Ang sports news ay inihatid sa inyo ng Cherry Pearl. Sa dagdag pang ulat natin, mga kabombo, ay yung Ascals ay sisikapin daw na matalo ang Palestine sa kanilang laban sa Martes at alamin natin ang kanilang mga paghahanda sa panayam ng Star FM Iloilo. Patuloy na sisikapin ng Ascals na makapasok sa AFC ASEAN Cup 2023 qualifiers matapos natalo nila ang Mongolia sa isang crucial game 1-0 noong Sabado. Itong pahayag ni Miguel Mendoza, isa sa mga players ng Ascals. Si Mendoza isa sa mga defenders sa nasabing team. Ayon kay Mendoza na kailangan nila ang matinding paghahanda dahil sa mas matatangkad, malalaki at mabibilis ang mga players ng susunod na makakalaban na Palestine. Magaganap ang final match sa Group B sa pagitan ng Pilipinas at Palestine sa Martes, June 14, alas 12:30 ng hapon sa Ulaanbaatar, Mongolia. Maalaala naging dramatic ang panalo ng Pilipinas laban sa host country ng Mongolia. Ito'y matapos ay ipasok ng 27 years old na si Jarrett Holtman ang bola sa last 93rd minute ng laro. Kailangang mananalo ang Pilipinas laban sa Palestine upang makapag-score ng 7 points at magkaroon ng pagkakataon na ma-qualify sa ASEAN Cup bilang isa sa mga 6 group winners. Sa ngayon, nangunguna ang Pilipinas sa Group B na kinabibilangan ng Yemen, Mongolia at Palestine at ito ay mayroong 4 points. Natong pahayag ni Miguel Mendoza. Our plan for next game, we're still waiting because Palestine is a very, very good team. Obviously, in terms of size, they're much bigger. And I guess they obviously beat Mongolia as well 1-0, so we definitely have to watch out for that. It's a very different game compared to Yemen and Mongolia, but overall we're still looking forward and obviously we're still trying to qualify and get those 3 points. Mula sa 99.5 Star FM Iloilo, ito po sa Star DJ J nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! At yan ang Bombo Network News. Kami ang inyong mga naging tagapagbalita.
Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Pabalik na mga kabayan sa ito na pangalaga diri sa palatuntunan na Bombuanay sa 32 minutos sa nakaligad sa tag ng las 12. Pagulan nyo batian ng Bombo News Center para sa ito nga Bombo Network News sa aton nga pagbalik banwa pag-diskusyonan nato natong gintalakay naton nga issue daw nga ini nga may kantanan sa sining gintambak nga mga waste construction materials dira sa Bacolod City National High School. Kay ginapadangat nato ng ining concern sa office o kon sa office ang committee chairman sa Committee on Education para nga may gamay paginabing nga pressure kay ang aton nga city engineer's office nag-responder man to sa nagligad pagdala naton sa nga issue pagtalakay naton sini kagin amat-amat min lahakot although nga ang may wala labot sa city engineer's office nga nagtambak sang basura dira may arap pag isa ka kontraktor nga nagatambak man sa nga basura. So ibaluon naton kung ano ang ano mahimo sini nga pressure pag desisyon sa Bacolod dapat itagaan nila sa ultimatum nga mapang ubos na pangakot kay kag dapat magasabat man sini siguro ay ang administrador da sa Bacolod City National High School nga gin pasugtan nga itambak na mga construction waste materials mga waste materials sa construction. Kaya sang una, ginawa kasaway da sang school administrator nga hindi pag-agyan dang sa tunga, hindi magtabok ang salakyan da sa tunga. Halin dito sa senior high nga gate, ang mga manunudlo nga may mga salakyan da nga dra sila sa building da sa grade 10. Hindi pwede magkatabok gani kay tungod nga ang mga ilang mga salakyan, kay tungod nga ginahalungan ng ground. Ginahalungan nga hindi maguba kay ginagamit niya sa mga atleta, ginapraktisan sa football, ginapraktisan sa volleyball, may softball, pagin ginapraktis dira. Ti amo na nga ginpalungan gali ya pareha sa mga kwan, dumili ya nga maguba ina siya sa mga manunudlo da kag mga estudyante nga daw luson makaagi dira. Sang una, gali kay ang inding gubon malang gali kay gintambakan gadi sa mga mga dagko ni nga mga ginpang hakad nga mga simento sa dalan. May mga kung ano-ano pa na ginpang butang na, kulang na lang yang butangan sa mga basura lang mga plastikaw. Do pa matyagan nila dang ground sa city ay ano pa pananawan niyo sila diri sanitary landfill nga butangan niyo sa basura. So i-refer na to ni nga kaso sa committee chairman sa Committee on Education kay dapat pamangkuton naton sino ang nagpasugot sina diri nga gubuon ini yang ini nga lugar nga iya ka eskwelahan nga tambakan niya sa mga waste na nga mga construction materials kung insaktong utok naton sa nagpasugot sini kung insaktong utok yun hindi ka mo ni magpasugot mo gali kay basi sa tunga time sang gin lisensya sang city engineer's office kag gin lisensya sang kontraktor basi may mga rason kung nga daw nagalain ang lagan sang utok nyo. Nga pasugtan yung nga maguba ning playground sang City High. Sige, 36 minutos ang nakaligad sa tag ng alas 12. Magabalik kita pagkaligad lamang sang pila ka mga importante nga mga panungdom. Standby. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype
ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinari nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo, no fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid. Isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients. Pabalik na mga kabyanan sa ito na pangalaga diri sa palatuntunan Bumbuanay Soto, 45 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 12. This time mga kabyanan, mangina ko po daton si Councilor Renisito Novero bilang committee chairman sa Committee on Education diri sa syudad sa Bacolod. No, ingalitan tani kay siya pa sa gyapon ang committee chairman sa Committee on Education. Titanawon tani kon pagkambyo sang administration kon ano naman nga committee bang iya sila nga pagpungkuan. Pero anyway, hibalo nato nabi kay naghambal to si ara na sa Piaklinya, no? Ara sa Piaklinya si Councilor Renisito Novero ang committee chairman sa Committee on Education. Councilor, maingod to? Maingod to, bubudan, kag sa ibilog nyo nga management and staff. Maingod to sa ating mga palangga at tagpalamati, maingod to singit na. Councilor, naka-istorya kagid man sa aton nga City Engineer's Office, may kantanan sa sining tambak sang mga pangtambak lang nga mga waste construction materials dira sa school campus mula sa Bacolod City National High School. Siguro pa familiar ka man sa sinadrang area kay I understand nakaagi ka dito inspection sang building sang grade 10. Sa una sinadira antes pa maging tambakan ang inang atubang da balang area pwede pa na mampangan sang football, volleyball, softball.
kay tapan pa ng area Carabao grass ang hilamunda ginagrass cutter pa na gani. Subong hindi mo na daya magamit kay daw mga bukid nagabinukid-bukid na ang mga ginpangtambak nga mga waste construction materials. So ano naka-istorya kasi ni na councilor sa aton nga City Engineer's Office kung ano mahimo nila sini? Yeah, that's right, Bumbudan. Nalabot ko si Engineer Luben Balios. And they promised nga within this week. Okay. Sugura naman laluwat sa panguha da sa mga kung ano nga sahi ng mga materyales ang nabutang da kag ipang silo sa diin nila pwede maputangan. But he promised that within this day may mga makinada sila nga mga panguhao na tugod sa buong adlaw kag ipang transfer na nila. Okay. Actually nasugura na nila sa nagligad kay gin-istorya ko na rin, na-interview ko na magani si Engineer Agbonis, no? May kanta na sa siniya nga problema dira. Kag right after sang amon nga interview, may mga naghakot na dira sang mga ginpangtambak nila, pero daw pila man lang tukad daw pila man lang tukad truck ang ila panghakot. Kung imo personal nga kadtuan da sir, makita mo gid nga hindi na gid mapuslan, no? Hindi na gid mapuslan ang nasambit ya nga masil nga tundo track oval nga play nga area dira sa nasabit ni eskwelahan sir. Problema bumuday kuno sang mapangbutangan sa mga waste material. So anyway, nag-promise naman sila, i-follow up ko naman na kung pwede nila mahuman nila according to the commitment. Amo gani kay ang rason sa nagligad ni Engineer Agbonis nga ang ila ginatambakan ko noong inanda sa may area masasang ginapatindugan sang Coliseum daw sa nagligad nga nagasigi inulan daw kadanlog kagkabudlay kuno sa ila nga mga truck nga mag-dump dito sa mga materials. Yeah, may mga kabudlayan manggid ang hindi malikaw kag hindi mahimutik. Isa sa mga kabudlayan nila mo pagpangita sang mga lugar nga pwede man nila mapangsaylohan. Pero sa imo abi opinion, no? Kaya ang sako diyang opinion amo ni. Sa una bes pa lang dapat nga way ginaanan nila ginapangbugin butang da mga ang waste materials sang construction mo. Paano natabo nga napasugdan nga butang da councilor? Wala na ko nakabalo actually Bumbudan kung ano ang ilang mga rason nga adila naging pambutang. Wala na ko nag-globe da kundi nga ang akong concern so no sa imo to nga gin pahayag sa akon nga information kag pagtumabay gin pangabay ko na lang wala na ko mag-probe pa kay hindi naman kuluyag magpamasol or whatever. Okay. Kundi matagaan ng solusyon da ang problema. Okay. Kag there is a commitment na siguro na nila pang kuhaon na within this week. Except nga beginning today, ang mga machines da, mga tractors may ara kuhaon nila kag i-transfer. Okay, sige. Okay, doon naglibog lang ulo ko ya sir. Kaya sa nagligan na sang kayo pa na dang area, dawalos gani gina dumilian na sang school administrator nga magtabok dira nga may salakyan mga manunudlo or likawan nga maguba ang field. Grabe ang paghalong mula kay tido sa ano lang nga ginagamit ang mag-football, mag-volleyball, kag kung ano pa nga mga gina-practice sa mga atleta naton dira sa eskwelahan. Tapos nakibutan kita yang nga sang nagpandemic lang pagka-tahaw sang pandemic nga nalabyan naton dito, hindi na magkalaamong itsura sir. Gani, way gani na ko mag-probe sina kaya hindi na ko luyag magpamasol pa. Okay. Anyway, kami hindi na matabo niliwat kay kabudlay-blay nga ti ginpatambakan naton ti subong na problema naman kita kay hakuto naman naton ina pagkatapos guba na ang mga Carabao grass hindi na tumabalik. Matani ko may commitment blang kontraktor kay siling ni Engineer Agbonis duha na da sila kuno nagtambak mo City Engineer's Office kay may isa pag kontraktor nga nagtambak dira. May tani ka may commitment lang kung pagkatapos nila kuha sa ilang mga basura da mapambalik nila itong mga Carabao grass raw. Gani.
So, ang ako niya, pasalamat naman lang kung gitagaan mo ko down sa nga informasyon. Oo. First time ko nakabati sa nga informasyon and it came from you. Aha. So immediately, as I promised you, I acted and reached out sa aton nga official is concerned and I receive a promise. Then I will monitor if they will comply with the promise. Okay. Sige, sir, salamat gid sa imong oras kag salamat gid sa imo gilayon nga pag-responder kag pag-akto sa sining concern nga gipadangat namon sa imo, sir. Thank you man sa imong informasyon. Basta nga ikaw yan panawagan sa akon, the request becomes command. Thank you, Gid. That's why you are a partner. Daw ginpahabok man akong tagipusoon, sir. Yeah, thank you, Sige, Gid, sir, salamat, man, sa Gid. imong Dapat yan mga kabiran si Sangguniang Lungsod Member Renisito Novero, ang Committee Chairman sa Committee on Education. Ato na to, no? Kay nagalibog ulo naton, daw kapila naman kabisis nag-init, kay daw katigaan naman subong sa kadutaan, nga posible, hindi naman to siguro danlog sa pagbutangan sang mga basurang ini. Galing kay ang issue lang sila diri, amo nga nagaproblema gid sila kundi na itambak. No, nagaproblema ko din tambak ang ini mga materials. Pagitain nyo na kadamo na sa mga manubo nga area nga duta nga panagian sa syudad. Kaya ang City Engineer's Office hindi man sa pagkamatuod lang damo nga mga pumuluyo sa syudad sa Bacolod, mga residente nga gusto ganin nagabolunteer ganing ilang nga propiedad ang tambakan. Pero sunod naman sa kay Engineer Agbonis sa nagligad nga hindi pwede nga ipang-deliver to sa pila ka mga lutis ang pila ka mga pribado nga individual kay tiba si dako naman ang question karon nga may ginpangtambak dito basi magwa naman ang report nga ginmanihan naman ang nasabit ang mga materials. Ti kung sa ako nang galing, ti kung may man lang niya sang wala man lang sang ginhimo kada ang katuntuhan yan ang problema sa nadra kay public knowledge naman ini nga ini nga mga materials ni dapat kuhaon adra. By all means kuhaon ada kay hindi na day ang lugar para sa ila. May araya sang lugar nga para sa sining mga materialis nga hindi na magamit sa aton nga construction. Ang pamangkot sa nada tani sang una pa lang para nga way na yan nagkangkon sa problema subong sang una pa nang problemahan na kundi ni tambak kay ang inang lugar nga gintambakan ninyo hindi niya bagay nga tambakan sang kaangay sini nga mga basura. Kalayo sa punto banwa nga makadesisyon kamo diya nga dira itambak nga maglisensya kamo diya sa administrador da sa eskwelahan nga dira itambak kay ang administrador mapasugot man. May kon na lugar ina diri nga nanubuan nga masiling nga kun itambak kag tapan kag i-level nila way problema kay kinanglanon giman niya ang mga filling materials. Pero inang tapan na kag hindi naman kinalan nga tambakan. Ginpasugtan nyo yung tambakan da? Galing kay si Councilor Renisito Novero, hindi naman na magpadalom nga usisaong kung sino itong naghando. Kaya definitely, maga panabat sinidiri ang naghando, ang nagpasugot. Nga kung sino man na yung mga opisyalis ang nasambit ng eskwelahan nga magpasugot ng mo basurahan, ang ila eskwelahan. Mayo wala na banwa, kita lantawan nyo bla. Muna nga daw kalaingid lantawon. No, ini propiedad dia sa gobyerno, propiedad naton ini tanan. Kita nagapanagiya sini kay publiko niya mo. Public school. May tani kung pribado ng eskwelahan kay masingati inyo na ya kay pribado man na. Way ta si may mo sila dra kay inyo na ya propiedad. Ini propiedad dia sa publiko. Propiedad dia sa gobyerno. May kabahin kita sa siniya nga area kay kita mga taxpayers. Tinano yang nga utok naton yang ang ining ginagamit sa mga kabataan patambakan diya sang basura. Di na nagkatungutok naman sa aton nga latrasan. Tanaw na subong nagaproblema kita. Nagaproblema sila na. Pati si City Engineer's Office nagaproblema. Kundi naman nila itambak ang ining nga mga basura. Tisang una pa lang tani, nakaibalo na kamo yang mangin problema ini. Kaya ang tambakan nyo sa basura, hindi bagay nga tambakan. Kaya hindi pwede nga tambakan. Sa sanuna na tabo yang
gamiton hulamon taya ang playground sa eskwelahan kay tambakan taya sa mga construction materials man. Sa sanulan na natabo. Subong lang natabo kag sa mga nagpasugot na, naghando na, bawdo araw-araw naman yung utok inyo nga. Ano naging pananawan nyo sa eskwelahan dra? Basurahan? Anong pananawan nyo na sa eskwelahan? Sanitary landfill? Nga dra nyo mapasugot ka mo yung itambak na mga basura sa contractor kay sang city engineer's office? O araw-araw naman kamuyaya nga. Amo nang ka mga maalam sa inyo kag grabing ineskwelahan. Way gidya maglusot sa inyo nga panghuna-una kasi inyo nga utok nga hindi gali na pwede tambakan sa basura da. Kay eskwelahan na ya. O kung basi may mga madalom nga rason kung nga nagpasugot ka mudra nga itambak da. O subong nagaproblema si engineer's office kung di nila itambak. Sa una pa lang taligin problemahan nyo kung di itambak. Kaya para isa na lang ka trabaho, isa na lang ka agib na. Isa na lang kapag sulbar sa problema. Tingnan kayo nagapapos ka mo. Nagapapos ang inyong hindi na kamo natamara na kamo nagpaminsar sa pagpangita sa area nga tambakan siya. Pwede ka dito tambakan no? Mapasugot na lang niya ang administrasyon. Ubanwa. Tisigihan nyo pa na katambak. Kaya mo na sanitary landfill. 2 minutos banwa na bilin kapag dangat kita stag na launa. Diri sa ito na pangalagad sa panatuntunan na Bombo hanay sa Udto. This time, istorya naman natin ang seguridad, peace and order situation sa siyudad sa Bacolod. Ano na ang peace and order situation karon sa aton nga siyudad? Matapos ang asod-asod nga mga shooting incidents, nga ang mga biktima nagkalamatay. Di sa nagligan nga simana, may ginlutang to sa barangay 35. Pagka pagani matapos ang simana, ginlutang naman to may ginlutang naman nga biktima sa downtown area. Patay man. Way paganito masulbar kag way paganito mahibaluan, way paganito sanglid ang kapulisan sa unang shooting incident. Sa kung ano gid ang gintunaan nga ginlutang ini. Panibago naman nga shooting incident nagluntad. Kaya laban-laban ni unsolved naman nga kaso. So ibalo nato nabi sa kay Police Colonel Joseph o kon na Thomas Joseph Martir ang iyang game plan bilang City Director sa Bacolod City Police Office. May game plan lang nga himuon ang aton nga mga kapulisan para mapahugot ang seguridad, para nga ma-preempt ang kung ano man nga mga krimen nga posible magkalanabo sa dili mapaktan nga mga inoras. Although nga masiling kita banwa nga hindi man iya 100% nga mabantayan sa aton nga mga kapulisan ang gihos ang nga tanan nga mga pumuluyo. Alang-alang man karon sa tanan na lang nga oras ang buli naton ginasunod sa mga kapulisan. Pero apisar pa sini banwa dapat may aras ang mga pamaagi nga himuon ng aton mga kapulisan para ma-preempt naton ang ining mga posibleng himuon nga krimen sang aton nga mga lawless elements. Kay kun hugot lang ang halimbawa lang naton ang mga kriminal siguro kung makita nila nga ang downtown area, ang tanan nga mga kadalanan sa siyudad sa Bacolod, may makita sila nga presensya sa mga kapulisan. May mga alinabay nga mga patrol cars, may mga motor cops. Siguro makapaminsan man niya nga ti ko maghimot sa krimen basi madakpan ta sa gilayon. Ti kundi makapaminsan man niya nga makapaminsan man sang kangay sini. Inabla mga preemptive measures. Ano ang mga preemptive measures ng muon sa aton nga mga kapulisan? Para nga mapasiguro naton nga ma-maintain naton ang kalinong kagitawhay sa siyudad sa Bacolod. Si Bumbulito, no? Si Colonel Martir. Okay, sige, oo.
So, 2 minutos banwa ang nakaligad sa tag ng galauna. Magabalik kita pagkaligad lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over infection ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang smallpox sa bugos antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment. Nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinari nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium.
Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan anulang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne o alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga mabuliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit. Pabalik na mga kabayanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan na bumbuhanay sa 8 minutos ang nakaligad sa tagna nga launa. Sige, balikan nato na karon dugay-dugay no si Colonel Martir, ang aton nga City Director sa nga Bacolod City Police Office. No, pero antes sina kuhaon ko lang anay ang report di Bumbuan Sindol Sorilla. Ini may kantanan sa payag ni Mayor Bing Leonardia. May kantanan sa sining ginaplano nga i-repurpose ang 800 milyones ka pesos nga pundo para sa pagpandindog sang Coliseum. Ano ang yang mapahayag sini no kino maning ginaduso karon. Although nga ti ang Coliseum padayon ang pagpatindog sini, pero buhina na ng 800 million pesos nga pundo kay kuananang ining basi may mga pwedeng makuha bla sa specification sa pagpatindog sa nga Coliseum para nga ma-minimize ang kagastuhanan nga imbis nga himo na 8 million mapanubo ini siya kagay pila ka milyon nga from 800 million mapanubo kagay iban nga masaving sini para sa iba naman nga mga proyekto. I-repurpose ang 800 million pesos nga pundo para sa pagpatindog sa nga Coliseum. So ano ang mapayag sini sa aton nga City Mayor, outgoing City Mayor Evilio Bing Leonardia. Yari ang report sa Piyagilinya Bumbuan. Please come in. Relate Bombo Daniel ni Mayor Bing Leonardia ang construction bala no ang supposedly pag-construct sang 800 million pesos worth sang Coliseum nga patukuron diya sa may syudad sa Bacolod sa pag-put up man bala sang una sa Bacolod City Government Center nga ato balang gina-accuse bala Bombo Dan gin-file to siya gani before sang kaso no kay tigil hambal to dumduman aton to overpriced mga
mga amo sina, no? Sa sining supposedly construction man sa Bacolod Coliseum nga nahibaluan naton ang plano sang incoming administration ni Mayor-elect Albi Benitez nga i-repurpose botang balon pa nubuon iambudan ang presyo kay gamiton iya sa ang ibandere para sa improvement sang mga merkado diriya sa may syudad sa Bacolod. Habang ni Mayor Bing diri Bombodan nga sang una sang gintukod niyang Bacolod City sang tuyo nga tukuran Bacolod City Government Center, and then sa natukod na ini madamo man sang mga nag-question, but hamal niya look at the Bacolod City Government Center now. And here comes samba niya ang Bacolod Coliseum, ang Coliseum nga patagatukuron, gina-question kag ang tuyo nga i-repurpose. Pero hambal niya nakadepende na ini siya Bombodan sa incoming nga administration, no? Botang balonti sila na lang gid na magpagatubang kung may mga legalidad sila abi iya nga ano silang pagtawag Bombodan, may mga ma-violate sila. Kag hambal niya nakadepende na sa mga pumuluyo sa syudad sa Bacolod kung anong paghusgar nila dire. Kay tinaybarwan naton Bombodan. Again, ang sitwasyon subong, no, audit approved na iya sa Development Bank of the Philippines. Ma-loan ina ang syudad sa Bacolod para construction sang Bacolod Coliseum. Damo ni siya Bombodan atong kabahin bala sang loan sang syudad, no. May mga road construction and so on and so forth nga mga projects. Isa na dira ang pag-put up sa Bacolod Coliseum. So hambal niya nakadepende na kung amo ning ilang nga gusto. So kay baluan ta Bombodan si Mayor Gibing outgoing city mayor, no? Subutang balon matapos ng iya sini nga termino by noon time of June 30. Bombodan sa dugang iya nga pagpahayag pamatiyan naton ang alkalde sang syudad sang Bacolod. You know, there are many reasons why we propose that. It's a big tourism and sports magnet for us. If that project is pursued, among others, it will be the biggest in Western Visayas. And this is a time when accessibility within the region, including now the Oriental, is so easy that it will be a big advantage for us if we have the biggest coliseum in the whole of Western Visayas. And we were looking forward to the time when the bridge between Panay and Negros will eventually be there. So can you imagine the ease kag ang attraction sa Bacolod will be a big advantage. You remember we had big conventions before here that were divided into 3 or 4 venues because wala ta sang ano. And another reason is because we wanted to balance the growth of Bacolod kay nag-unang north sa south. What you see today where the Coliseum and the museum are being constructed is what we saw when the government center was being constructed. It is bare. Wala gid sang ninihay ni ho. For tanawan nyo sa buong itsura sang government center. So I also predict and I can see the future na kung mag-ara na da sila, the same thing that happened to the government center will happen there. So ma-divert ang growth na to ma-disperse, wala labot nga to the fact nga ang Magranada area is residential, then the Buri Road area is also up for crowds. So with the big ticket players here, we also need a big ticket player, and we also need a big ticket facility to cope up with the growth and development of Bacolod. So, pag gusto sila, kung ano na gusto niya, it's up to them. But of course, they will have to grapple with certain procedures and legalities there. It's the people who will judge us, and mind you, people who push, among the people who egg me to go for the Coliseum projects are people who are now on the other side. And they're now singing the different tune. Never mind who they are, it does not matter.
Bumbuan. Bombodan, yes, nabatian naton si Mayor Bing Leonardia, no? So nahibaluan naton, no? Ilan na lang ni ka sulusubra let's say 15 days, no? Kay subong June 13 by noon time, no? So mga more or less mga 18 days or 17 days to go. Kay by noon time of June 30, magwa na abi si Mayor Bing sa pagka-alkalde siyudad sa Bacolod, masulod na si incoming Mayor Albi Benitez, no? So tinibalan tayo mga projects, no, may mga programa, no. So amuning mga nagakala na bombodan sa sining transition na ni subong eh. In fact, sa speaking sang transition ang meeting nila, di ba? Sa na-report naton sang tinalik din niya si Mana ang sa June 22. Amo ina siya ang first meeting sang transition team. Naibalawan naton sa kay Mayor-elect Albi Benitez, si Congressman Greg Gasataya ang head ng transition team, and sa kay Mayor Bing Leonardia, si Attorney Edward Joseph Quansing ang City Administrator, amo naman ang head sang transition team sa outgoing administration, na. So Bombo Daniel, amo ni so far ang update report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sa bombohanay sa Udto. Ini si Bombo Ansindol Sorelia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo. Salamat gid Bombo Sindol Sorelia. 18 minutos ang nakaligad sa tagnang alauna. Diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan na bumbuanay sa untod alang-alang ang linya ni Colonel Martir. Balikan tala na sa karon dugay-dugay. This time, kuhaon natin ang report ni Bombo Dennis Robica. Ang pagpadulong dito ni Governor Eugenio Bong Lacson sa Guam. Ginatunan ang sisterhood sa Guam kag probinsya sa Negros Occidental. Kag ginakabig nga mangin tourism opportunity ini, no, para diriya sa probinsya sa Negros Occidental. Ibalo nato abi sa report ni Bombo Dennis Robica ang ining ginaduso karon, no, nga ano ni sisterhood sa Guam kag Negros Occidental. Okay, sige. So, timayo man nga mga oportunidad ang ilang paglakat dito ni Galiya sila nga magpaliwaliwa kundi magtrabaho, no? Dito ya sa Guam kaya gina-open ang pila ka mga tourism opportunity para diri sa probinsya sa Negros Occidental. Kay may mapagbugal man ang Negros, may madamo man kita diri nga mga tourist destination diri sa aton yang probinsya. Kag ini naga-generate sang dako nga income para sa aton nga probinsya. 20 minutos banwa ang nakaligad sa tagnang alauna diri sa aton na pagpangalagad sa palatuntunan bumbuhanay sa Udto. So kuhaon naton ang report sa piyakalinya ni Bombo Dennis Robica. By the way, mga kabyanan sa nagapamangkot, no, sa presyo sang gatong nga magasaka naman sa sininga simana kung pilang igasaka, no, ari may listahan kita diri, no. Ang gasolina magasaka by 2 pesos and 15 centavos. Ang diesel, mga kabyanan, o kunin krudo, 4 pesos gid, 4 pesos and 30 centavos per liter. Kag ang gas o kun kerosene, 4 pesos and 85 centavos ang pagsaka. So amo naman ni ang panibag-o nga increase kag kakululbaan banwa, ila binagid sa may salakyan nga gamit ang diesel kag sa mga driver sang jeepney di pasahero kay mga PUJ ang kalabanan nga ginatughong sa mga PUJ diesel, no? Ti kululbaan kag nagapukwat ang buli isang aton nga mga kuturan nga mga jeepney drivers basta gani may ginanunsyan nga pagsaka sang per liter sang gatong kay kadakugid sang ginasaka dayon sa krudo basi una ni maka 100 pesos bala ang krudo, no? Kay
Imagine mo na ang iyang increase, dako naman ang increase. No, sobra naman na 4 pesos ang increase mga kabyanan no, sang diesel. No, 425 to 450. No, ang igasaka ang gasolina okay lang. No, pero sa kwan sa sining nga semana ining ginpost naton sa nagligad pa na pero sa subong Banwa 2 pesos and 15 centavos ang isaka naman liwat to. Di sa nagligad nagsaka to subong saka naman liwat. Una-una ni saka Banwa ang una-una ni saka ang ining o kung una ni makalabot siguro sa isa kagatos ka pesos kada litro ang diesel. Di ano na lang abi ang mahimo naton sini. No? Sa sige nga sinakaay sa presyo sang gatong. Wala man sang isubsidize ang gobyerno. Di magsiling nga ang gobyerno nga isubsidize o kung may arang man subsidy sa mga jeepney drivers. Pero ti ano gid abi ang mangin epekto sini kaysa isubsidize abi nga parang why abi sang pundo mo nung isubsidize nga ang gasolina, ang krudo o ang gatong nga ginabakal naton sa luwas ng pungsod gikan sa mga oil players naton kundi baklo nila na sa luwas ng pungsod. Dapat nga isubsidize nila sa gobyerno, may aras ang counterpart ang gobyerno sa pagbakal sang langis naton sa luwas ng pungsod para nga pag abot na sang gasolina o kung krudo sa mga gasoline stations, hindi masyado kataas ang i-increase. Kung hindi masyado kataas ang i-increase, hindi lang makabenepisyo ang mga jeepney drivers o kung mga taxi drivers, kundi makabenepisyo ang tanan nga may mga salakyan na bilang talalapod la. O galing kay diwa naman pundo ang gobyerno. Ara na kita sa bibi nga daw basi mabankrupt la. Yari ng report sa piyang linya, Bumbo Dennis Rubica, please come in. Kasabong mo Daniel sa tatlo kadlaw nga padulong no, ni Governor yung Bong Lacson dito sa may pungsod Guam. No? Bombo Daniel po sa ato sining isa sa mga executive assistants no, si Ma'am Chacha Magallanes sa atong Provincial Administrator Tony Fan Diaz, kasi mo head sa atong Provincial Tourism no, si Ma'am Cheryl Dicina Bombo Dan. No? Sinaton may mga paabuton kita no, nga mga posible no, tie-up with the Guam Bumudan, isa din sige na tanaw sinato mo lang sa bayan sa tourism no industry no kay may mga pagsuwilanon initially sa pila ka mga opisyalis sa Guam sa bayan siyang pag-explore manabi kung meron asing mga potential nga taga Guam na makapadulong diri sa probinsya sa Negros Oriental. Kag of course vice versa no ang gobyerno sa Guam no nag-aayo man no sa atong provincial government kung pwede base ko na mayari man di potential nga mga taga Negros nga magkabisita man no dito sa may teritoryo sa Guam Bombo Daniel no kay subong suno kay Governor Lacson nga ang Guam daw nag-explore man nagapangita magani subong sing mga turista no kay kung lang tawon nato mudan ang Guam daw malayo sa mga listahan sa mga Pilipino turismo nagkakatuan sa Asia palabid na musiti Singapore, Thailand, mo lang mga area ay nakatuan sa mga Pilipino tourist abi no especially kung naligid diri sa Negros puti nagalaom si Governor Lacson soon ano base mapakita idea kag magka inganyo makita sa atong mga turista diri sa Negros nga makapadulong sa Guam pro isa bumudan sa ang sa tourism opportunity gilinya turismo nga lindiya sa aton nga magkadto sa Guam. Yes, kag of course ting halin dito man magkadto diri. Halin man diri abi mga basi may mga taga Guam man gusto magkadto din mag-explore sa mga tourist destination ta sa Negros wala man ay problema. Pero isa bumudan sa ginatanaw gid nga basi makatukod kita sa sisterhood city no sa isa sa mga syudad dito sa Guam kag sa isa man sa mga syudad diri sa probinsya sa Negros Oriental mo pag ginatun-an ako na ano syudad diri sa Negros nga daw compatible man no sa syudad dito sa isa ka syudad dito man sa Guam abi nga mo na madihon ang ginatawag nga sisterhood city Bombo Daniel poti dito damo man diri sa magin katuan no nga mga ogin bistahan nga personalidad si Governor Lacson o especially ato siya Consul General dito sa may Guam
nga si Sir Patrick John Hilado, no, taga Negros kala ni bumudan, no, atong Consul General sa Guam. Mga Hilado. Amo ning nag-imbitar to kay Gov Lacson, no, sa pag-saksi sa Independence Day celebration niya sa Filipino community dito sa Guam, no. Of course, nag-meet man si Gov Lacson ang delegasyon sa Negros kay Edward Camacho, na mo ni ang sang gapamuno sa Business and Economic Development Authority, no? Sang Guam Bumudan. Ito na meet naman si grupo gikan niya sa Marketing Management of Guam Visitors Bureau, no? Bumudan led by sila Vice President nga si Gerald Perez kag ila Marketing Manager man sina si Charmaine Guerrero, no, sa Guam Visitors Bureau Bombo Daniel, no. So dito mo man nagsigurado man si Gov Lacson sa Honorable Joshua Frankis Tinoro, nga mo man bumudan ang Lieutenant Governor, no, sa Guam, no. Kag dito mo gi-discuss basin ko ang possibly sisterhood, no, nga agreement Bombo Daniel, no. So sa tatlo kadlaw at least may kuan mo na, may ara makita sa kaiwan man nga maangkon so sining pagpadulong niya ni Governor Lacson, no, atong delegasyon dito sa may pungsod Guam, Bombodan. Pamati ang porsyon na sa pagpayag ni Governor Eugenio Bong Lacson. We of course, obviously we cannot feel that it yet, no. As I said earlier, there's still work to be done. We have to continue communicating with them, especially on the tourism side. Okay, but just remember, Guam also wants what we want. No, they want investment. They want tourism to get back to their area. No, I'm looking at the sister city possibility, and the mayors there were also willing to have one. I think what's important is just to be able to match their city with our city para wala mismatch. But we cannot feel it immediately. Although of course Guam is saying please visit them also. Try Guam. It's not a very I think popular destination for Filipinos. We're more of Hong Kong, Singapore, Taiwan, but they're asking also us to visit them. Daniel, namatawag niya porsyon sa pagpahig ni Governor Eugenio Bong. So dito tanaw man na, kasi may mga infrastructure, may mga official man sa Guam, base magka-bisita man, no? Magka-explore man dito iya sa probinsya sa Negros Occidental, Bombo Daniel. Sa mga pinalaton ka mga balita, update report, ikan sa Kapitulo Provincial, ini si Bombo Dennis Rubica, para sa Pambansang Radyo Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo. Salamat gid Bombo Dennis Rubica. Naman ang report gikan sa Provincial Capital. Nagadulo siya sa oras 30 minutos na nakaligad sa tagna nga launa sapon. Naginakulabos kita sa nga oras diri sa ito na pangalagad sa palatuntunan Bumbuanay Soto daw lang alangid si Colonel Martir, no? Daw ay isa ka sulod. Anyway, pabuwasan na lang. Obda na naman kita buwas. Upod sa gyapon sa inyong anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Ano ang masaming rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan, ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach.
Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga sab-a sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang kardaba, banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatsyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinari nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults.
Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals,
fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy. Langga ang mga tagpalamati sa aton si Masuki. Sa mga nakatunin na sa aton sininagasigabong frequency and 630 kHz 630 sa Lusoan sa inyo si Tagsa Kamaradyo. Sa aton siniiyang mga suki, no, welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Sa gihapon ni ang inyo alagan sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa siniadlaw sa Lunes pet sa 13 na kita karon, no, sa bulan sang Hunyo tuig 2022. Kamusta aton si mga pinalangga nga matag palamati sa aton si mga suki sa mga nakatuni na dira sa aton sinigasagabong nga radyo, no? Ang 630 sa Lusoan sa inyo sinitag sa mga radyo, no? 630 kHz sa malabutan sa aton si Paguragwag. Ang inyo sinadira nga radyo nga hindi dapat nakalansang, no, kundi normal nga radyo kaangay sa aton diri nga radyo nga ginapanghatag bilang pabaylo naton, no, baylo radyo naton sa gihapon yara kag wala labot nga makapabaylo kamo may 1,000 pesos sa cash pa kamo mga kabombo, no. So sa aton sini nga mga dear listeners, sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki, pwede kamo sa gihapon makapabaylo, no, sa inyo sini nga radyo nga nakalansang sa isa lamang ka AM station, no. Definitely hindi inaiya ka bombo kay ang radyo ya sang bombo ya pwede gid maliso mga kabombo. So sa tanan dira nga pwede kamo makapabaylo diri nakalansang sa isa ka AM station ang inyo siniiya nga lilusoan sa inyo si Tagsa ka radyo, no, kadto kamo diri. Kinahanglan nagaandar ha, hindi pwede nga wala nagaandar o kun guba, no, kay hindi nato na karon ma-check kung bala ang inyo siling radyo nakalansang gid man sa isa ka AM station, no, ang ginhatag sa isa ka AM station. So kinahanglan ang inyo siniiya nga radyo nagaandar sa isa lamang ka AM station nakalansang para nga mabayluhan namon sang bago inaw-inaw nga bago unit sang radyo kag 1,000 pesos cash. Sa aton sini mga pinalangga mga tagpalawati sa aton si Masuki sa mga nagalantaw na karon sa aton si Facebook Live kag YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Hello and good afternoon. Siyempre sa malabutan sa gihapon sa aton si Paguragwag, no, sa 630 kHz kag siyempre pa sa aton sini iyang official website, no, local and official websites ng aton siniiyang istasyon ang www.bomboradio.com/bacolod. Ara na kamo dira, no, kag syempre pa sa inyo sinitag sa mga cellphone mga kabombo, pwede kamo ya ka-download sa aton si Bombo mobile app agud nga ma-enjoy ninyo kami pinaagi sa aton siniiya nga Bombo mobile app, no. Ang inyo sini dapat nga cellphone well equipped kag ara dira naka-download ang aton sini nga Bombo mobile app. Di na ano ko na tanan, na welcome ko na tanan ang aton siniiya nga mga pinalangga nga mga tagpalamati aton si Masuki, no, sa tanan naton nga palaagyan. Sa pagbukas sa aton si palatuntunan yari anay ho ang aton sini pambukas manabahanon mga kabombo produkto sa Bombo Music Festival 2020. Mga kabombo, isa sa mga ginapabugal tagid, no? Kaugalingon nga paindis-indis ang Bombo Radio Philippines Bombo Music Festival 2020 edition. Ang bahanon mahirap gumawa ng kanta. Hirap gumawa ng kanta
ay aking nagawa dahil sa emosyon kong nararamdaman nung ako'y gumagawa ng aking song entry dito sa Bombo Music Festival 2020. Una po ay gusto ko sanang isali ang isang love song na hindi ko natapos noon, pero nahirapan po akong tapusin dahil sa nararamdaman kong lito ako at maraming naiisip. Niaalay ko po itong kantang ito sa aking pamilya na naging very supportive sa pagka-top 12 ko po dito sa Bombo Music Festival 2020. Mahirap gumawa ng kanta, lalo na't marami akong problema. Paglito ang isip ko, hindi ako magtataka. Sadyang mahirap gumawa ng kanta. Mahirap gumawa ng kanta, nalilimutan minsan ng tamang nota. Kahit ang titik nito'y angkop sa melodiya, di matapos kasi wala ka. Sino na kaya ang aking inspirasyon sa aking kantang ginagawa hanggang ngayon? Mabibigyan pa kaya ng pagkakataon na maibalik pa ang ating kahapon? Hirap gumawa ng kanta kung ang puso ko'y laging may kaba. Pumipipong-pipong at hanap-hanap ka tuwing na dahil mahal pa rin kita. Akala ko'y makakapiling ka sa habang panahon, makakasama ka sa maraming taon. Ako'y iniwan mo, bakit nagkaganon ang buhay ko? Gulong-gulo hanggang ngayon. Kahirap gumawa ng kanta, upuhan ng lumisan ka, at nang nakita ka pang may kasamang iba, nawala ng siglang tapusin ang kanta. Sino na kaya ang aking inspirasyon sa aking kantang ginagawa hanggang ngayon? Magbibigyan pa kaya ng pagkakataon na may balik ba ang ating kahapon? Sino na kaya ang aking inspirasyon sa aking kantang ginagawa hanggang ngayon? Magbibigyan pa kaya ng pagkakataon na may balik ba ang ating kahapon? Na may balik ang ating kahapon. Mahirap gumawa ng kanta. Philippine Standard Time, in punto 2:00 ang takna sa hapon mga kabombo. Welcome diri sa liwat sa aton sinipalatuntunan kahapon lamang. By the way, magabuya ako anan sa pila ka mga pahanumdom, no? Bombo Anthony, para nga iplastar naton mga kabombo sa sininga hapon, no? Ang isa ka matudtun nga kasaysayan
ngagin paambit diri sa aton siniiyang station ang pagpangita sa isa ka utod, isa ka magulang nga babay sa isa ka utod sang manghod. Parte ini mga kabombo sa iya siniiyang utod nga madugay na nga dula, no? Mga 11 katuig na nga nadula. Kag kahapon gimpost ini sa aton sa Facebook page. And fortunately, kadamo gid sa mga nagbulig, kadamo gid sa nagmensahe, tubtob nga daw ka positibo bala ang resulta, no? Sang siniiyang panuwagan mga kabombo kung sa din natigayon nga matultul, no? Ang ining utod nga madugay na nga wala sang communication, wala gid, no? They thought all the while gani ka basi may ano na ang natabo sa babayi nga ni sa iya sini nga magulang. That is why nga nangayo sila isang bulig, no? Diri sa aton siniyang estasyon mga kabombo, no? So dugay-dugay magabuya lang ko anay sa pila ka mga panumdom ato na mangin espesyal nga bisita ang tiya, no? Ang tiya sang nagpanawagan ka at the same time ang tiya man sang na missing sa sulod sa 11 years nga according sa mga hatag sang bulig, no? Kag nagmensahe, no? Amo ni ang aton sinibaluon kon bala tuod gid nga yara siya subong sa isa ka bahin sang probinsya sa Negros Oriental. Kag nangin positibo, no? Kag nangin malipayon ang pamilya sang nagpanawagan nga ni mga kabombo kay daw ka positibo sa mga naghatag message kag ila na baluan nga didto karon. Although unfortunately, no, sa isa ka bahin sa Negros Oriental bali sa may gihulngan Negros Oriental mga kabombo tibudlay gid man na ang mensahe ang ang communication. So hindi nila matawgan is because nga wala sang signal. Pero nakilala ang amo nga na missing nga utod sang aton siniiya nagpanawagan pinaagi sa isa ka babae nga nagtawag nga amo ang utod man sang napamana sa iya sini nga utod nga babae nga missing. Aton ina nga tuliron kag hibaluon pagkatapos gilaman sining mga pahibalo. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sa pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta?
Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga sab-a sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve. Time, just minutos na nakalipas sa tak na 2:00 sa hapon mga kabombo. Paubalik kita diri sa aton sinipalatuntunan kahapon lamang sa liwat ining inyo alagad sa kanginan, si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa siniadlaw sa Lunes, petsa 13 na kita karon sa bulan sang Hunyo 2022. By the way mga kabombo, sa sining hapon sa nasiling ko na ang aton siniiyang palatuntunan, no? Cater naman mga kabombo sa isa ka pinasahi naman nga kasaysayan, no? Kag magkantalan sa sininga kasaysayan mga kabombo, makapila na kita ka beses ya nga naka baton sa sininga mga true to life stories, ining mga kaladula nga mga miyembro ng pamilya mga kabombo, no? Nga
sa ila sinibilang gusto nga makitaan ila sini miyembros ng pamilya nga madugay na abi, no? Madugay na nila nga wala nila abi iyan na nakitaan. So ang ila sini nga ginadalagana ng ila sini ginapangayuan sang bulig ang Bombo Radyo Bacolod, Bombo Radyo Philippines, no? Diri sa Bombo Radyo Bacolod specifically mga kabombo, damo kitaya sang mga miyembro sang pamilya ang ginpanawagan diri nga nagkilit-anay na, no? Sa tutod lang damo naged, no? Ang nag-reunite, no? Pinaagi diri sa aton sini iya nga estasyon ang Bombo Radyo, no? So sa siningapon kabay pa ano nga naging positibo ini kay according so far sa aton sininebaluan, no? Although nga subject to be confirmed pa mga kabombo kay ang ining mga naglanabo nagtinawganay lang mo, no? So wala pagid balasang ginatawag nga nag-ilistoryahan na ining nadula or na missing nga miyembro ng pamilya aging panawagan pinaagi diri sa aton sinipalatuntunan kahapon lamang. So this is the story mga kabombo, no? Sa aton si mapinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki sang nagligad nga or sang kahapon lang, no? Domingo mga around 12:24 sang hapon kaugtuhon mga kabombo kahapon lang gid, no? Nabato nato na isa ka mensahe pinaagi sa aton sa Facebook page, no? Ginpadala pinaagi sa aton sa inbox, no? Ang tagpadala amo ni siya ang nagapanawagan nga utod sa na-missing niya nga utod or magulang nga babaye, no? Ang mensahe ni Christine B.N. Pasigna. Si Christine B.N. Pasigna amo ini siya ang aton siniya nga nagpadala sa iya sini nga mensahe, no? Pinaagi sa aton sini nga Facebook page mga kabombo. So ang mensahe ni Christine B.N. Pasigna nagasiling nga maayong adlaw sa inyo Bombo Radyo Bacolod, ngayo lang tani ko bulig basi pwede ako makapanawagan sa inyo nga programa. Wala gid abi kami kabalo kundi nakaron ang akon sini nga magulang. Ang akon si magulang si Maria Fe Pasigna. Pila na katuig na namon siya nga ginapangita bisan sa Facebook, wala gid. Gusto lang tani namon siya nga makita. Damo gid nga salamat. Tani mabuligan nyo kami. Another message niya. Good day sa inyo nga tanan. Ngayo lang tani ko bulig basi inyo nga sa inyo sini nga estasyon sa inyo pamaagi makitaan kag matunto namon ang akon nga magulang nga si Maria Fe Pasigna. Since 2011 pa siya nga wala ka pauli sa amon kag wala namon nakita. Ang balita namon nakapangasawa siya sang taga Magalyon nga katrabaho lamang niya. Basi sa inyo pamaagi may mga makakilala sa iya. Palihog lang ako contact sa number nga ini 0907-644-5844. Amo ini ang iya sini nga picture sa na-missing ko nga magulang nga si Maria Fe Pasigna. Basi may makakilala man sa iya. Madaot nga salamat ang tagpadala Christine B. N. Pasigna. Amo ini mga kabombo ang ginpost man naton sa aton siniiya nga Facebook page, no, bilang importante nga panawagan kay tanan nga klase sang pagserbisyo, no, makit-an ninyo diri sa Bombo Radyo. Amo ni subong ka moderno sang aton sini nga panahon, no, with the advent of communication kahapos lang gid. That is why nga kami diri sa Bomboya instrumento lamang kami diri, no, sa pagserbisyo sa inyo in any ways mga kabombo, no. So amo ni pinaagi sa aton siniiya nga Facebook page, no, ginpost ang panawagan ni Christine B. N. Pasiga kag ang picture sa sini na missing nga utod, no, nga si Maria Fe Pasiga nga nadula or wala na gid nakapauli, wala na gid naka mensahe sa ila, wala na gid sila sang communication for 11 years mga kabombo. So kahapon fortunately kadamo gid, no, kadamo sa mga nagpadala sang comments, kadamo sa mga nag-suggest, kag kadamo gid sa mga nagtinudloan kay basi bala may makakita. And lo and behold, may ara sang nagtawag, no, sa kay Christine B. N. Pasigna nga among manghod nga amo gid ang nagpanawagan, nagpadala sang message diri sa aton nga palaton o sa estasyon sang Bombo Radyo sa Facebook page, no. So kundi nabato nato na iya sini nga mensahe 12:24 PM mga alas 9:07 sang gabi. But silingon mga 9 hours after
kanami sa mensahe ni Christine. Sunod sa kay Christine, siling niya, nagtagalog na siya gani, kay siguro Tagalog ni, o galing kay parang maklaro ang yasin panawagan, nagpatudlo siya sunsin o da ang makahibalo, maghiligay nun. So si Christine BN Pasigna, nagpadala 9 hours after, barely 9 hours after mga kabombo, no ang yasin ni mensahe amo ni, maraming salamat po sa inyong lahat. Natuntun na po namin ang kapatid ko. Nalaman na po namin kung saan siya ngayon. Maraming salamat po sa agarang aksyon. Malaking tulong po sa amin ito. Maraming salamat po talaga. More power pa po sa programa at sa inyong lahat dyan sa Bombo Radyo. God bless po. Kag ang nagpadala si Christine BN Pasigna, mga kabombo, amo ini siyang aton siniya nga nagpadala sa iya sini nga panawagan. So bangod sina mga kabombo aton nga i-share sa inyo, no? Kag himay-himayon pagid ko na ano ang matudtod nga istorya, no? Ang importante diri makuha naton sa leksyon kay inspirasyon ang matudtod nga kasaysayan sa sining na missing ani sa ila sining nga pamilya kag kabay pa nga ang ini nga mga positibo nga nag-alabot nga mga komunikasyon sa pamilya sang nadula ano na missing miyembro sang pamilya ilabi na gid sa kay Christine, no, kabay pa nga manginbulig na ini kag magkilit-anay na sila, dugay na amo man lang ini ang pinaka luyag sang pamilya mga kabombo nga magkilit-anay sila kag may buloan nga buhi pa no for 11 years. Wala sang mensahe, wala sang communication, ni hi ni huy, wala gid. Definitely, no? Di syempre mahambal ka na missing, kag pwede man mahambal ka nga ti basi bala, no? God forbids basi may natabo sa iya kag kun ano man, no? Basi ang iba naghambal basi napatay na to. Nga wala gid nakapakita, no? Sa sulod sang 11 anyos. And without much ado mga kabombo, it's because na si Christine ang aton siniiya nga nagpadala sa iya sinipanawagan is not available kay nagatrabaho siya mga kabombo, no? Yari ang iya sini nga tiya, no? Ang tiya yan nga naghingalan sa kay Salvacion Bocaling, amo ini siya ang asawa sang ila gid nga tiyo, ang utod sa ila sini nga iloy, no, ni Christine kag ni Maria Fe mga kabombo. So bangod kay ti well versed ini kag close sila, no, bilang mga miyembro ng pamilya ining si Chay Salvacion Bocaling, 59 years old. Ara subong si Chay Salvacion Bocaling ya, no, sa may Sitio Vergara, Barangay Bogaso or Bogaang, Tuboso, Negros Occidental. Yara siya sa Tuboso, no, ining tiya nga ang bana sini among tiyo, no, sa magutod. Okay. Yara na sa aton sining nga linya, no, si Chay Salvacion Bocaling. Chay Salvacion, tita, good afternoon. Good afternoon, ma'am. Baw ka nami, gid, no? Kay ti available gid si ano panawag ko sa imo, nanay, Chay, tita, or Chay, or tita? Nanay na lang, ma'am, kay senior ko. Sige. Dali ka na, wala, silimogina, dali ka na lang mag-senior. Subot silingon, isa pa man lang katuig ka mag-senior ka. Pwede man kung nga tita. Or sige, nanay. Okay. Nanay Salvacion Bocaling. Nanay Salvacion Bocaling, 59 years old ka na. Ara ka dira. Insakto gining nahibaluan ko nga address nimo, Sitio Vergara, Barangay Bogaang, Tuboso, Negros. Bugang. Okay. Sa Barangay Bugang, Tuboso, Negros Occidental. Ara ka mo dira nagapuyo, nay? Oo. Okay. Ang suno pa sa imo sini nga hinablo sa si Christine, ikaw ang asawa sa ila gid tiyo, balitapik ka lang. Oo. Sinong bana mo nga tiyo na day Christine kag Maria Fe? Si Antonio Bocaling Vargas, ma'am. Antonio Bocaling Vargas. So, ang imo siniiya nga Mrs. ano ka na subong ya? Mrs. Vargas? Hindi, ano? Bocaling din. Bocaling. So, ang Vargas na middle name? Middle name. Okay. So ang iya sini middle name Vargas, ang iya sini apelyido Bocaling gid. Oo. Sa taga dira gid ka mo ya, nanay? Oo. Dira sa may Tuboso? Oo.
Bali, paano kamo iya ang pamilya ni Christine? Si Christine hinablos mo ni sa utod sang bana mo. Aha. Sino ang utod sang bana mo nga ang nanay ni Christine? Si Maria Los Pasigna. Maria Luz Pasigna. Okay, si Maria Luz Pasigna nakapamana ini siya sang Maria Luz Bukaling Pasigna. Okay, nakapamana siya sang Pasigna. Okay. So, taga-diin giniya si Maria Luz Abe ang utod sang imo siniya nga bana? Dili lang ginan sila ma'am sa Vergara na tawo. Dala gijagali sa Negros Negros Occidental dila sa may Banwa sang Tuboso. So ang bana mo pila sila kabilog nga mag-ululutod ining Pasigna or ang Bukaling family? Pila sila ka mag-ululutod, nanay? Kuan sila ma'am ang buhi lang daw 5. Aha. Ang imo sining mister, sino gani sa liwat ang mister mo? Antonio Bukaling Vargas. Oo, Antonio Vargas Bukaling. Okay? Ang iya sini nga utod nga nanay nila ni Christine? Si Maria Los Pasigna. Maria Luz Pasigna. Ang tatlo sino pag ginanay? Ang sino pag ang tatlo na nila ka utod? Hindi ang utod ni sila ni Christine ma'am, si ma'am si No. Si Maria P. Insakto lang hambal ko. Insakto lang pamangkot ko sa imo. Nanay, insakto lang pamangkot ko sa imo ang imo siniya nga ang pamilya balis ang mga ginikanan, no? Ang imo sini nga bana, ang nanay nila ni Christine, kag ang tatlo ka mautod nila kay siling mo 5 sila ka mag-ululutod, no? Ni isang bana mo? Aha. Sino pa ginang tatlo? Patay na ma'am. Oo, sanday sino na sila? Juhelia Bukaling. Tapos? Patay ng 2 ma'am. Ate. Okay. Ate, sige. Okay. Ate, sige. At least maplastar tabalanay, no? Nga tumandok din sila sang Tuboso. Dala ka mo. So, ining si Maria Luz, ikapila ni manghod ini sang bana mo o kon magulang? Manghod. Ate, sige. Dala man siya nakapamana? Nakapamana siya sang Pasigna. Taga-dara man? Taga Bito na ma'am yan na bana. Taga? Vito. Sa Sagay? Oo. Okay. Ate, sige. So, pero diri man niya nagrense man niya bali? Oo. So, dira sila nagtukod. Ano, isa lang kamuda ka? Lugar? Dira sa may Sitio Vergara? O, isa lang kami di ma'am kasityo ma'am. Isa lang kamuda ka lugar. So, ining si Inday Christine, kay si Christine doon nagatagalog siya. Una-una, nagbisaya. Sabi ko, anay gani. Daw, dito siya abi na bunag sa iban nga lugar. Di na subong si Christine nga hinablos mo, ma'am. Nga, amo ni ang manghod ni Maria Fe nga missing ni mo nga hinablos. Di na subong si Christine? Ato na siya, ma'am, subong sa Manila. Nagtrabaho. Okay. Pero di na sa Tuboso. Oo, dili na siya sa Vergara na tao, ma'am. Pila sila kabilog ni Christine, ma'am? Aside from Christine and Maria Fe? Kuan sila? Bali, 5, no? 5. Si Bibi, si Jerusalem, si Bibi, Maria Fe. Atong napatay. 5 sila, ma'am. 5 sila. So, ang... pero, kuan ang 2. Ang sakay, kag ang pangatlo. Daw pulo parehos magali, no? Ang kadamuon sang iya siniya nga maginikanan man, no? Ang yes. Okay. So, ining si Christine, manghod ni siya ni Maria Fe. Kamagulangan ni si Maria Fe, nanay? Ma'am? Ano? Pardon? Amo ning youngest. Youngest ining si sino? Si Christine. Youngest ni
Maria Luz. So ang si Maria Fe, ikapila? Ikadalawa. Ikaduha. Okay, halin sa kamagulangan. So, ano ni natabo Nanay Salvacion? Pwede ta ka malatawag sa hayo kasi Nanay Salve. Ti Salve gid man imo si hayo ay. Inday na ni ma'am. Ha? Inday. Si Inday. Si Nanay Inday. Okay. Nay, bali anong natabo ni kay Maria Fe, no? Antes mo man sila kay 11 years. 11 ka tuig na siya nga wala nakabalik-balik. Ang mga ginikanan ni Subong si Maria Luz nga utod sang imo nga bana, buhi pa man? Buhi na siya ma'am, pero ato ni sila subong sa Manila kay ini si Christine, amo nang ibot nila. So tapos nakapamana sa taga Manila, subong kasi dito kay bata siya nga gamay subong nga daw 2 months bala. So 2 months or 3 months. Siya dito ang nagano ma'am na bantay. Si Maria Luz? Maria Luz. Oo. So bot silingon ining iya sinisad ang iyaban na nga taga dirigid. Sunod pa sa imo. Patay na. That is why second husband na ni. Ikaduha na nga bana niya ang may bata sila. Hindi. Si Christine. Si Christine, ikaduha na itong bana, oo. Okay. So, ang iloy nga si Maria Luz, diin na subong atoto kay Christine, nagabulig abi. So, ang may ikadwa siya nga bana si Maria Luz, wala? Wala, ma'am. Okay. So, bot mo silingon si Christine. Si Christine ay may bana, kag nakaangkon sang bata nga nagbulig sa iya subong. Okay. So, dito na sila abi. San uni, 11 years ago, si Maria Fe ngay mo hinablos abi. Although nga tapi ka malang pero close ka mo dira kay isa lang ka mo iya ka lugar. No? Anong natabo? Ara pa kamo da tanan. Ara pa da si Nanay Maria Luz, ara pa da si Christine, ara da si Maria Fe ka mga kauturan abi limas la kabilog. That time buhi pa tong ila si amay o kon nagtaliwan na 11 years ago. Patay na, ma'am. Patay na to. So, ilo na sila sa ila sining amay. Ano, ara dada sila tanan abi sa tuboso sang naglakat ining si Maria Fe? Oo, dili na sila, ma'am. Pero naglisensya na sila, ma'am. Amo ni ang story sila, ma'am. Okay, go ahead. Pag sang ay na siya, second year high school na siya. Tapos, wala siya nakatapos. Ginagaray mo siya sang akon bata. Magubra ko nun sila sa Bacolod. Kaya may kuan sa ila, may may nag-approach sa ila nga pangita sang katulong. Nanay Inday, pasensya ha. Ining imo sini bata nga kasi nila. Amo ni si Cheryl Bukaling? Oo. Okay. Kaya ginhatag man nga number ni ni Christine. Okay, go ahead, Nay. Go ahead. Tapos, nanlakat na sila, ma'am. Upod sa akong bata sa Bacolod. Wala ko kabalo kung sa dinto nga sa mga banda sang Bacolod. Tapos, ang akong bata, nakapuli. Tapos sila na dito obra sa karinderya. Tapos, ina si Bibi, may nobya na siya nga taga Magalyon. May nobya na siya, ma'am, nga taga Magalyon. Nobyo. Kay si Bebe, di bala bayi? Si amo ni siya si Maria Fe? Nobyo. May nobyo siya. May nobyo na taga Magalyon. Okay. Tapos, ang bata ko, nagpuli sang anak na nga time, ginhagad na siya. Wala na siya nakita sa akong bata, kay siling nila, nagpuli na kuno. Okay. So, nag-decide, bali nagtrabaho sila diri sa may Bacolod sa isa ka kalanaan. Oo. Duwa gini sila, bali isa lang ka kalanaan ang ila sa trabahuan. Hindi sa Bacolod gani, Nay? Nalipat lang ko, ma'am, pagpamangkot sa akong bata kung sa dinto dampi sa Bacolod. Si Cheryl Cabalo na, ma'am, kung di na sila pwede na ni mo ma-interview. Sige, at least na nabaluan nato nga diri sa Bacolod. So, amo to sa nagdesisyon ng imo si bata nga si Cheryl nga mabalik na dirae sa inyo sa may tuboso, anong hambal ni Maria Fe? Wala na
sila ma'am nagkita kay hambal sa ila upod man kuno dito sa kantin. Sa karinderya, si Maria Los, si Kwan kuno, si Bibi Maria P, nagupod kuno sa iya amigo nga taga Magalyon. Ay, okay. Amo na gali ko nga ang ginhambal nga ti base ara siya sa Magalyon. Amo na abe. Oo. Tapos pagpuli Ang Magalyon amo na siya ang old name sang banwa karon sang Moises Padilla. Amo siguro ma'am, hindi lang ko na sanado ng mga lugar. Okay. Pero amo nang nabal sa akong bata. Nagupod sige. si Bibi sa Magalyon. Tapos, pag pagpuli na di sa akong bata, ginpamangkot man siya sa iya-tiya. Siling siya niya din man si Bibi. Ngon siya nga, wala naman miti ay nagkita. Kay hingkuyo kuno daw si Bibi sa iyang nubyo nga taga Magalyon. Ingon ang iyang kakuban. Anak kuno. Di, wala na to. Hasta karon ma'am, time to wala na akong bata ginpabalik kay ginpa-eskwela na namon. Okay. Tapos naka-eskwela na lang akong bata sang college. Nakatapos naman lang gid siya, nakapangubra na sang dito sa sa Manila. Wala gid sila ma'am sang background nga nag-istorya anay. Wala gid kami nabati hasta karon istorya ko hindi na namon na siya na nadagsa kung sino man sa iyang Sumot sa lingon niya, sumugod to yung nga nagbalik si Cheryl nga bata mo ya dira sa may Tuboso ya. Ining si Maria Fe alias Bebe. Wala nagidya abi nagbalik-balik ni mensahe, ni hi ni huy, wala gid. Oho. Wala gid ma'am, wala gid. Sumot sa lingon, 11 years na no? Oo, abi ni mo ma'am, 11 years na ang amon suspect ma'am, wala base kung patay sa siyang nobyo, kung ano kay Tima, kay amon makita sila sa Facebook. Sa una, wala man kami kakuan kasi siyempre amon cellphone keypad man lang, tapos wala kami siyang pamangkuton kay wala man siya sang cellphone, wala kami kabalo kundi na siya pakadto kay gipangamuy lang naman sa Ginoo ma'am. Kung sa karon kung buhi pa man siya, mas maayo gid. Pero kung patay, wala kami sing mahimo kay wala man kami kabalo kundi na siya. Pero wala gani amon di palabay ma'am kung mangayo kami gamay nga bulig ma'am, agud to makita gid namon pamilya nga ato siya sa iyang kaupod sa iyang Paris. So makita lagi namon siya ma'am, nga may istorya namon siya ma'am kay daw kakuan ba na ma'am nga magsililipon bala kami din ma'am nga kakakulang bala sa amon ma'am. Siyempre. Wala kami kabalo, patay man siya o ano din na. To bala nga palubos bala amon pinchar ma'am. Pero magpasalamat di kami ma'am nga matabangan di kami sa Radyo Bombo ma'am. Pero sa sulod sang 11 anyos, makapila man kamo ka beses abi nga nangayo bulig kundi abi nagpangita kamo kay ti siya kay ang imo sini iya nga bayaw nga babayi na mo balo na no sa iya sini iya nga bana that time pero wala gid siya abi nakakadto kadtuon ta tubi sa may Magalyon nakaibalo si Cheryl nga bata mo Nanay Inday kung sa diin dira sa may Magalyon o kung sa Moises Padilla ang nobyo kung sino ang ngalan sa nobyo sini sadto wala po siya ma'am kabalo ma'am kung sino ang nobyo sadto niya ma'am basta kay ang nagambal sa iya sa akon man bata nga naka-nobyo ko no nga taga Magalyon si Chike nga akon bata nga si Cheryl wala man kabalo kung sino ang nobyo. Wala ya gid abi na pero suno pa kay Cheryl sa panugiro ni Cheryl nakita niya na ang nobyo na ni Maria Fe ang nagatrabaho diri sila sa Bacolod sa isa ka restaurant. Oo, kitain na sila ma'am kay simpre karinderya ma'am magkitain na sila kay kita wala na sila katrabahoan na sila si Bibi na. Bot silingon kung makita ining lalaki madumduman niya gid kay kita na sila mo although nga wala gid sa abi na sino na ang nobyo mo sa iya sing kasin kay I'm sure close ni sila wala gid kahinambit si Maria Fe kung sino ngalan sa nobyo niya sa imo sinibata nga si Cheryl nanay. Wala gid ma'am, wala gid siya nakahambal nga amo na kin ako nobyo amo nimo to. Pero nakita niya ni sa personal ang nobyo. Pero hindi
gid ma'am mga tamparanay ko ma'am. Okay, daw wala gid abi formal nga ginpakilala. Oo. Ano strikta ni si imo sining bayaw si Maria Luz, strikta ni siya kung hindi man? Hindi man ma'am, buot lang na siya ma'am. Buot. Kaso lang bilang may nervyosa lang ma'am. Pero ang bata niya ni si Maria Fe, kundi ikaduha ini halin sa kamagulangan. High school na sila din nagkadto, no? 11 years ago. High school or naka-college ini, nakatungtong ini sa kolehiyo? Wala ma'am, the second year high school lang na siya ma'am. Ahay, okay. Amo na nga nangita sila sang trabaho. Okay. So second year high school, so bot silingon, bata pa gid, no? So sa lagi 14 pa rin na siya ma'am. Ahay, teenager. Oo. Sa nagbalik na si Cheryl sa inyo, pila na tong ila edad? Or pila dili sila katuig abi nagtrabaho sa Bacolod? One lang siya ma'am daw, 7 months ba lang? 7 months lang. Oo, nagpuli akong bata. Pagkatapos ya, hambal yan ni Cheryl ya, wala na to si Maria Fe. Pero nagatrabaho pa siya diri abi sa restaurant sa paghalin sa imo bata. Oo, katrabaho pa. Pero hindi na sila magkita kay ma'am. Okay. Sige. After 11 years, ti amo na bi, wala gid kamo sa may nabatian. Wala gid sa may nagkadto abi dito sa may Magalyon o kung sa Moises Padilla. Wala gid ma'am. Wala gid. Pagkatapos wala pigado man na bala kami ma'am ay. So ang nanay sa pigado man. Ti ay kabalugig ko yang ang imo si Banay ti ga-care sa iya si makinablusan kay ti bata ini sa iya sini nga manghod nga babayi. Sa inyo nga part sa pamilya kay isama lang kamo da ka lugar. Abi may naging kadtuan kamo nangayo kamo bulig o kun ano man abi antes pa man kamo nagpanawagan sa bombo. Sino pag ginang inyo sini iya nga gin pangayuan abi sang bulig nga agod nga matunton ining si Maria Fe? Wala gid bala kami sang pangayuan sang bulig ma'am ay kay siyempre sang sakto nga time ma'am daw mauya man bala kami mangayo sang bulig ano namon pagplastar daw hindi bala kami mama ka ano bala sa mga plastada kun ano namon hindi amon si bibi pagpangita wala kami sang patingatuan na pangayuan sang bulig kay mahuya man kami. Okay. So, hasta nga nag-abot ining kahapon, no, nabato namon na Nanay Inday ang mensahe sa imo sinablo sa si Christine, no, nga nagapanawagan abi nga kung sino man. Ano, napamangkot mo si Inday Christine kung ano ang nagtulod abi sa iya? Nga this time manawagan tabla sa bombo, amo na abi? Ano napamangkot mo kung nga nakadesisyon naman siya nga ti panawagan sa bombo radyo? Sina mamangakon sina bata, ma'am. Si Cheryl. Oo, akon sina bata naghambal nga nay idangot kanina sa radyo Bongbonay. Okay. Sini ko Listener gid kamo abi tagpalamati gid kamo isang bombo. Oo, tapos ang adlaw kami ma'am, ilitan kami gapamati kami sa bombo. Tapos very good. Pag sa nga akong bata, nga nay, nang si Bibi ba, aton ko nung naikuan sa bombo radyo. Siling ko ano ang tama na pag-idiyat. Sin mahuya matachin ano ang tama na pagpangayo sang bulig, wala magkakwarta, mga parta natin din, tapakadto, wala magkakutton sa aton bulsa, kay pigado man. Mga pigado man abi. Wala gihuon. Oo, tapos amo na hambal sa akong bata nga si Cheryl ma'am nga may picture man da si Bibi picture ko no nay siling ko picture namon sang kagapon bala tour sang Sabado. Yes, kay nabato namon ang mensahe ni Christine. Ang nagpadala to Christine BN Pasigna, nabato namon alas 12:24 sang hapon, kagapon Domingo. O din forward na lang to guro sa akong bata sa kay Christina ma'am ang mga mensahe guro. Okay. So si Inday Cheryl gid abi kay close sila mo nag-upuray sila. Tubo-tubo na sila nay. Magulang na si Bibi Maria kay ma'am kay 94 na siya, 95 nang akon mo. Isa man lang katuig. So that's why guro amo na nang katubo-tubo gid sila ya nga naghinagaray pa sila matrabaho diri abi iya sa may Bacolod, no?
Close sila nga magpakaisa. So amo na out of the blue na dumduman ni Cheryl nga bata mo nga nay. Ipapapanawagan to bala si si Bebe bala or si Maria Fe sa Bombo amo na abi. Naman. Amo na abi ang gid na pamangkot mo si Cheryl nga inday nga ang kadumdum ka man nga panawagan ta si Bebe man or wala siya nakadamgo o kun ano man out of the blue lang abi nga naghahambal siya nay mapanawagan ta bala sa Bombo. Hindi ma'am, kaysang kwanto ma'am, sang ligad si Mana, sang Martis. Diri akong bata, si Cheryl, nagkuha man sa yaman bata. Tapos, kining bukad-bukad lang ko sang Facebook, siling ko ang picture ni Bibi. Ari lang ba yan ay kay ginbilin man ko na sang Iloy, ma'am. Ahay. Oo. Siling sang Iloy, day, kung mahimo day, nang tabangan pa si Bibi day, nga makita ka ni siya day, kay pila na ni katuig day, wala gini nato day, kay subuhan naman ma'am. Wala ani ka, suntak ani niya, ug asa na ni Sharon patubang, ug buhi pa ba niya, ug patay na ba niya, mo na ang ingon sa iyahang mama. Okay. Tapos, pag nakalakat na sila sang May 27, naglakat na sila pa Manila. Si Maria Luz. Nagbalik sa Manila. Tapos sa paano bata, nagkanto di sang Martes, nagkuha sa iya bata man. Okay. Tapos, nagbukad-bukad lang ko sang Facebook, hambal ko, day ang picture bala ni Bibi, ginbilin bala ni Tieni mo perla sa ako niya. Nara gali na, amo nang hambal ya ni Cheryl sa ako. Ginbilin niya. Siling ko, nang ari lantaw na niya, siling niya, abi na, amo na hambal po, dili kami sa balay, ma'am, naghambalanay. Siling niya, nay, out, ma'am, siling niya, nay, siguro, nay, tani sa Bombo Radio, nay. Ipapanawagan. Mahuya kita chin kay, saon ta na chin, kay tigado daan ta, mahuya kita. Kaya nay, mangayo lang tagtabang, nay, ugon sa nay, ug naa malanggid. Dipindi sa imo, ikaw na lang da magidiya. Kasi ko ako balakir, kanapno, balaki ko aning mga English din, kasi ko, hindi, why gid ko bala alam nga taas. Daw mo na abi na imo sa daw na kuyaw ka man oy kay hindi ka abi magkakaibalo maghambal sang English. Oo, amo ginabalaman sa iya. Amo na ang imo sini ginahuyaan. Oo, tapos man, amon po ginaanuhan ma'am, sa amon nga pamilya ma'am, pigado kami. Hindi man kami makaubrel, way man kami kuoton sa amon bulsa nga sa dindiin mga namon siya pangitaon. Tapos kung bata nga si Cheryl, amon na nagidiya. Tapos ang nagdigad naman adlaw, sa Sabado, siya ay picture da si Bibi man. No? Oo, nga man, ba? Ano magiging mo ba? So, di kulit, di ko niya ba? Kiling niya, sige lang, good, picture lang, good. Sabihin ko, ara na send na ako, kaya hindi man po ko sanado sining picture mag-send sa, mag-post-post. Ako. Pero nakaibalo ka. Kabalo ka mag-picture, do ka nami man. By the way, gin-post ini kahapon, ang iyang panawagan with the picture of Maria Fe aka Bebe, si Bebe. Kag subong diri sa kapon lamang program amo ining makita naton si Bebe. So pagkatapos kundi Sabado na to, amo to si Cheryl. Padayon. Tapos, hambal niya sang picture na guys, silingin ko. Picturean ko naman na, niya hindi tadlo nga bala na, ay blood, siling ko nga, anon ko man na, kay picture man na nga daan, namo naman ang sina. Niya, sige ka na lang, siya, sige ka na lang. Wala na po ko kuwan sa tuwam sa niya, picture gin pangayo. Alam ko kung ano man iya buhaton, wala po ko namangkot. Unsa na, abi? Unsa na or siya na? Oo. Ito nga, nag-anuhay kami ni Tina kagabi, ni Christine. Kaya nag-chat naman po di si Cheryl nga, nay, basi may matawag da sa imo,
nakita na namon si Bibi. Amo na hambal. Ay tuod, di amo na abin ang ambal ni Christine? Hindi hambal sa akong bata. Sa bata ni Cheryl. Oo. Feeling po, nag-chat po dahil si Tina sa akon, si Christine, nga nay, nakita ay namin ni Bibi, pero dili iyang number gigamit. Sa iya ko nung bayaw. Okay. So, matapos, amo ni Nayho. Ini si Christine din siya subong sa Manila, gyapon? Manila na siya, ma'am, kay Oo. Kaobra. Pero sang naghambal ka nagkadto, nagtawag bali. Nagtawag si Sino? Christine sa imo. Kagabi, na-video call kami. Video call ka mo. Kaya nga, mga alas 12, sang pasado alas 12, na mo, nga nabato namon diri ang iya sininga mensahe ni Christine. Although nga ti iya nagali iya ni Cheryl nga imo bata, ginsend niya lang kay Christine, pati ang pictures ni Bebe. Tiya mo na, mga alas 9 sang gabi, ining hinablos mo si Christine, nagmensahe na nga nagapangay isa sang pasalamat kay natunto na kuno nila ang iya sini nga utod ukon ang imo siniya nga hinablos nga si Bebe o kon si Maria Fe. So amo ni Nayho ang pamangkot. Ini si Christine, although nga na istorya kumanay si Christine, no, nagmensahe ay man kami, nagambal si Christine nga may nanawag sa ila. Kay kadamo sa mga nagmensahe mo, kung makita nyo sa Facebook sang Bombo Radyo, sa Facebook page, ara na damo ginagmensahe, nagabulig, nugatan ay sang bulig nga kung pwede, sinungalan, abi sang amo ni amo to, kay sang bana, abi, kay para nga makita namon, kay damo na, syempre, matultulan gid. Una-una gani, ginhambal sa Moises Padilla pa, or sa Magalyon. Pero, may nanawag kay Christine, kag ano ko ni sa imo, i-confirm ko ni, nga, nagtawag sa kay Christine, ining nagapakilala nga sister sang nangin bana ni Maria Fe. Ining sino na ngalan sa tunay? Wala ko sila idea, ma'am, kay ang hambal sa ni Tina kagabi, na ang bayaw ni Maria Fe, amo ang tawag. Ano sa kay Christine nagtawag? Yes, ang ngalan niya na si Merlin Alvarez, no, gina-confirm ko lang sa imo. Merlin Alvarez. Amo na siyang bayaw or utod sang napamana sang imo siningay nablos nga si Maria Fe. Merlin Alvarez. So nagtawag nga amo na nga ang imo siniday nga utod, gintawagan niya abi si Christine. Ang imo siniday nga utod nakapamana sang ako sin nga utod man nga lalaki. Yara siya subong sa may Barangay Gihulngan, sa may probinsya sang Negros Oriental, dira sa may Gihulngan. So amo na, kag suno pa sa ano ni sa kay Merlin Alvarez nga among bayaw abi, no, ang naga-claim, no, naga-claim nga bayaw siya abi sang imo nga hinablos nga si Maria Fe, nga hindi nila makontak kay daw bukid na da siya nay mo ang Barangay Gihulngan, bukid na da siya, mabulubukid ina kag budlay gin manadaya ang signal, no, from time to time may signal mada, or from time to time ara man, pero kalabanan budlay gin manada ang signal kay mabulubukid ina nga bahin sa Negros Oriental. So amo na nga nagpasalamat si Christine ngati at least do nakakita abi sila sang palaagyan, or may kung sa ano pa do may masanag na ngati may nag-claim, no, may nag-claim ngati amo na siyang bayaw sang inyo sining hinablos nga si Maria Fe. So ano subong na ang inyo sini iya nga ang inyo sining himuon plano. Ang hambal sa ma'am, sang iya nanay. Maria Luz. Oo, hambal niya, dahil kung may matabang dira sa atuwa, dahil ipaadto gid na ni Toto. Toto man niya akong bana. Ya, ipaadto gid ni dahil si Baby, dahil og buhi pa ba na, o siya na. O, kuan ko no, sa to yang ingon, anong ingon niya? Hambal ingon ni pa, Maria, anong ingon ni Maria Luz? Ang hambal niya, ma'am, nga
Akon kuno ba na, amo na lang kuno ang paasikasuhon dito sa Sa Negros Oriental. Gihulngan. Sa Gihulngan. Oo. Siling ko, wala man ko kwarta ning, wala man po ni kwarta ning, kay off-season na ba ya, wala man mi diri ko uton, saon man ni namo, lupad-luparo namong duha. Ahay. Yun siya nga, takbot na yung saon na lang na si Bibi mo na ingon sa inahan. Ya, ingon ko nga, ingon ako ang Mr. Ma'am nga, og mahimo, mga yun lang may gamay bulid, ma'am. Okay. Kay parang may makadto namon siya dito kundi man na siya dapat nga ma-confirm na bala namon niya siya gid na bala nga ara gid na siya dira may tao lang kami bala nga sukton. Amo ni dayon nami siguro nga tawagan ninyo may number, I'm sure may number si Christine si Merlin Alvarez nga naga-claim nga siya ang utod sang napamana ni Maria Fe. Kuhaon ninyo ang number. Pagkatapos tawagan ninyo, ano ang mahimo ta sini? Pwede mo makadtuan kati lapit gid sila mo. Just like ikaw kag ang pamilya man abis sang imo si Bana, lapitay man kamo. Ini sila lapitay man ini sila ni Merlin Alvarez kati although nga tapik siya, no ang Bana niya amo ang napamana sang imo si Hinablos, po sila lapitay sila. So pwede gid niya nay nga maayo ninyo si Merlin kag hambalon nga pwede nga makaistorya abi kamo kadtuan nila didto kag dalon abi sa may lungsod, no, dalon sa lungsod dira sa may Gihulngan na proper abi, no, dira sa may sa Negros sa Gihulngan, dalon dira abi kag anhon kag ipaistorya sa inyo, video call dayon para nga ma-confirm kung bala nga siya gid man ang ginapangita nyo. Hapos lang gid mo sa aton sinisubong nga communication. Ma'am, ano ni siya, ma'am? Gihulngan kung dihulngan? Gihulngan. Gihulngan. Gihulngan man gid kuno to. Gihulngan. Oo, sa Gihulngan. Amo ni ma'am ang nambal sa kay Tina. Pilaputin, ara lang dira ang bayaw ni Bibi. To para lang sila balay. Ato para lang sila balay. Naton na istorya si Bibi. Kun siya gid lang personal, akon siya gihambalan. Amo niyo, nay, maano ko ma-bat-in ko sa imo. Naghambal si Bebe, si Merlin Alvarez, nga amo nag-claim nga bayaw ni Bebe. Naghambal siya nga budlay ang signal. Pero siya nakakontak siya sa kay Christine, di ba la? So, but silingon, insakto, ginanay ka mabulubukid inang abahin ang Gihulngan, pwede nga may signal dugay-dugay, pwede nga wala signal. So, iayuon ninyo, bisan sa cellphone na lang, sa message, ayuon ninyo ining si Merlin nga nag-claim nga bayaw ni Bebe, nga kung pwede, na makaistoryahan na kamo, pwede nga ma-video call, pwede nga makakadto sila sa may lungsod na ginatawag nila sa proper gid abi sa Gihulngan, maka-video call kung bala insakto gid tuod gid nga iya sini nga bayaw no si Bebe. Kati wala makita na may sa maginahambal nga basi ano ni ginahampangan, wala man pasalamat kita kay may nagtawag no. Pero at least mabaluan naton kag mapasiguro ginaton nga tuod-tuod gid ang gina-claim ni a certain Merlin Alvarez, nanay. Pero amo lang mga akon ang gihambal ni Tina sa akon, ma'am. Kiling ko tin, pangayot number nila tin kay inang parang may tawagan ta kung ano gid kapat niya si Bebe. Yes, very good. That's it. Kung tuparin man lang na sila, pwede tawagon naton si Bebe, siya pasabta sa cellphone kung upod na lang sila sa isa malang kalugar. Correct gid na, nay. Amo na kapos. So, Siling niya, Nay, si Tina, ni ma'am, si Anay, hindi man maghatag number, si Merlin Alvarez? Alvarez, hindi man maghatag sa number niya, Nay, kay si Bibi, ato kuno sa bukid, sa Gihulngan, barangay yun sa to. So, bot silingon niya, Nay, insakto gina, bot silingon, lain siya guro ya, nga lugar, although isa lang sila ka lugar. At tuto siya yung guro ya sa bukid ja abi nga hina ang signal siya
ara da sa isa ka lugar nga pwede saya may okay ang signal. Pero pwede gid gyapon nga maayo si certain Merlin. Maayo siya nga kon pwede. Ahay naton 11 years na kami nagapangita sa iya. Antes mo kamo kung hindi manggid abi kadtuan personal pero hibaluon nyo anay kay kon ining nagaklaim nga si Merlin Alvarez nga bayaw ni Bebe nga hinablos mo kon tuod gid man nga mabulig gini siya video call na pwede gid no nga makit-an ninyo si Maria Fe no pwede ka mo ka video call no damo ako may kilala ko da nga ga video call kami dira sa may Negros Oriental sa Gihulngan pwede ka video call pero from time to time no ga dula-dula pero pwede gid may ara time nga klaro na Inday. Oo. So far, anong hambal ni Christine? Siling ko ano ang plastada tinsa kay Kuan Alvarez. Siling niya akon siya nagipangayuan sang number. Kay para may kontakon ko didto sa kay bibi ko nuna. Hindi man ko na maghatag sang number. Okay. So, amo na gani na nga ginatulid ginaton, no? Kay wala kita kabalo. Although nga ti pasalamat kita nga may nagmensahe nga amo na. Pero tuliron ginaton. Especially sa inyo siniiya nga pamilya. Tuliron nyo gida nga kun bala amo giniya. Hindi siya maghatag sa number ni Bebe, pero ang number niya ara. Ara iya. Oo, kay ti naka niya, ma'am. Ina si Merlin Alvarez. Yes, ara gid na sa Facebook. Ipangayuhan na niya sang number, hindi man maghatag. So anong plano subong sang pamilya Nanay Inday? Anong plano ni especially sang bana mo kay ti siya ang natuon sa magulang? Ang ari siya ma'am, ito mga bananay anay ma'am. Sige. Mayong hapon, tatay. Ma'am. May hapon tay. Sino gani tay ngalan ni mo liwat? Antonio Bukaling. Tony ma'am ang si Tatay Tony, no? Tatay Tony, ti ano subong ang imo siniya? Sa inyo nga mag-ululutod, ikaw ang nagaservice subong nga magulang. Oo. So anong hambal ni Maria Luz nga iloy abi ni Christine kag ni Maria Fe? Anong hambal niya sa imo? Ang ayo niya sang mangod mo sa imo? Namalihok siya sa akon, ma'am, nga kung kay ato man sa Manila, akon lang paklimon to ni Bibi sa kung dito sa nga lugar, ako pagkatuon. Iko, hambal ko siya, maroon kay tigado man subong. Kay na di galing tinsal mo, kay ma'am, drive ko. Okay. Driver ikaw? Oo. Kay ang tatay, ang Negros Oriental, ang Gihulngan, kung lang tawunta, lapit na lang na siyang inyo sininga banwa sang Tuboso, no? Okay daw, unan bala na, ang kalapot di magisi. Why? Hindi. So, ang next na da, I think, ang Valle Hermoso, no? Daw ara na da. Pagkatapos, daw lapit-lapit man lang kabuda tayo siguro, tayo, no? Oo. Daw lapitan na diulngan guro sa Bayawan. Okay. Ang lapitan na diri, di bala ang Calatrava, San Carlos, pagkatapos Canlaon, Valle Hermoso, Gihulngan. So kamuya Tuboso. Niyo. Oo, medyo layo gidya kamo abi. Oo. So ma-travel ka gid abi ma-travel gid kamo. Oo, ma-travel gid ma'am. So ano man tay ang hambal ni Christine kag ni sa manghod mo kadtuan didto? Oo. Amo nang baligati ma'am nga to nang mga malihog ni mo kung pwede kadtuan mo to si Bibi kay ara kuno sa nga na. Tingkoti paano man ta ni Roning why man ko ni biyahe kay off season man subong. Ahay. Wala ka masahe. Wala ka pa masahe abe. Okay, gabiyahe mo ko Tubo ma'am. Aga biyahe ka Tubo. By the way, ari tayo Northern Negros ni mo, no? Ang kamo pagkatapos sa Escalante sa Port Danao,
ang Tuboso, no? Ang inyo sini nga banwas ang Tuboso. Pagkatapos ng Tuboso, ang banwas ang Calatrava. No? Pagkatapos ng Calatrava, San Carlos. Pagkatapos ng San Carlos, Canlaon, amo na ni iya ang Valle Hermoso sa Negros Oriental na ni, no? Pagkatapos ng Valle Hermoso, gihulngan na tay. Oho. Doon na. Oo. Kung sa ano pa na medyo, although layo, pero lapit-lapit ka mo abi, isa lang ka mo abi, da iya ka alagyan Oo. Pwede magana di siguro mga avion sa Don Salvador? Pwede get, no? Shortcut. Oo. Ti kon ang inyo lang iya abi nga problema ang pamiliti abi kay amo na. Kay off season. Season bong? Ti ano tay, may ara kasang panawagan abi or hingyo man abi nga makabulig sa inyo nga matultulan ninyo tong imo sini nga hinablos nga si Maria Fe nga nakapamana abi sang taga didto gid abi na pamana na tayo kon didto sila nagkadto or amo na siya ang sa Magalyon sa may Moses Padilla nga nobyo niya sadto. Amo man lang hambal sa akong bata ma'am nga anak si Cheryl. Nobyo. It's either amo ni tayo kay naglipas ng 11 ka tuig mo, it's either nga ang iya sini napamanaan mo gitong nobyo niya nga taga Magalyon or sa Moises Padilla kag maybe didto sila aya abi pangabuhi didto sa may gihulngan sa may Negros Oriental or basi lain na niya ang iya sini napamana tay no pwede? Mugani. So tay anong panawagan mo abi tay? Kay ikaw gidyang tiyo ni Maria Fe. May panawagan ka kung nagapamati gid man abi iya si Inday Maria Fe? May panawagan ka tay? Abi panawagan liwat kay ti na panawagan ni naton kag amo ni gani nga nag-istoryahanay kita pero gusto lang gid naton nga tuliron kun bala insakto gid ang nagtawag to nga ti nagaklaim nga siya ang bayaw sang napamana sang imo sini nga hinablos. Go ahead tatay. Amo lang nga kung giayo sa mga mga nakakilala ni Bibi. Maria P. Pasigna. Kung sinoda ang nakakilala siya, palihog lang kontak sa Bombo Radio. Di ba ma'am? O lagi sa maagi mo. Yes, dirigid sa Bombo Radio kay ti na panawagan ni naton. In fact, damo na nagmensahe, no? Pasalamat kita kay Merlin Alvarez nga nagmensahe siya kay nagtawagid kay Christine. Pero ti intindihan niya man na nga kinahanglan ginaton nga itul-iro, no? Tanan nga naghatag mga mensahe ga pasalamat gigani si Christine sa tanan nga mga nagbulig nahatag mensahe sa iya sini nga uton nga dugay na nga wala niya nakit-an o kung sinablos mo gapasalamat gid sila no pero dapat ginato niya tul-iron kung balati insakto gid ni kaga ang gina-claim abi especially ni Ma'am Marlene Alvarez no kay kung tuod ni kanami siya gid niya ang makatudlo gid sa imo sini nga hinablos. Munang panana mo nun, kung makita na mo si Bibi, pasalamat gini sa Bombo Radio kag sa mga tao nga nakabulig sa amon. Nga utang buot sa ila. Ahay. Sige lang tay, kay amo na lang, I'm sure kamo nga pamilya, dugay naman ninyo iniya nga ginapangamuyo, man, dugay na, especially si Nanay Maria Luz, nga imo sini iya nga utod, nga manghod nga babae nga ti sino ba lang isa ka iloy nga manamian nga dugay na yang bata niya wala gid sang may nabaluan abi nga ti amo na kundi inang bata niya babae pa naman. Mugani ma'am. Kay may sina si Maria P ma'am patay naman atos dito sa Batangas. Amo na inyo sini iya nga pagpati? Ang magulang pagitinan niya napatay na. Okay. Ang magulang kay ikaduha na siya sa 5 ka magululutod mo no? Amo si Christine, amo ni siya ang kamanghuran. Oo. Pila na subong edad sa imo manghod nga si Nanay Maria Luz? Ano ma'am, 61. Ahay, ti amo na guro nga kun nga ang kayapa-yapa man kag nagahilibion man kay hamakon mo na. Bata mo ni, definitely. Palangga mo gid ni, no? Ikaw gani sir. Hinablos mo lang ni kag si manang mo dang asawa mo si Nanay Inday palangga niya gani si
Maria Fe ay han pa si Nanay Maria Luz, no? Kag ang utod nga si Christine nga nagpanawagan gid kag thanks to your daughter si Cheryl nga amo gid ang langita abi nagpasimuno gid abi nga panawagan diri sa Bombo Radyo kay since nga avid listener kamo sa Bombo Radyo Bacolod. Aha. Nay, tatay, salamat gid. Ay, ma'am, salamat. Oo. Ti amo na siguraduhon nyo gid anay kag kung pwede ti maka-video call kamo. Ayoon nyo si Merlin Alvarez nga kung pwede katuan ang imo sini iyang hinablos kay naton dugay naman kay isa man lang sila ka lugar dira, no? Pwede nga hambalo niya si Bebek kay wala man tumalain sang buot si Bebe mo, no? Paghalin dira sa kay Maria Fe. Wala man siya. Oo. So, silingon siya, asa siya na, gayapa-yapa man na, nga makitaan kamo abi, nga pamilya na, ilibinigit iya siniya nga, iloy, kag mga kauturan man. Tatay, salamat. Why ka number to ni, ma'am? Ni Maria, sa to? Ni Merlin Alvarez. Wala, kay ang ginhatag sa imo sini nga hinablos na si Christine, no, ang iya lamang nga ngalan. Kagyara siya tayo sa Facebook. Ginantaw kuman ara siya sa Facebook. Ining si Merlin Alvarez. Pwede nyo gidya ma-contact tayo, no? I'm sure si Cheryl, no, lantawan nyo sa Facebook si Merlin Alvarez. Si Cheryl, I'm sure ti kabalugid na. Kamuya ti medyo kung sa ano pa high-tech na subong nga panahon. Kitaya tayo daw, na mga daw natuon pa kita sa paltek, no? Ginakulog kadlaw ko lang yan si tatay kasi nanay. Ha? Huwag lang ko mambalik-balik na sila mang panawagan, mama. Oo, kaya na panawagan, Ged. Ati, amo na ni gani kuntani, amo na ni ang liave ni si Merlin Alvarez, no? Kabay pa, nga magbuli gid ni kay bana niya, ang bana niya, utod niya, no? Ang ginapangita. Sige, ma'am. No, ang ano gani ni si nadula ako si ang ano nada si Merlin Alvarez ang iya sini iya nga nga bayaw, no, amo ni, no? Oo. Ang napamana abi, no, sang imo sini nga hinablos. Aha. Nanay, salvation sa si tatay, salamat gid. Okay, salamat gid, ma'am. Taliwat inyo panawagan. Ay, buligan mo kami, mama. Ti klaro man da sa may tuboso ang Bombo Radyo Bacolod. Klaro gid. Klaro gid. Ti sige. Sige, nay, salamat gid sa inyo siniya nga panahon, no. Salamat gid kakabay pa. Kita nagapati nga ti. Thank you gid, ma'am. Imo kabudle kag ang kwan sa Bombo Radyo, mama. Oo, diri sa Bombo Radyo Bacolod, nay. Aha. Thank you, thank you. Salamat man. Kay ti wala man gapati kamo sa Dios, wala man sang imposible Oo man Idangop ta lang sa mahal nga makaako agod nga ti siya nang bahala mangita sa pamaagi. Nanay, salamat gid. Sige, ma'am. Salamat gid, ma'am. Thank you gid. God bless you. God bless you. Bye-bye. God bless. Philippine Standard Time, 9 minutos na nakalipas sa takna nga alas 3 mga kabombo. Amoyad to, no? Ang pag-istorya naton sa mag-asawa, no? Ang mag-asawa bukaling, labi na gid sa kay tatay kag kay nanay man, no? Nga amo gid ang tiyo kag tiya sang na-missing nga si Maria Fe, mga kabombo nga nagpadala diri sang mensahe sa Bombo Radyo ining iya sini nga utod manghod yan si Christine PN Pasigna kag ang sa pag man abi pag pagbalay man sa pakaisa niya nga si Cheryl namong kabataan ang bata abi ni Nanay Inday o kung Nanay Salvacion Bocaling dira sa may Sitio Vergara, Barangay Bugang, Tuboso Negros Occidental. So sa kung sino man, padayon sa gihapon na aton sa pagpanawagan, no? Sa kung sino man, una sa tanan kapasalamat kita sa kay Merlin Alvarez nga nag-contact gid sa kay Christine nga siya nagapakilala nga siya abi ang ang bayaw, no? Kay siya ang utod nga babayi sang napamana ni Maria Fe. So bot silingon, kapasalamat kita kay Merlin Alvarez. Amo lang nagaling tuliro naton kun bala ang yan sinigna claim nga siya gid ang bayaw
tudtuod gid mga kabombo, no? Wala kita sa panahon mga kabombo, salamat gid sa inyo si pag-upod kabay pa nga magkilit anay na ning pamilya 11 years nga wala sila nakakilit anay, no? Ano lang gid, kalapit lang gid sang ila siniiha nga lugar kon utan lang ng tawo naton gilantaw gid kay si Miss Jazz nga daan daw kung kaisa sabi, ginahambal ko na diri wag maging dayuhan sa sariling bayan pero kung ako gisado hindi ako katultul. No, kay amo na bala nahibaluan taman pero wala kita nakakadto personal, no? Sige lang, may panahon gina nga makakadto kita dira sa Negros Oriental, no? Kakadto na ko da sa Dumaguete, no? Sa may Silliman University pag-graduate sang akon sining husband, no? Siya sining doctoral degree. Pero asa lang ko da sa Dumaguete, no? Tira lang gid ko asta. At least sa Kapa Negros Oriental Pero ti amo na kabay pa mga kabombo, no? Makakilit anay ni silang pamilya nga ni kagapangay kami sang bulig sa kung sino man nakakilala, no, sa kay Maria Fe Pasigna, no? Ara dira gina-post ni Bombo Anthony ang iya sini nga picture, no? Palihog lang, no? Contact lamang sa liwat, no? Ang number, no, ni Christine. Yari ang number ni Christine. Pwede ka mo ka-contact sa iutod nga among gid ang nagpanawagan diri sa aton. 0907-644-5844. Again, 0907-644-5844. Kaya amo niyang ginhambal niya, palihog lang ako contact sa sininga number sa kung sino nakakilala. So, 0907-644-5844. Pangitaon si Christine B.N. Pasigna nga amo ang manghod nga utod sang ginapangita no nga si Maria Fe Pasigna. Wala kita sa panahon mga kabombo, is bye-bye time na inisagapon nyo alagad sa kangin. But before that, ari anay aton si Words of Wisdom, precious words of God from the Holy Bible. It is taken from the book of Romans chapter 12 verse 9. When we say love, ang paghigugma, kung kaisa may ginatawag paltik. Paltik na paghigugma. Pero ang Diyos naghahambal nga ang paghigugma ay dapat sincero, no? Sa Romans 12:9 dira nagasiling, love must be sincere, hate what is evil, cling to what is good, no? Bilang mga kabataan sa Diyos iti, palayo kita ya sa diablo, no? Di nato ni pagsundo, no? Do nga ti duna sa aton yang tawo yang makasasala, pero aton ini iyang ginatibong sa ngalan ni Jesus nga ginlansang sa krus. May ara na kitaya sang poder, no? We have that power as children of God, no? Romans 12:9, love must be sincere, hate what is evil, cling to what is good. Mga kabombo, no? Kanami isang sining mensahe nga aton siniyang ginapaambit sa inyo mga kabombo, no? Sa liwat, wala kita sa panahon, sa gihapon na inyo alaga sa kanginan, Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sa ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga